Ngunit bata Pasko'y pinangarap. O kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay Ating batiin ng maligayang Pasko. Sampung taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na, o Pasko na, Pasko. Anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko.
madama. Wala nang hahanapin pang iba. Ikaw lang sa puso ko'y nag-iisa. At sa tuwing maaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, dalangin ko ako ay ibigin mo. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nanginigil. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng walo aming pagsinta, buhay ay langit sa ating mo. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand.
are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw mga inigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo. Yari kita karon sa hingapusan nga Webes ang bulan sa Oktubre, kag magpadayon kita sa aton pagpamalandong sang pulong sang Dios. Magkalipay kamo kay iya kita, ang tanan nga nagaalagad sa Ginoo magkalipay. Magdangop kamo sa Ginoo agud iya kamo buligan. Pangitaan ninyo ang iya nawong sa gihapon. Mga muyo kita. Ugamhanan kag walay katapusan nga Dios, dugangi sa amon ang pagtuo, paglaom kag ang paghigugma, kag itugot nga matuman namon ang imo mga sugo, agud madangat namon ang imo mga ginsaad. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Jesu-Kristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas kapitulo 13 bersikulo 31 tubtob 35. Sadto nga panahon may mga Fariseo nga nagapalapit kay Jesus kag nagsiling sa iya, "Kinahanglan maghalin ka dire kag magkadto sa iban nga duog."
Kay si Herodes, buot magpatay sa imo. Si Jesus nagsabat sa ila, lakat kag singaniina nga singgalong. Nagapangtabog ako sa mga yawa kag nagapangayo subong kag buwas. Kag sa ikatlo nga adlaw, tapuson ko ang ako nilikoton. Pero kinahanglan magpadayon ako sa paglakat. Karon kag buwas kag sa madason pagid nga adlaw. Kay wala nagakabagay nga ang isa ka propeta mapatay sa iban nga duog luwas sa Jerusalem. O Jerusalem, Jerusalem, ikaw nga nagabato sa mga ginpadala sa imo sang Dios. Makapila kung tani nga luyag ko tipuno ng imo mga tawo. Kaangay sang isa ka mga nga nagatipon sa iya mga piso sa idalom sa iya mga pakpak. Pero hindi kaluyag. Karon ang imo templo, pagapatumbayaan. Nagasiling ako sa imo, nga hindi nimo ako makita tubtob mag-abot ang tion nga magsiling ka. Dayawon ang nagakari sa ngalan sang Ginoo. Ang aton palasahon karon nga adlaw kag sa ebanghelyo nga bag-o lang naton nabatian, nagaagda sa aton sa pagpamalandong sang madalom nga pagigugma sang Dios sa tagsa kag isa sa aton. Hindi naton matungkad kung daw ano kadalom ang pagigugma sang Dios sa aton sa iya paghalad sang iya kaugalingon sa krus agud maluwas kita. Agud ang aton kasalanan mapatawad kag iya kita ginahakos sang iya hilway kag wala kondisyon nga gugma. Kung aton pamalandungan kung ano kadako kag kalapad ang gugma sang Dios, matingala kita kag ma-overwhelm. Tungod ang gugma sang Dios mabakod, wala sang limitasyon, wala nagauntat, kay ang Diyos gugma, kag ang gugma Diyos. Si Jesus sa aton ebanghelyo, nagahatag sa aton sang imahen sang Diyos nga walay untat sa iya pagpabatyag, kag pagtanay sang pagigugma sa aton tanan. Ang iya gugma para sa kabataan sa Jerusalem, kaangay sang isa ka munga nga nagatipon sang iya mga piso sa idalom sang iya mga pakpak. Katulad sang isa ka iloy, natural sa iya ang pagprotekta sa iya kabataan, bisan ano pa ang mahanabo. Iya gid ini nga pangapinan. Hindi lipod sa aton tanan kung daano ang pagpalangga sang aton mahal nga Dios. Ang pagprotekta sa aton, ang pagpangapin sa tion sang kabudlayan, kapipitan, kapiutan, kag pagantos. Apang kung kaisa hindi naton mabatsyagan ini tungod ang iban sa aton, tama gid kasako kag ayhan, wala pagkilala sang gahom sang Dios sa ila kabuhi. Kaangay sa mga Fariseyo sa aton ebanghelyo nga nabatian sa sining adlaw, kung kaisa, matig-aman ang aton balatsyagon, kag indi himpit ang aton pagtuo sa gahom, paghigugma kag kaluoy sang Dios. Kabudlay para sa aton ang pagpati nga ang tanan nga aton kabuhi, yara na sa iya mga kamot, kag bilang makagagahom nga Dios, dako gid ang iya ay kasarang, nga himuon ang tanan nga makapaayo sa aton, kag ilikaw kita sa katalagman. Bangod ang Dios, wala lamang sang tagipusoon sang isa ka amay, mayara man siya tagipusoon sang isa ka iloy. Siling ni San Pablo, sino bala ang sarang makapahamulag sa aton sa gugma sang Dios? Indi ang pagtilaw, pagantos kag iban pa nga panimuot, tungod ang gugma sang Dios, yara sa aton tagsa katagipusoon. Karon nga adlaw, mga utod kagabihan, paano bala naton mapakita ang aton pagigugma sa Dios paagi sa katapo sa aton panimalay, sa aton mga abyan, katrabaho kag aton isig katawo, aton ini nga pamalandungan kag panaksihan. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul,
ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuoran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sang mga Madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sili nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa siling nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga
pasad sini nga simbahan human sa Coral Stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sining nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang
Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dinggi ang isa ka tawo kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dinggi? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 30 minutos na nakaligad sa oras nga alas 4 saga. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag para naman sa ato niya nga Bombo Radio Christmas Countdown. It's 59 days to go na lang mga kabinan. Kag Christmas na. 59 days to go before Christmas. Mayong aga Pilipinas, mayong aga Western Visayas, siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato nga paratuntunan drigid lamang sa Bombo Report sa First Edition. Subong Webes kita sa karon nga adlaw banwapet sa 27 kita sa bulan sang Oktubre 2022. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Sorilia. Sa ato nga mga top stories of the day sa balita lokal, Mayor Albi Benitez gindeklarar ang suspension of classes in all levels. In all levels. Riya sa aton sa may syudad sang Bacolod. Bangod sa padayon iya nga maulanon nga tiyempo, maulanon nga panahon, pilaman ka mga lugar diri sa aton syudad sang Bacolod may pagtaas ang tubig baha. Ibalo naton dugay-dugay ang sitwasyon iya sang sa aton iya nga palibot. Kag subong man sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo, lakip man ang sa bahin iya sang pila ka bahin sang Negros Occidental kag Negros Oriental may evacuation na nagpatigayon man no pila ka mga lugar diri iya sang suspension of classes. Kag subong man sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton man iya nga mga kabombo sa dugang pa nga mga balita lokal nga aton iya nga diskusyonan sa subong iya nga aga ma-update kita nahanungod man sa cholera outbreak sa may barangay Alihes nga gindeklarar man kahapon nga adlaw. Ang sa dugang pa nga mga balita lokal, ang City Disaster Reduction and Management Office on standby na sa sining nagahilapit iya mga kabiran nga tigag kalalag. Kag subong man sa dugang panaton iya nga mga balita nga aton man iya nga tutukan kag aton iya nga diskusyonan sa subong iya nga aga samtang kita ang nagapangalagad diri lamang sa Bombo Report sa First Edition. Sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo no, so chekero na naton ang aton iya nga sitwasyon diri sa palibot sa syudad sa Bacolod. Kay maulanon ang aton iya nga tiyempo, Bombo Mike, maulanon ang aton iya nga panahon, ang mga lugar naton diri no. So far as of 3 a.m. subong alas 4 na sa aga pag libot naton diri sa may syudad sa Bacolod sa mga major bala nga mga
thoroughfares, no? So far, wala na sa pagpagsaka sang tubig, no? And ang gina-expectar mo ganibla pagbugtaw mo, especially sa mga areas like kundi ang mga na-identify rin ang mga flood-prone areas sa mga major streets like Banga, Cory, High Strip, no? Sa Driho, sa bahin iya sang Mandalagan, no, mga areas na diriga sinaka ang tubig. Pero so far wala man sa pagsakaan sang tubig. Pero sa pila iya ka mga purok kag sa mga pila iya ka mga lugar diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, sa probinsya sa Negros Oriental may pagsaka na iya mga kabinan sang tubig baha. So kamusta kamo dira sa mga kabombo naton, no? Bombo Andre sa Sipalay maulanon nga panahon tinagasaka man drang tubig, no, sa Sipalay sa abe ano kamo diri pariser kamo diri sa mga kauturan naton kamusta sa inyo sining mga lugar diri sa Bacolod basi may mga pagtaas ang tubig dira, no? Pwede ka mo maka-comment diri sa aton agud nga kung anong pwede nga mahimo especially kay gina-activate naman ang DRRMO kahapon sa tinalikdan pangadlaw kay nagapanawagan gani si Dr. Maria Laarni Pornan nga sa mga ang CDRRMO head naton, City Disaster Risk Management Office head naton nga mga kauturan tabla sa mga flood prone areas ginapalerto na kay ekspektaron naton subong ang waulan nato niya tiyempo until Friday until buwas nga adlaw. So that is why ginapanawagan na ini nga daan nga mag-alerto kita abe sa inyo sa nga lugar kamusta kamo dira, comment kamo while ongoing ang aton iya nga Facebook live. Mayong aga bomboan wala untat ang pag-ulan kani Ma'am Caroline taga diin kamo, no? Ang mga areas nyo bala sa inyo sa nga lugar kung kamusta dira. No, sige. So, ato niya nga ibalon, subong iya nga aga, kag pwede gid kamo ka-impormar diri sa aton sa may Bombo Radyo. Kag diri sa may syudad sa Bacolod, siya muna, klaro, gid ina iya sa mga kauturan naton, kag sa aton iya nga mga kabombo, no? Sa mga tagpalamati naton sa nagapamangkot, Bombo Mike, no? Mayara, gid kita iya sang suspension of classes nga ginapahayag ang alkalde sa siyudad sa Bacolod, si Mayor Albi Benitez, no? Ginpost niya ning iya Facebook message mga alauna sang kaagahon kay for sure nagpatigayon ni siya sang assessment, so mas maayo gid ni better, no, kumpara sa talikdan tong daw damo yang hambal nga anong sitwasyon kay kumalano nato diya nga tiyempo. Pero subong maayo gid kay alauna pagbugtaw sa mga kauturan ta nga mamangkot pa lang kay siging ulan, may suspension of classes. So nagdeklarar na nga daan si Mayor Albi alauna sang kaagahon, no, sang gina-forward ini sang Public Information Office, no, ining mensahe mismo sang alkalde sang syudad iya sang Bacolod, no. So sa mga kauturan naton kay sa aton iya nga mga kabombo chikero naton sa piyak nga linya ang aton iya nga si Mayor Albi si Mayor Albi bala ariho pamatian nyo siya ang maripot nga mensahe pero brief and concise niya, suspension of classes. Okay, sige. Alright, sige. Gina-adjust naton. Tungod sa pag-ulan at pagbaha sa ating syudad, mga kabinan. Again. In all levels today, October 20. Tungod sa pag-ulan at pagbaha sa ating syudad, I'm suspending classes in all levels today, October 27, 2022. Halong kamutanan. Tungod sa pag-ulan at So, klaro ha, tungod sa pag-ulan, hambal sang alkalde sang syudad sa Bacolod, sa mga nagapamangkot aga pa ho, maramo na sa mga kauturan naton nga naga-monitor aga pa, tungod sa pag-ulan, ginasuspender ang klase diriya sa may syudad sa Bacolod in all levels. Ha, tanan, halin sa kinder up to college, in all levels, suspended ang klase. So, ang mga LGUs dira, sa iban man mga munisipalidad, kag sa iban nga mga lugar, feel free, pwede ka mo makapagigangot sa aton diri sa Bombo Radyo kay buligan gid naton ina, palabot sa mga kauturan naton kung anong inyo sining
desisyon, no, subong maulanon niya tiyempo, malanon niya panahon. Pero klaro, driya sa aton sa may syudad sa Bacolod, in all levels, ang alkalde, si Mayor Albi Benitez, nagasuspender or nagasuspend sang klase. Okay? Sige, klaro na ina. Sa mga kauturan naton, chikero naton, Bombo Mike, si Bombo Gracelyn Lobaton sa piyak nga linya, ibaloon naton ang una yang hugnat sa balita sang patrol nga madulong sa aton subong yang aga. Kinahambal ko na, maulano naton yang tiyempo, maulano na aton yang panahon. So, for sure, no? Kung importante gid kay kinanglantang magwa sa aton iyang tagsa ka mga panimalay, kahibalo na kita kung anong aton iyang ipreparar, no? Kag kung hindi man gid mo na ka importante kay ang classes, no? Classes so malanggin suspender, why man naghambal nga work. Pero kung kadelikado gid para sa aton nya ti makapaiway man na, no? Kinanglan i-assess ta gid ja kag importante at all times, no? Ang aton gidya permi nga safety, no, ang aton iya nga unahon, importante ha. Sige, so kamusta ang aton iya nga palibot syudad sa Bacolod sa pila ka mga lugar nga pagtaas ang tubig baha sa subong 40 minutos na nakarigad sa oras nga alas 4 sa aga. Si Bombo Gracelyn Lobaton sa piyak nga linya. Bombo Grace, good morning. Yes, Bomboan, good morning. Live kita rin subong no sa Barangay Singkang Airport. Ari kita Bomboan pasulod na sa ila sining barangay ba't kagina naglabay kita sa isa ka taytay bala or may suba. No, ang tubig hindi naman gid tama ka taas sa Bomboan pero madasig ang iya sining nga flow, no? So i-check ta si subong kung kamusta ang sulod naman diriya sang Barangay Singkang Airport kay masami na di nga ginabaha man as part sang Bacolod City. So makita ta nga wala sang mayong mga nagabiyahe bala subong nga oras ang kaagahon. Only isa lang di ka motor nga naglabay Bomboan sa pagkada di kagina hindi pasako ang dalanon, no? Kasi syempre ga inulan kag ang mga pumuloy ito diri sa Singkang Airport base nag-evacuate bala kay may mga panimalay ang naapektuhan sang baha sa gabi, no? Kay kagapon pa lang sang adlaw ba ikaw naman wala na yan nagpakita si Haring Adlaw sa aton, no? Nagaulan lang nga nagaulan tapos mapundo tapos ulan naman although nga hindi kaya mabasko bang wala pero sige pala mapundo siya pero kapadalit siya sa gihapon. Dason sa kagina sa paglabay naton nga sa area sang Mandalagan, Bomboan, wala sang pagbaha. Yes, Bombo Grace, speaking sina, no? Speaking sina. Di bala, ang mga ginabaha gid bla kasami first time na siya ha? Nga dira sa Carvic, why nagsaka ang tubig baha? Dira sa may high strip sa sa government center, sa may Bangga Cory. Amo ni nga mga areas, is din nga mga areas, di nag-epekto man gitong, di ba atong sang tinalikdan sa October 3, kundi nagwaswas man tong ulan, inoras man to gani. Subong ya, bilog nga gabi, amo man ang sitwasyon. Pero pagka gaga-expect kita ya Bombo Grace, nga pagbugtaw ta, masaka ang tubig. Pero first time why nagsaka ang tubig? So epektibo ang declogging sang drainage. Yes, Bomboan. Kag pagba ko sa amon ding boarding house, expect man ko ganing may gamay bala nga baha. Wala sa baha, no? In fairness. Ang mga tawo mahumo. Ang tulog bala nila mahuok. No? Compared to last year, mga last month nga ginabaha. Ang pinaka-recent kulog taw na daya kaagahon pa lang or gabi pa lang kaya preparar man sang sang baha, no? Pagsaka sa tubig dira sa ilang mga area kahit syempre kung sugatan na ibala ang tao boboan wala gid luwas mabaha gid. So sinisugong, no? In fairness. Mayo kay wala gid sa baha. Ang pinaka-recent ni Blang October 3 lang dumduman mo to Bombo Grace nga saka gito yung tubig baha, no? Tapos hapon to Tapos sa mga lugar diri ginbaha gidya. So in fairness kay damo-damo to nga basura ang nagkalakuha mo tapos tiyang mga inlet to mo to blang hambal sang alkalde ni Mayor Albi nga pang isla niya to tanan. It could be mo na ning resulta tanawon tani karon sa City Disaster Risk Reduction and Management Office Bombo Grace.
Yes, Bomboan. Yung Mayo Pagid kay naghatag sang announcement ang ato sa nga alkalde diri sa Bacolod na wala sang klase in all levels. So, klaro ka tama. Tigad. So, kadamo sang nagabi naman ko. Oo. Wala. No, kasi ginamonitor man to ang sitwasyon, no, diri sa may Bacolod City. Ang subong mayo-mayo kay nakahatag dito sang Bomboan. Go ahead. Bomboan. Yes, go ahead, Bombo Grace. Yes, oo, nakahatag isang announcement. So, hindi na ni palibog, no? Hindi magduduha ang mga utod ta. Especially ang mga parents, wala kay galantaw mo sila sang security sa ilang mga kabataan during this time, no? Nga gainulan. So, nag-liso, makita Bomboan, naglabay kita sa barangay hall. So far, wala man sang pagbaha na, no? Ang mga purok, Bombo Grace nga apektado, ginasulod nato ng Barangay Singkang Airport. Bangod ni kagabi or sang kagaw nagpost si Attorney Cesar Distrito nga ang purok Kabulakan 2, Mars, Neptune, Sampaguita 3, Sampaguita 1, ang Kalong-Kalong kag iban pa nga lugar may pagsaka sang tubig baha, Bombo Grace. Yes, Bomboan. So, wala kita pakasulod sa mga purok, no? Just like Abby, sa mga panglawag mo. Pero diri sa may Singkang Airport. Okay pa ya. Bomboan. Wala man kita sa mga pagbaha. Kay, mataas-taas pa na dira ya. Oo, sagwa. Oo, taas sa diya. Bombo Grace, pero subong niya ang sitwasyon, sige, ang ulan nga niho nga makitaan namon, hindi siya taman kakusog, no? Hindi man siya taman kakusog, Bomboan, pero sige-sige lang siya. Ti supot na, no? Kung sige-sige, kay ti wala agad ka untat. So, ang sa mga na-mention mo itong mga purok Bomboan, no? Diri sa Barangay Singkang Airport, masami gidya, ginabaha, ginada. Kag ti subong, no? Ang aton sa mga makita, Bomboan, tutay lang gid ang nagagwa diri, no? Kita sudlon, no? Lantawon ta kung kamusta Bomboan, just like abing puro kalong-kalong kay nakakadto naman ko dira, medyo suludlon lang gid siya, no? So, din tanong. Okay, diri ta Bomboan, no? Liko kami sa gwa na yon sang ano bala? Ngalan na sang Barangay Singkang Airport. Di tanong. Sulod Singkang. Sa pasulod pa part na hapon sang Singkang Bomboan. Sa may Taytay, check ka. Pero amo niya sa mga kauturan naton subong, live si Bombo Grace sa may Barangay Singkang Airport, may mga purok na agin pagsulod sang tubig. Pero sa mga major thoroughfares, Bombo Grace, so far so good. Wala sang may pagsaka, no? Do kanami man niya ibugtaw sa aga nga despite nga do nagsige-sige blang ulan do, hindi ka bala nervyoson, bla Bombo Grace sao? Oo, dahil lang gid istorya na nabi ang babae. Oo. Dire kami sa Taytay subong Bomboan. Ma'am, good morning. Ano nga Taytay gani, ma'am? Ano nga Taytay? Ine. Oo. Amo ning Taytay di. Anong pangalan sino sa Taytay? Nang Singkang. Singkang. Din ka mapuli? Singkang Airport, sa Pagita Dos. Sa Pagita Dos. Kamusta tong sa Pagita Dos? Baha gadi. Baha gadi. Sa diin ang baha. Taga di hawak. Taga hawak. Di subong niya? Oo, oo, nag-evacuate ka mo? Wala lang, dahil sa may ano. Babaw lang. Babaw lang inyo nga balay. Wala sa may nag-evacuate. Wala. Kamusta subong to? Kay sa gabi, tagahawak, subong nag-subside na? Oo, naalam na siya. Oo, di ka bakad to? Ako bakal pandesal. Bakal ka pandesal? Wala kikalanon sa inyo balay ay. Yan balay da. Oo, kamusta di ang tubig dara sa suba daw? Okay naman. Nubo na kagabi, taas na. Ay, bitas taas ito ha. Nabot na sa dalan? Nabot sa dalan mga tubig, ma. Pero kung paano gabi na mabakit kami sa gabi, ma. Oo. Pero kung paano kami, tinahimos na kami para mabakit kami sa eskwelahan. May himos ka mo subong? May evacuate ka mo? Kami mahimos na daw, ano man daw. Nag-subside? Ano man ang baha. Nag-subside naman? Okay. Diba? Hindi na kami bakit. Kaya kung mabakit kami karoon, kaulan pa dante.
Basta mi karon, baka sa eskwelahan. Gani. Hindi na lang kami yan, ma'am. Oo, panagdilag na lang kamo, no? Ano advice ni barangay captains na, no? Distrito? Sampagita doon. Anong advice niya? Wala sa advice niyo ma-evacuate ka mo subong? Wala pa man, ma'am. Pero nag-alam pan, ang kapitan, kung ano, bakit kami karon kung taas ang tubig. Oo. Sa diin ka mo sa eskwelahan? Oo, sa eskwelahan sa may tourist. Oo. So, lapit lang kita sa barangay, no? Ano pangalan to, ma'am? RC? Araceli? Pasite. Okay. Sige, ma'am. Thank you. Oo. Salamat kita, Long. Yes, mamuan. Si Araceli de Pasite, no? Araceli Pasite. So, maya kagina mamuan sa Sampaguita dos ti kagabi ko no hasta gid sa taga sa ilang hawak ang baha pero mataas-taas lang ang locations ng ilang balay. That's why wala man sila nagsaylo. So kinapanilagan pa ni kay basi karon magbalik balaan no tamang pangayo gid sila makahalingin na sila sa ila balay para nga mag silo naman dito sa evacuation area dira sa may eskwelahan lapit sa barangay Singkang Airport kay Barangay Hall Bambuan. Yes, Bombo Grace, no? Kay kagabi ni nga or sang kaagaw ni nga post ni Attorney Cesar Distrito ang muna nga mga lugar. So butang balo nag-subside man siya kay pagbugtaw taway naging man tuod sa tubig. Manami na nga indikasyon nga dasig siya bla Bombo Grace mag-subside. Although hindi man manami inga sa kan tubig pero at least kung dasig sa mag-subside, no? Meaning to say tinaga-work maakomodaran pa sang drainage, no, ang pagbugwa balas ang tubig pag subside sang tubig. So amo ni gani ang pinaka-importante tani nga hindi lang magsigi-sigi naman subong ang ulan, no, kay syempre ang tendency sa Bombo Grace saka naman yung tubig mo. Yes, mamuan. Although nga, hindi sa aton nag-hit gino, direct wala sa Bacolod City or sa Negros Occidental. No? Siya gantagid sa gahapon nga ang iyang paeng bala, ang iyang pag-hit man rin sa Pungso Pilipinas, no? Sabat sa aton niya, pag-ulan-ulan, no? Wala sang untat nga pag-ulan, no? So, mantayan na ni kalungkuan na ni update, bumuan kung kamusta diri sa aton, no? Although nga amo na hindi siya direkta diri nga naga-iigo. Ang aton lang sa nga mahimo is mga man kita. That's why ang pila ka mga LGU diri sa Negros Occidental ang naga-suspend na sang klase pambuan bisan nga wala pa kita sang signal wind signal number, no? So or storm signal. So aton lang gid bantayan man tutok sa aton mamuan diri sa Bombo Radio Bacolod mga kauturan ta kay we give latest update man sa sining pag sagasa man or pag abot or ni pagsalakay ni bagyo paeng mabuan sa mayo lang gid kay nangligad to sang festivity bala sa highlight, ano, tama gid kainit doon nagbawi siya subong Bomboan. Di ba after sa tong ma-awarding na mo pa to yung pagbubo sang ulan, in fairness gin patapos silang arena competition gani, no? So nagsigi-sigi na ang high tide subong Bombo Grace alas 8:09 sa aga. 0.87 meter amo na tawag, no? Tsakto, Bombo Grace. So which means alas 8 sa aga, tikundungan na sang ulan, idako naman ang tsansa magtaas ang tubig. Oo, kay ang aton mandaan nga bukid Bomboan, duga pa restore pa lang kita. Dasig magpanaog ang tubig kung ang bukid wala mayo sang mga kapunuan, no? So, amo na siya ang rason man kung nga kadasig magsaka sang tubig. Mayo lang kung madasig man bala ang pag-subside kay para dubawi-bawi lang bala Bomboan, no? Ang guwasina, no? Kag syempre ang aton sa mga kauturan nga nagabantay Bomboan, alerto lang ni karon sila just like abing mga CDRRMO, no? Yes. MDRRMO Bomboan. So ari kita sa bukas subong nga tindahan, no? Mayo kay bukas Bomboan kay ibandaan kagabi wala gyud siguro kapanyapon kay tungod sa pagbaha-baha man, no? Diri sa area sang Barangay Singkang Airport just like to abi kay mamara sila kanina baka sa kuno pandesal kay para may kaon-kaunon man, no? Especially nga matugna man nga kaagahon mamuan dugangan sang mga
pag-ulan. So kagina sa pagkadto tadi bamuan may mga labing kita nga areas wala gid mayo sang may gabiyahe bala. No? Makita tayo wala syempre mga klase kag ang iban siguro nga mga opisina man bala bamuan especially mga government employees basi mga Gapanilag pa, wala deklarasyon why pa man deklarasyon pero ti syempre panilagan mo man ang sitwasyon ti ko din hindi naman namin nga sige naman lang buo de bla ikaw naman lang na maka-decider Bombo Gray sa imo kaugalingon kung safe or hindi safe de bla. Yes, pambuan. So, uliligmat lang kagati magdalagid sang mga lain paging nga pangaman aside sa payong bomboan, no? Just like abe, mga butas bala. Kung may mga pilas kada hindi agad pwede ka lakat sa dalan. Bisan pa wala bahada sa inyo, may mga danaw-danaw na yabuan mo. So, halong lang gid kay supong daan, just like abe sa barangay Alejis, wala labot nga may outbreak sang kolera bomboan. Oo. Kailangan pa sang baha, no? Sa doble subong ang ginatupang sang hindi nga barangay. Kasi advice man, no, sa mga kauturan, tayo hindi na pinasaway, bala, just like abe sa pangisda bomboan. Oo. Hindi na maglakat. Kay just like sang nangmigad, pinareport nga na dula pero na may lang nakita siya mo so hindi ta mapasaway kay para ini sa aton iway danay ang pagpanagat kay may ara pa man nami nga tiyempo abot sa Bombo Grace adlaw. Yes. Good morning. May kapamangkot dere. Aman niya, good morning. Mangkot lang ko kung may biyahe, Roro, Fastcraft pa Iloilo. Si Coast Guard Commander, Mercurio. Amo naman ang aton pamangkoton, Bombo Grace? Yes, Bomboan. Aton na siya karon tawagan, no? Kay para nga ma-advisean man ang aton mga kautulan ko ano ang klasada kung may biyahe, kung wala, kung may biyahe, oras, no? Kay para nga ang mga kautulan ta ma-update ta, kada hindi man mag-sala-sala, Bomboan. Oo, sige. Mensahe kita sa iya, Bombo Grace, para makikipag-iangot kita direkta dire kay Bombo Mike, para nga at least sa iya nagidya mismo mahalin kung ano ang announcement niya. Damo ni nagahulat naton yung mga kauturan kay meron alas 5 na nga daan sa aga, 4 minutos na lang mag alas 5, tiban kung magbiyahe at kung why naman lang niya biyahe, kundi hindi na lang sila maglalakat, Bombo Grace? Yes, Bomboan, mapadala kita siya sang message, Kay why siya madali pick up kung why mensahe. Ang mga kauturan taya nga nagaduduha di makabaluman sa among nga advice, no? Kag hindi man rin sa syudad sa Bacolod sa bilog na ning Negros Occidental. Correct. Ang kadamo daan sa mga naka-schedule na nga biyahe naton mga kauturan nga makatabok man sila sa Dumangas abi or sa iban pa nga pasang panayman, no? So area ang aton sini nga commander aton subong mabuan. Yes. Kontakon, no? Ay siguro subong mugtanan ni siya. Oo, for sure kay gainulan na daan. Bombo Grace, no, subong ti okay at least, no, sa mga main thoroughfares. Okay tapos sa hambal to kaina sa interviewin nato nag-subside naman ang tubig sa Singkang. So sa mga kauturan naton kung anong sitwasyon nyo dira, pwede ka mo kamensahe diriya sa amon sa Bombo Radyo para nga mapakiangot ni naton sa mga ahensya bla nga dapat mahatagan kag mahatagan dayon sa bulig bla Bombo Grace kung anong sitwasyon. But anyway, subong ang ulan gapanilit gaano gyapon, no? Ano nang tawag man, talithi or gulang-gulang lang sa talithi? Talithi Bomboan, pero ang yan nga pagkatalithi ano bala? Hindi siya kaya nga talithi. Oo. No, duman ulan siya. Direct kita na yun sa may Magsaysay Street. Going kita sa BCPO area. Ano man na da? May pagsaka man na isang tubig kung adibla sa mga previous? Previously, may ara. Pero subong okay, no? Kaya danaw-danaw na lang. Alright, sige. Anyway, Bombo Grace, heads up lang dari kung okay na si Sir kay pakigangutan naton siya. Damo ang nagahulat naton yung mga kauturan aga pa ho kadamo pamangkot kung may biyahe kita Fastcraft kag Roro anong desisyon sang Coast Guard. Bombo Grace, salamat ged. Yes, Bomboan, ini si Bombo Grace and Bato. Nag-report para sa Radyo ng Pilipinas consistent sa overall number 1 sa Bacolod sa radyo.
Salamat sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. At least in fairness, no, ang nagsaka nga tubig sa let's say sa mga puro-kapurukan sa may barangay Singkang Airport nagsubside na subong ang mga main thoroughfares naton in fairness nubo rather why sang pagsaka subong sang tubig so kabay pa hindi na ni magsigisiging ulan ko kakabudlay no damo nagapamangkot pero may mga late tuners kita Bombo Mike nga nagapamangkot kung may klase or wala. So, ang klaro diri sa aton yung mga kauturan, Bombo Mike, liwat, klaro diri ang announcement ni Mayor Albi Benitez, gin-announce niya ni sang kaagahon. Sige. Go ahead, Bombo Mike. Tungod sa pag-ulan at pagbaha sa aton nga syudad, I'm suspending classes in all levels today, October 27, 2022. Halong kamutanan. Tungod sa pag-ulan at pagbaha sa aton nga syudad, I'm suspending classes in all levels today, October 27, 2022. Halong kamutanan. All right. So, klaro, si Mayor Albi Benitez sang syudad sa Bacolod nag-suspend na sang klase in all levels. Butambalon, alin kinder, elementary, high school, senior high school, college. In all levels. Klaro na, wala klase sa Bacolod, no? Pero sa province, sa Managawamangkot, how about sa province Bomboan? Depende sa LGU. That would depend sa mga local government units kung masuspend sang klase or hindi, no? So sa mga LGUs ginapanawagan namon kamo na pwede gid kamo ka-announce sa aton dres Bombo Radyo, no, sang inyo iyang sitwasyon, no, sa dres aton sa may kung may suspension kamo sang klase o kung wala. Okay? So, pwede gid, no? I-announce nyo ina sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo kay nagahulat, no? Nagahulat ang mga kauturan naton. So, 4 so far subong sa pinaka-latest ha. 4 ka mga banwa kag syudad ang nagdeklarar sang suspension of classes subong adlaw October 27 suno ini sa data sang Provincial Disaster Management Program Division, no? San Carlos City in all levels, no? Ang Pontevedra, banwa sang Pontevedra in all levels. Ang Moises Padilla elementary kag secondary. Ang La Carlota City all levels. Ang Toboso, all levels. Okay? So, okay, klaro na siya ha sa mga kauturan naton kay sa aton iya nga mga kabombo ang sa mga LGUs announce na kamo abi bugtaw na kamo dira kay nagahulat ng mga kauturan ta no sa mga LGUs ha sa mga mayors kay ang nagdeklarar pa lang so far Bacolod City, San Carlos City, La Carlota City, Pontevedra, Moises Padilla, kag Toboso. Tiyang ibanda nga mga LGUs, abe bugtaw na kay kinanglanon kamo subong sang inyo sini iya nga mga constituents, no? Kinanglanon kamo subong sang inyo sini nga mga constituents sa inyo nga mga pumuluyo kung ano na ang inyo nga desisyon. May klase, wala klase. No, amo gini pa ang una giginapamangkot. Syempre, ang mga ginikanan mamangkot gid na kay pero sa mga ginikanan i-assess nyo ang sitwasyon. Maski wala panayas la daya ka-announce kun batsyag nato nya nga sige ang pag-ulan niya, kita na mala na ba desisyon kung balo kami mga LGUs nga, kung hindi lukpan niya maghulag do, hindi man dayon niya magdesisyon. So, amo pa lang ning klase, ha? So, sa mga kauturan naton, kay sa aton iyang mga kabombo, basta gani maghambal in all levels, tanan na, no? Private, public, pero ang Bacolod lang gid na siya, ha? Ang nagdeklarar, kag amo to gani,
no, sa mga banwa kag syudad nga ginhambal naton. Ang syudad sang San Carlos, syudad sang La Carlota, no, ang banwa sang Pontevedra, amo palang kita, banwa sang Moises Padilla, ang Toboso. Te ang ibanda nga mga LGUs tulog pa kamo ya. Abe, deklarar na kamo kung anong inyo sa nga sitwasyon, no, mga malapit di saton, Murcia, Silay, Talisay, no? Sa aton niya mga kauturan kay sa aton niya mga kabombo damo pa, no, sa mga banwa kag syudad. Sige, no, sa Coast Guard Commander naton si Coast Guard Commander Mercurio, abe bugtaw na sir kay para maka-announce naman ta diya sa bombo. Aga pa kay damo ka mangkot diyo. Basi mahamba ano bala kay pareho nagligad, no? Damo na nga mangkot, may biyahe, wala. Anong sitwasyon, anong mambal sang Coast Guard? Kay sa mo nga tiyempo, kamugi dyan kinanglanon. Coast Guard, ang disaster risk reduction sa isa ka lugar, sa isa ka LGU. Ang mga mayors da, nugay tulog. Abi, bugtaw na. Kay kinanglanon ka mo sa mga constituents niyo subong. Abi, pag-announce ka mo, pag-announce na kamo ho kung ano nang inyo sa nga sitwasyon dira kay sa mo ni bla makitaan mo gidya kung makitaan mo sa mga public officials mo dili mo mamatudan sa mga kauturan naton bla nga kung ang giniliher nyo indeed ang ginapromisa na nila sa nagakulo kampanya pa lang ma-translate ni nila into sa pagtrabaho bla karon kon sa mo ni nga sitwasyon sagi ka mo dreya tulog-tulog da why ta bilib Diabe, hindi pagtulugi, bugtaw na kamuda. Alas 5, 6 na ho, 6 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga. So, kung kinanglanon naton nga magmata, no, aga pa sa mga kauturan naton ibandera, pero kung why man nag-announce ang inyo sa nga LGU kung naroon sitwasyon sa mga ginikanan, tekun sige gidya ulan sa inyo nga lugar, and I'm sure amo na yung sitwasyon naton hindi lang diri sa may syudad sa Bacolod pero sa iban pa iyang bahin sang probinsya sang Negros Occidental at ikabalo na kamoy akong mag-assess ang sitwasyon kung nagkakatulog pa ang inyong alkalde, nagkakatulog pa ang LGU ang ano niya, kita na malang mag-assess sa sitwasyon kung anong sitwasyon sa aton yung mga kabataan, pero in fairness balo kami may ginikanan man yati syempre gusto gina nila masigurado ya, no? That's why aga pa lang kalabanan subong damo na nagapariser sa ato, nagabugtaw aga pa, bugtaw temprano pa sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? So pagbalik naton, stay tuned kamo sa mga tagpalamati naton basi may mga ma-announce sa dira nga mga LGUs anong mahambal sang Coast Guard. Try naton ang City Disaster Risk Reduction and Management Office ang sa province of Negros Occidental, Bombo Mike, si Dr. Zephard Gerhardt Kailian, pakigangutan ni naton sila kaya aga pa ang banwa kung anong mga sitwasyon, anong mga lugar base na apektuhan na sang naapektuhan iya sang sining maulanon naton nga tiyempo, maulanon nga panahon. So dahil lang kita, standby. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia.
Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits. Okay, sige, balik na sa ato niya kapalatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Kag padayo ninyo, kakaupod sa buong aga Bombo Ansin Del Sorilla. Nagdangat kita sa oras, 12 minutos na nakaligad. Sa oras nga las 12 sa aga. So, damo na driga pamangkot, no? Kaya na pa sa Banuasang Morsaya Bomboan, may suspension of classes ti way pa ka ng sinyo alkaldeho ga monitor kita subong niya tulog pas Mayor Jerry Rojas da no sa syudad sang sa syudad sang Silay tulog pang alkalde ang Talisay ang iban pa nga mga lugar no isa-isahon ta pa ni kamo panglawag dres provincias Negros Occidental Ololerto Manua damo na nagahulat no nga mga kauturan naton si Sir Mercurio Tauganta, Bombo Mike, Yari, sino na sa piyak nga linya? Sige, ara siya. Si Sir Mercurio ang aton iya nga Coast Guard Commander. Mayo gidni sa iya na mismo mahalin si Sir Joe Lovis Mercurio. No, ang aton nga Coast Guard Commander di sa may syudad sa Bacolod kay probinsya sa Negros Occidental. Yari sa pihak nga linya. Sir, maayo nga aga. Upod mo diri si Bombo An sa Bombo Radyo Bacolod. Bomboan may aga kag sa taglamati sa Bombo Radyo, no? Yes, sir. Sir, anong pinaka-latest advisory halin sa inyo nga talatapan since nga maulano ng aton iya nga tiyempo subong nagapamangkot ang aton nga mga kauturan may biyahe or wala kay si Mayor Albi Benitez gani sir nag-suspend na sa nga klase subong nga kaagahon iway na klase today. Ano naman yang sa Coast Guard nga advisory, sir? Well, ma'am, since wala ta sa weather disturbance, no, please nang ipaabot ko lang sa aton nga mga kauturan nga ang grounds ng cancellation to sang biyahe, ma'am, is based on the following conditions. Okay. Una po, pag may weather disturbance tayo. Secondary po is pag may mga safety requirements na hindi na-met ng barko or na-compromise yung kanilang seaworthiness. Mm-hmm. So, the next po is overloading or mayroon po tinatawag na minimum man requirements na hindi nila na-met. So ma'am, since wala po tayong weather disturbance at para po sa kaalaman po ng ating mga aton ng mga kauturan
is pwede ma'am ma-delay ang biyahe pero wala ta ma'am sa cancellation sa subong ma'am nga adlaw based on pag-asa weather forecast. All right. So klaro sir, subong nga mga tinion wala pa cancellation. Pero sir, ang ano sir, pwede sa mga masunod nga mga inoras, pwede ni siya nga maligwat ni ang advisory nga ni sir. Depende paano sir? Yes, ma'am. Depende, ma'am, sa kaya based na, ma'am, sa ato, ma'am, cancellation sa in terms of weather conditions sa pag-asa weather forecast. All right. So, ma'am, pag may advisory po sila nga may weather disturbance po, pag kita or may public storm signal sa hoisted sa point of origin, hasta sa point of destination, all right, we may cancel the trips from respective areas, ma'am. So, and also we are governed by the memo circular na in the absence of weather bulletin or movement of vessels during heavy weather, pwede po natin i-delay ang biyahe sa mga barko natin until magkanay. Pero we cannot cancel those trips unless otherwise may grounds kita ma'am for cancellation. Okay. Sir, lastly, mensahe mo sir sa mga kauturan ta sir nga naga-monitor gid sa aton, especially kung may mga plano sila magtabok sa subong Halindris Bacolod, pa Iloilo or Iloilo Bacolod. Anong mahambal mo sa ila sir? Well, sa aton nga mga kauturan nung luyag magtabok or may trabaho sa piyak nga kuan nga isla naton, especially sa Panay or adjacent kuan ng provinces. So kung hindi gid man lang ma'am sang importante nga tama kay emergency aton pagtabok ka pwede ipaiway, basi pwede naton na mapaiway until magkulokal ma'am ang pagbugso sang tiyempo naton nga dalasang tigululan. All right. With this, Coast Guard Commander, no, Joe Lovis Mercurio, sir, thank you so much for your time. Kag maayong aga sa imo. Yes, ma'am, may aga sa inyo tanan. There you have it, mga kabinan. Nato na yung Coast Guard Commander diri sa may syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, Coast Guard Commander Joe Loves Mercurio. Klaro ha, sa nagpamangkot subong kung matabok ka mo or hindi, may biyahe or wala. Ang hambal sang Coast Guard, sa mga kauturan naton kag sa aton iyang mga kabombo, may biyahe kay why man niya kay may ginabasihan na sira. Pero ang hambal ganin ni Sir Mercurio, depende na sa inyo sa assessment nyo man kung pwede tama lang mapaiway kay maulanon subong sumining kung nagaulan medyo mabalod na gid man siya, pwede ni dila ma-delay ang trips, but as of this time may biyahe pa. Pero bantayan nyo diri sa aton sa Bombo Radyo, sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo, bantayan nyo sa aton sa Bombo Radyo kung sa aton nga mga kauturan kag sa probinsya sa Negros Occidental, bantayan ninyo kung may suspend karon or hindi. Okay? So ayos na da no sa mga kauturan naton. Amo ning klaro nga advisory sa aton nagikan iya sa Coast Guard, no? Yari na si Mayor Jerry Rojas sa Banwasang Morsya, nagpahibalo na siya sa mga kauturan nato sa ato niya nga mga kabombo, sa iya nga Facebook page, sa iya nga Facebook post nga Mayor Jerry Rojas tungod sa wala untat nga ulan kag posible nga pagtaas ang tubig sa aton mga suba para sa safety sang aton nga mga estudyante, wala klase subong nga adlaw October 27 for public and private schools for all levels. So, klaro na ha sa mga taga Morsya. Pumangkot ka mo at ibugtaos mayor araw nagdeklarar siya. And then again sa mga nagdeklarar iya mga kabilang, di ba kaina hambal naton si Mayor Albi Benitez, nagdeklarar in all levels, public kag private, no? Sa aton nga mga kabombo wala klase, no? Same sa Banwasang Morsya, sa Moises Padilla, La Carlota City, Pontevedra, ang La Castillana, no? Duwagi nga ni kadlaw gindiretso na lang ni
Mayor Romayla Nico ni mga ilimutan na hasta sa October 27 and 28 kay ginahambal na nato ng San Carlos City, no, ang San Enrique nagdeklarar naman suspended ang klase, ang Tuboso, ang Calatrava, no, ang Bagos City, iban nga mga LGUs. Ano inyo nga mahambal man, may klase ka mo or wala? Abe palapot Dres Bombo para nga mapalenton taman sa mga kauturan naton kay sa mga tuners naton ho damo na nagapareser aga pa. Iti syempre amo man ina iya ang ano ni gani, amo lang gid na iya ang concern, no. All right, sige, no. So batian niyo to ang mga bago lang may pamangkot ang Salvador Benedicto at base sa ilang announcement nag-suspend naman niya klase. Okay? So amo lang gito nga mga eskwelahan sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton iya nga mga kabombo ang nagdeklarar, no, nga wala iya sang klase. Okay? So kagungway man ginagdeklarar ang inyo nga LGU kung base mga nagakatulog pa nga wala man niya plano sang deklarasyon way takbalo, no, ate kamo na lang gid sa mga ginikanan, kamo na lang gid mismo ang ano ni gani, kamo na lang gidya mismo ang assess sa sitwasyon. Okay? Kung pamatsyag nyo, hindi safe sa bata nyo, hindi magpa-eskwela, no? Isa kadlaw nga, hindi ka eskwela, bata mo, hindi naman, no? And white naman ginapangunahan ng iban nga mga eskwelahan, no? Pero sa sitwasyon, subong, tibalikan tas Bombo Grace, no? Sa duga pagin nato niya nga sitwasyon, subong. Kabay pa nga hindi sige lang iyang pag-ulan sa aton iya nga mga kauturan sa aton iya nga mga kabombo kay hindi kita gusto nga magsinaka pang tubig baha kay I'm sure and for sure maramo pa sa mga maapektuhan naton nga mga kauturan kay syempre damo diri sa mga flood prone areas gid, no. So ang mga lugar nga mga flood prone gid dira sa barangay 12 sa Burgos Hilado mo may 22 nga dan kita ka mga lugar nga amo ning gindiklaging kag mga drainages baso sa pagkadamo to basura sa tong October, first week of October kay October 3 gid tong ginbubo sang pag-ulan mo. So like ining mga San Gonzaga subdivision sa barangay Villamonte, Libertad, ang Central Market, Kamustada, Subong, ang Lacson Hernais, ang Rosario Mabini, ang Gonzaga Lopezaina, ang Lozoriaga Gatoslao, Gonzaga Mabini Street, no. So amo ning nga mga lugar diri sa aton, no, ang gasaka gila ng tubig ba, pero so far subong pagbugtaw taaga pad okay gid sa Lopez East dira sa High Strip, no, wala so far kay na sa subong Kagaon wala sang pagsaka sang tubig, no, sa Lopet River sa barangay 40 Mandalagan River ang Carvic first time man nga nga pagbugtaw mo paggaga subside ang tubig, no? So, at least in fairness, which means, nag-work ang ato nga drainage system, no? Kay kita, we have to be very responsible gid sa paghaboy sa mga basura, kay dako gid na iya nga bagay, no? Bombo Grace, kamusta dugang nato nga sitwasyon subong sa dugang nga report? Please go ahead. Yes, live kita diri subong, no, sa may Bradco Port. Nakita ta ang mga kauturan ta nga mabiyahe subong mumuan mga more or less sa 10 wala nakita ako diri sa Layagan. May fast craft bala nga talatapan, no, sa may Roroy wala ko kita bamuan kung may pasahero dito pero kalabanan lang sa lakyan nga mga dalag ko bala nga sa lakyan kag ari pagbuan na kita sa Bradco Port, no. So, ang aton nga mga kauturan nga nakita ko bomboan may ara sang ginadalaman nga bag sa basi nga mapuli gid dito gid sila abi sa part sang so jutay pasahero. Yes. Oo, jutay pasahero Bombo Grace. Jutay bomboan. Bali kalabanan sa ila pasulod gid sa makasulod na ta sa Kwan Subong. Bala nga talatapan na yun. Bombo Grace makasulod na ta sa Bradco Subong? Hindi pa. Nakasulod kami pambuan pero hindi guro pwede ka report. Sa tropa ng Bradco nga na dumamatsyag bubla dumano kada sa ila. Pero in fairness nag-announce na si Sir Mercurio wala suspension Bombo Grace
Yes, babuan. Sang trips, kay tigad base, lamigin sila to sa advisory, why man kita storm signal, why man gale warning, no? So, okay, gidya, pero nakadepende na nakuno sa mga pasahero kung matabok sila, no? Pero, may biyahe, pero bantayan tang dugang announcement diri sang Coast Guard, pero amo nang klaro, subong Bombo Grace? Yes, mamuan kay so far diri sa aton wala kita sang weather disturbances mahimo ba lang nga ground nga i-suspend ang mga biyahe naton going out and in man diri sa aton nga lugar no syudad sang Bacolod but siguro ang mga nakita ko gina mga pasahero kinahanglan nila mamuan magtabok kay needed gid but sa mga hindi bala importante gid they cancel their own travel na lang bomboan para nga hindi man hassle para sa ila no iparesked siguro ang ila yung mga ano man mga activities no so amo lang na mayo kay nakakuha kita sang update or information update lang ni naton mamuan karon kay posible nga i-cancel na siya kay subong do delay lang aton sa nga mayahe kung may ara man gid sang hindi pagkanay no mamuan sa aton nga dagat. Correct, no? So, amo nang klaro, subong. Pero, Bombo Grace, ano yung sitwasyon ta subong? Ang pag-ulan taya, sige, pag-ijagyapon nga inablang nipis-nipis lang? Nipis-nipis lang mamuan. Sige, sa gihapon. No? Wala untat, naglabay kita sa Bangga Cory, kagina. Sa mga NGC pagid. Wala man to pagbaha. Okay man, nagagawa na ang mga utod tanga nagabiyahe, especially mga private cars bala. Madamo na kita nga nakita. Pero ang sa bahin naman niya sang mga jeep, laka lang gid bomboan kay wala mayo pasahero. Oh, okay. Bombo Grace, pwede mo man diretsuhan dira sa lang sa kilid sa mall bla dadapit sa Breadco. Kay gabaha man na dira eh. Wala man no so far okay gid sa Pope John Paul dira sa tower sa Barangay 12 wala so far. Bomboan maagi kita to. Yes. No, in a while. I-check ta kay dira man na gabaha. Diri sa part sang Breadco pagwa na bomboan medyo may ano lang malapad lang nga danaw. No? So i-check tabi ang sa bahin sa may Barangay 12 sa reclamation man area no kay nagligad to ang pagbaha do ka dugay mabala mag subside ang tubig although nga hindi siya yet taas gid pero ano siya nagapamper sa traffic ko bala bomboan no so i-check na to Yes, no? Ang nagadalagan kita mo ang aton nga kalangitan gagalom gid siya, no? Kita sa aton nga video sa amo ni nga oras sa sang ligad siya nga wala sang bagyo ang sempo ta magamo ni oras sa nagtanag na mo. Oo. No? 5:28 subong ibutlak sa ni Haring Adlaw. So subong nga mati yun, dapat nakabutlak na siya galing magalom, sanag na siya. Ti magalom subong ti amo ning resulta live ni Bombo Grace ha si Bombo Grace gasakay sa ato niya nga Bombo Patrol gatiyog ni siya subong so makit-an nyo ang windshield ga ang ano ni pagtawag ang wipers ang salakyan so which means gaulan siya no gaulan siya pero ano ning pagtawag mo lumagulang lang sa talithi mo gid ni why gid siya naguntat lang nga naguntat. So sige, gid siya nga ulan niya Bombo Grace nga do pulo panalithi. Yes, kumbuan. Sige lang, wala gid untat. Ari may ara sang pagbaha diri ho sa bahin na sige niya no. Sa ko manais kumbuan sa kilid sang dalan. Gate 2, no? Para may pagbaha kumbuan. Gamay lang man kung gamay lang. Kasi siguro asa lang sa imo nga TL ini. Sa diin ni siya Bombo Grace? Sa may gate 2. There is Japon sa Breadco. Oo. Yes. Okay. So amo na ha sa mga kauturan naton and usuyo naton. Pero in fairness why gidjebala sang taas nga tubig kita ikaw nga nasugata, di ba? Yes, Bomboan. So far, diri sa syudad sa Bacolod sa paglibot naton mula sang taas sa tubig. Ari diri sa gate lang sa mga Breadco Port, Bomboan, may mga nalabayan kita or subong galapay kita sa baha. Pero hindi siya taas kita. Okay. To be i-check ta sa isa sa Ballman diri sa information area Bumuan kay ang dalan man dira hindi manami. Gangan palisang
pagbaha kisa. So, i-check na to, kay maglabay ka to ya, gaong-dag-ugdag kayo. Oo. So, at ari ang aton sitwasyon. Yung mga late tuners, kag viewers, pakita mamangkot kung may classes bakolod or wala. Sa liwata, sa gin-announce ni Mayor Albi Benitez, no? Ara na ginpin na naton ini, no? Bangod sa pag-ulan kag pagbaha, ang hambal ni Mayor Albi suspended ang klase in all levels. Public ag private na niya in all levels. So amo na sa mga late tuners naton, no, nga bag-o lang nakamataabe, no, nakabugtaw kag sa mga viewers naton nga pamangkot, wala na, no. Okay. So mangkot diri sa Valladolid. Good morning. Diri sa Valladolid wala suspension ng classes. Ano ara naman ulan ho Valladolid, Mayor Bibot Miravalles. Mayor, kamusta? Ano, may suspension sa kasang klase or wala? No? Sa mga LGUs dira ha, sa mga LGUs announce na kamo. Abi nugay na tulog-tulog dang mga alkalde, pero again, i-recap naton, no, ang mga nag-announce na bakolod. Si Bombo Grace gabaybay, kita nyo ng video subong ginabaybay ni Bombo Grace ang din ka na subong Bombo Grace? Maguan, arin ako diri sa may SM na yon. Oo. So wala pagbaha. Mayo kay wala sang pagbaha bambuan. Like before, no. Wala gid. Hawan ang dalan diri. Kag makita ta sa kilid lang ang may mga tubig ulan. Oo. So in fairness man. So at least ang aton lang diri hindi lang niya pagbunokon nga bubo nga sabayan mo ang taob karon las 8 sa aga Bombo Grace? Yes, amo ginang balantayan bambuan sa alas 8. No, kay update man kita sa pag-asa, no. Bubuan subong tion niya, okay gid diri ang sa reclamation area. Gati sa mga kauturan ta mga alas 8 damo ni magbubuan. May mga kadtuan man nga importante. So siguro lang kita makadugay lang kita tagniras sa dalanon. Kung karon gid ni tamo kini ngurong ulan mo ay ta mahambal kiti syempre wala pa gid pakita ang klaro, no, nahungtang langit dito sa Bacolod area. Gabamangkot naman niya sa Talisay Bombo Grace kung ano ni gani kung may suspension of classes. Ano ni man Mayor ni Lizares, kamusta da sa imo, tulog pa? Ario, good morning diri sa Talisay. Diri sa Talisay sa Victorias. Ano na? Suspension of classes. Nagahulat na ang Ario, ang amon di sa Silay daw tulog pa Mayor, wala pa gyapon declare ka kung klase or wala. Ara na Talisay, Silay, Victorias, ano pa, Valladolid, abe pagbulog taw na dakag magdeklarar na kamo ho. Kaya ang mga constituents nyo diri nagahulat, Bombo Grace? Yes, bambuan kay Wibes man nga adlaw may klase tani kung wala ulan wala sang bagyo, no? Okay lang tani kung mga sa Domingo pwede ka muna bambuan paadlaw bitaw. Kaya kinanglan kita sa aton mga constituents, aton nga advisory man ang aton sinidaan nga mga Iloy bala aga pa na ito buktaw para magpekurar man sa mga kailangan ng mga kabataan nila, especially kung mara sa mga grade or elementary level, high school level, bambuan. Ang pila ka mga eskulahan man, nagahulat man sa mga pamunuan sa eskulahan kung anong mga advice sa ila sa nga LGU kung may arasang klase subong kung wala. Pero diri siya sa Bacolod, liwato sa lang, wala na sang klase sa tanan nga level. Aga pa man lang. Bombo Grace? Yes? Sige. Bombo Grace, salamat, Ged. Yes, bambuan. Update kita rin sa Bagyong Paeng. Hindi si Bombo Grace, nilabas sa ng radyo ng Pilipinas, consistent overall ng mga Bacolod sa radyo. Salamat sa kay Bombo Grace Lindubaton sa dugang report din sa aton subong yang agayari ng aton mga sister stations. Bombo Radio Western Visayas. Okay, welcome and mayong aga, Bombo Lindsay.
Good morning, Liwat Bomboan. So, Bombo Lindsay, mga balita namon Drea sa may siyudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, bauti sige-siging pag-ulan. Subong nga mga tinion, ang ulan Drea sa amon sa Bacolod, hinabalang dugulang-gulang, magulang na sa talo-talithibla. Hindi man gid siya tamaan kabunok. So, ginausoy namon ang palibot subong, no? Diri sa may siyudad sa Bacolod. Pero so far, why man sang pagsakas ang level sang tubig, pagbugtaw namon sa aga, kay sa mga nagliligad ni Bala Bombo Lindsay, kundi sang October 3, pwerte man ang pagbubo sang ulan. So ato tanan sang may diklaging agin patigayon so sa pagkadamo sang basura nga nakuha. Subong may epekto gid man gali kay ti subong halin kagabi sige-sige gid ang pag-ulan ang naekspektar sang tanan sus pagbugtaw mo ara ang saka ang tubig pero in fairness why na nagabaha, Bombo Lindsay? Bombo Radyo Western Visayas, pero aga pa sang kaagahon, nagdeklarar na si Bacolod City Mayor Albi Benitez sang suspension of classes in all levels. In all levels, may suspension, mayara na sang suspension of classes diri sa amon, diri sa may syudad sang Bacolod. Amo man sa pila iya ka bahin or pila iya ka mga lugar diriya sa may probinsya sang Negros Occidental, no? May mga LGUs naman nga hindi patanan pero kalabanan hindi pa gani duay pa gani katunga kay iban nga mga pumulo namon diri ho gawmangkot pa diriya sa aton Bombo Lindsay sa bombo mo kon may deklarasyon or wala pero nakadeklarar pa lang ang Bacolod City in all levels, ang Bago City in all levels, ang Morsya amo man ang Silay klaruhon ko kay kinanambal ko na ni so Silay si Mayor Gallego gali nakadeklarar naman wala naman siya klase, no? In all levels ang Don Salvador Benedicto, Moises Padilla, La Carlota City, Pontevedra, La Castellana, San Carlos City, San Enrique, Tubuso, Calatrava. So iban na mondre nga mga LGUs ginapukaw pa namon Bombo Lindsay kung ano ning ila sa nga sitwasyon ho kay hindi lang diri sa syudad sa Bacolod gaulan pero sa iban pa nga bahin niya sa amon diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kag speaking man sa syudad sa Bacolod, ang barangay Alihis kahapon gindeklarar iya sang City Health Office nga cholera outbreak kay may 3 ka kaso sang cholera. So specific sa sina nga barangay, ang barangay Alihis. Ga-prepara naman like ang syudad sa Bacolod sa piling palabuton lang at tigkalalag nag-aalerto naman ang City Disaster Risk Reduction and Management Office ang amon diri iya ang sabahin iya sa Bacolod Traffic Authority Office pagpanghanda man sang syudad. Amon ni so far mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning, Kalibo. Welcome man, good morning, Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas. Sangamon man nga mga nagapanguna nga balita diri sa banwasang Kalibo, kag bugos man nga probinsya sa Aklan. Una diri ti kagabi, Oktubre 26, ang first day or ang opening sang amon nga kauna-unahan nga Kalibo Horror House. IT kagabi nag-ala blockbuster ang amon nga opening sang Kalibo Horror House kung sa diin dinumog ini Bombo Lensi sang mga pumuluyo nga gusto nga makasunod sa nasambitan nga Kalibo Horror House ti kabilugan nga ginatansya nga nagsulod dito mga 800 ka mga individual kay ti ang entrance nga daan dire sa ini nga Kalibo Horror House namon 50 pesos lang gid lamang ti 800 to ka mga persona ang nagsulod kay nag-open ini siya 5 PM kag nag-close man 12 AM na kaginasang aga-aga ti magabuhay pa ini tubtob sa Nobyembre 1 kag ang opening kagabi sang alas 5 pero daw masiling nga nagatugaman sa bagong attraction kag daw namuki man ang mga klano ni kay for the first time nga may-ari kami sa kapareho sini nga Kalibo Horror House ti kalabanan to sa mga numero
nga nagkadto sa ini nga ginapayag nga daw ala blockbuster nga numero sa mga tawo ti kalabanan to mga pamatanon nga ang iban kakatapos lang gid sa ilang nga mga klase nagdiretso na lang gid ay ti kabaskog pangadaan no ang pagbuhos ng ulan diri kahapon pero waay gid ya nagpaawat ang mga pumuluyo coming from any town no diri sa amon sa probinsya sa Aklan ang iban kung sa diin pa to nga mga banwa hinilalin nagkadto diri sa banwa sang Kalibo para lang gid ma-experience ini nga makahaladlok kag of course first time nga Kalibo Horror House diri sa amon sa banwa sang Kalibo. Tantang dugang man nga balita diri sa amon ginsikyar man namon kagapon ang amon nga Kalibo International Airport kung sa diin ginpayag man to ni Engineer John William Fuerte ang amon nga kapaklan manager nga mayara sila nga ginlunsar umpisa kagapon nga Oplan Ondas 2022 kung sa diin naglatag to sila sang assistance o kung malasakit desk nga kung sa diin nagatuyo ini nga mabuligan ang mga pasahero nga may mga ma-encounter nga problema or may mga ma-erase nga concern like for example ang iban nga mga turista magpamangkot kung paano to kadto ano ang sakyan pauli sa mga banwa nga ilang nga mga pagakadtuan ti magatapos ini nga Oplan Ondas 2022 sa ngamon nga KIA sa November 3, 2022 ti subong man update man sa amon nga mga flight no nga sulod kag nagagawa diri sa amon nga Kalibo International Airport subong mayara kami sang 7 nga average nga mga domestic flights kag mayara man sang 4 nga beses sa sulod sa isa ka semana nga international flights direct sa South Korea kag by December madugangan pa ang amon nga international flight kung sa diyan madugangan pa ini sang direct flight man sa nasyon nga Thailand kag may proposal pa gid nga pati ang Singapore propose man or makaangkon man sang flight diri sa amon sa Kalibo International Airport. Tantang dugang nga balita man diri sa amon Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas regarding bala diri sa ini nga African swine fever. Kay ti ginpayag sa ngamon nga Aklan Provincial Veterinarian Office nga ti hindi gid kuno nila mabantayan to kag ma-inspeksyon isa-isa ang ini nga mga nagasulod sa amon sa probinsya sa Aklan ti subong ang mga hog raisers diri sa probinsya sa Aklan nagakabalaka kag nagapanawagan kag syempre nagpabot man sang ilang himumunot nga titani bantayan sang maayo ang mga border namon diri sa Aklan. Kay ti syempre nga daan mayara na kasang kumpirmado nga mga kaso sa mga kaingod nga probinsya kag siling to sang amon nga ofbet ti hindi man to kuno abi malantaw isa-isa ang mga nagasulod sa amon kung basi to may mga bitbit na sila to basi may mga ara sila nga mga frozen meat products or ini nga mga karne sang baboy nga mga produkto man dira nga may ara sang ingredients nga karning baboy ti ang iban to nga ni nga mga probinsya ginastriktuhan even ang chicharon hindi makasulod pero ang amon niya ti nagapanawagan tong mga hog raisers nga dapat mas striktuhan man ang pagbantay kay ti may ara man nga daan sa executive order ang amon nga gobernadora nga total ban ini nga mga pork products, fresh meat or ini nga mga buhi nga baboy sa diri sa amon sa probinsya sa Aklan coming from other provinces total ban ina pero siling nila daw nakulangan lang sila sa pag-implementar. Wala mo lang ini so far ang amon nga managapanguna nga balita diri sa banwa sang Kalibo kag Bugos man nga probinsya sa Aklan balik sa imo Bombolensi. Madamo gid nga salamat Bombo Radio Kalibo, Bombo April sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Good morning man Bombo Lindsay, ngayong aga Bombo Radio Western Visayas sa amon ring mga balita.
kasunod sa lokal pagbugas nga probinsya Tapos, ang ibalang bigger sa barangay, sa saligan, sa syudad sa Rojas. Yung parang sa direkta na income sa barangay. Sa presidente, kaya kung may ara man sang magakinahanglan, especially kung financial assistance, nga sunod diri kay punong barangay Martin Antonio Nugtog Pimentel sa barangay 1 sini nga syudad, kaya hindi na kinahanglan pa nga magpila pa kundiin nga mga organisasyon agod nga mahatagan sang gilayon nga bulig ang isa ka residente, kundi dira kuhaon sa income sa mahatag sang bingguhan sa barangay. Kagin pattern ini sa small town lottery dari sa amon sa probinsya sang Capiz kung sa diin adlaw-adlaw may draw tigin pa plastar ni Kapitan Pimentel ang mga maayo nga matuga sini resulta sini nga bingguhan sa barangay kung sa diin nga napayagan ni diri nga mahatagan sang income ang ina nga barangay. Apang ang pila namon man diri ka mga kauturan nagapayag nga ti income tuod sa barangay ka, pero alaway yun niya sang mag-asawa. Yung kaisa, hindi taman, way taman ginapangayo, pero ti batasan kung kaisa sang tao, nga kung sobra-sobra nati, kalain na. Kaangay dabi, sobrahan kay di ka hinampang binggo, imod mga kabataan, way mo yung masapak, imbis nga ti bakal mo kaisa sang inyo dira bugas, ay gintaya mo tuya sa bingguhan. Pero, kayag diri sang kapitan, nga kung tani batunon ini positively sang mga pumuluyo nga ti ang ila malang diri nga tinutuyo amo nga makahatag sang income sa barangay. Sa dugang namon diri nga balita diri sa amon nga probinsya sang Capiz, ang PSA kon ang Philippine Statistics Authority, especially ning national ID bala, diri sa amon sa Capiz may ara na sang 594,898 ka mga nagparehistro na para sa national ID, nagaedad ini 5 ka tuig pataas. So sa sininga numero, masobra tunga na sa milyon, 363,260 pa lang diri base sa datos nga nabaton sa PhilPost nga amo ni siya ang in charge sa pag-deliver sang national ID, 355,070 pa lamang ang na-deliver as of September 30 ni. Kag may 8,000 masobra pa nga ongoing ti. Isa ako diri masobra 8,000 diri sa Capiz nga wala pa makabaton sang national ID. Kag pwede gyud nga maka-print sa mga wala pa lang national ID, wala pa nila nabaton, pwede gyud nga mapa-print pinaagi sini nga e-fill ID, isa ka printable nga version sang national ID nga mahimo magamit kaangay sa national ID card. Di magbisita lamang sa website nila nga ara man nahamtang sa aton sini nga official Facebook page. Kag update bala sa sining nonging W Money Investment Scheme, ginpakigangutan naton dito ang hepe or ang talatapan sang estansya Municipal Police Station dire sa bahin sang Iloilo. Kagagin pamangkot, diri kay Mantisuno sa initial investigation sa National Bureau of Investigation Capiz District nga ginpahayag nga dito sa istansya Iloilo ang main office sining nongye Double Money Investment Scheme. Tigin katingala sang talatapan sang tagdumalahan sang istansya Municipal Police Station nga diri gali sa amon ang main office. Way pa man diri kami sang may na monitor nga biktima sang Double Your Money Investment Scheme. Kay syempre, way pa man mareklamo, kay hindi pa matawag na skamo, kay nagaganar pa sila sa sining Double Your Money Investment Scheme. Pero, napasalamat man diri ang tagdumalahan sang istansya Municipal Police Station, nati diri pa yagali sa Capiz, balaan nga ara nagali sila nga banwa, ining main office sang nongye Double Your Money Investment Scheme nga ginapahayag nagguwa sa investigasyon sang NBI Capiz nga dito gid sa istansya umpisa dito gid sila patigayon man kag nagapang-recruit nagatuyo sulod
diri sa amon sa Capiz. Ang presyo sang bulak no nagtaas na sang 50 pesos minimum kada dosena. Ini ang ginpahayag sang negosyante kag tag-iya sang Bibing Flower Shop diri sa may amon sa Balay Capiz no sa siyudad sang Rojas. Kung sa diin ganin pinakabarato diri sadto nga 280 pesos nga dosena sang Malaysian moms. Nangin 320 pesos na ang kada dozena sining nasambitan nga bulag nga masami ginagamit kada tig-alaga. Pag wala pa man diri sang advisories ang amon nga provincial government wala sining malain nga panahon no diri sa amon sa Capiz kay so far tiway pa man sang ginpaidalo man mo nga tropical cyclone wind signals diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Amo ni so far mga balita diri sa amon syudad kag bugos nga probinsya sa Capiz. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bomborita, Bombo Radio Rojas. Sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita tiginahikot na subong sa nga Iloilo City Government ang mahimo ipasaka nga kaso batok ya sa nagapanag-iya sa naula dari bilang nga raw palm oil sang natumba ang container van sa may Molilo ni Iloilo City proper. Di ginapahayag dari nga ginahulat pa nila ang mga report nagikan sa Philippine Coast Guard kag Philippine National Police kung ano ang mahimo nga violation sa natabo nga insidente. Dinaybaluan nga mayara sa nagluntad nga oil spill diri sa amon sa Iloilo River kasunod sang insidente kag may na-record man nga 11 ka mga aksidente sa dalan matapos ang natabo nga pagkaula sang tuman kadamo nga mantika. Kaya madanlog ang dalan ba nagkaratumba to yung mga motorista. Di sa tion nga makapasa na sang report ang duha ka mga ahensya ipasa man ini sa City Legal Office para sa nagakaigo nga pagpasaka sang kaso. Samtang sa iban panamon dari nga mga balita nagdangat na sa 139 ka mga baboy sa Iloilo Province ang nagpositibo sa African swine fever. Ang nasambit nga mga nagpositibo nagikan ini Bombo Radio Western Visayas sa 350 ka mga samples nga ginpaidalom sa laboratory test. Ang ining mga samples nga ini ang naghalin sa uton sa diin na record ang index case ang balatian sa probinsya kag sa Banwa sa San Miguel nga adjacent lang sini nga Banwa. 666 naman ka mga baboy sunod diri sa provincial veterinarian ang ginpang depopulate gikan sa duha ka mga Banwa. Kag natala na pagid nga i-depopulate ang 443 ka mga baboy nga nagpositibo man sa nasambit nga balatian. Idira sa may Kalibo, Bombo April, hindi ko nila malantaw, may inspect isa-isa ang mga baboy nga gasulot. Di may executive order manggali sa inyo, dara nga ginadumilian. Ano, natamaran sila yung bantay, sano pa sila yung magpanghugot kun malutsan na kamo dira, Bombo April? Tama, kagidira, Bombo Lensi. Amo gani ina actually ang ginahimumunot, ang ginakalain sang buot sang amon nga mga hog racers diri sa Aklan. Kay ti, panik na yagani sila Bombolensi nga ti siling to nila ti dapat tuhugtan na kay ara na sa Iloilo o ang Iloilo kag Aklan kalapit gilang biyahihon Bombolensi ay ti paano to kun may ara bala sang mga maga-take advantage kay ay ti daw ay man gina-implementar ang EO sang Aklan ti sige tudlo nato napisar nga gikan kita to sa lugar nga may ASF kay daw nagga-relax lang man to ang Aklan Provincial Government ti syempre, Bombolensi, di man natin mabasol ang aton nga mga hog racers diri sa Aklan. Kay, sino man nabi nalipay, Bombolensi, nga makalabot diri ang ASF kag maapektuhan man ang amon nga mga hog racers nga ti tani makabawi man sila sang ilang nga mga ginastos, Bombolensi. Ti pala nga buyan gini nila ang maapektuhan. Ti sa amon gani diri grabe na nga pagpangudal do halos na lang ya kada adlaw-adlaw nga pagpangapanya diri sa nga amon dari nga provincial government nga hindi malutsan ti ilutsan sa gyapon. Pero I believe sa Bacolod, Bombo Amaan o kontra sa may Negros Occidental, hugot gid ang pagbantay sa inyo nga hindi gid malutsan ang baboy alin diri sa amon sa probinsya sang Iloilo, Bomboan. Correct, Bombolinsi, grabing pangudal namon diri nag-joint meeting gid na iya ang syudad sa Bacolod kag ang probinsya sa Negros Occidental ning task force nga mabantay gid sa mga ports of entry kay hindi kami gusto Bombolinsi kay kabudlay na karon kay dako-dako man nga industriya ang swine industry manamon mo diri sa may syudad sa Bacolod kag province of Negros Occidental, Bombolinsi. Ti ang baga nisang kilala ko di bisan patuod nga hatagan sila sa nga mabutang taabi 20,000 pesos o kung 30,000 pesos ba o do hindi gid Japon kabawi-bawi.
kung ang imo baboy ubos man tanan patay, di dako niya nga epekto ang ini nga African swine fever kay ti kun sa mga lantawon ta diri kun sa mga talipapala na ibalang mga gabaligya hindi sa merkado ang ini mga baboy ang baboy diri subong baligyaanay diri sa Sagwa ha sa may syudad sang Iloilo 200 pesos na lang ya ang kada kilo may ara pa gani nga 190 kaya dako ginaya nga perde sa mga manok baboy diri sa amon ti kabay pa nga hindi man niya matabo sa iban bala nga probinsya nga timalutsan sa nga African swine fever didraya sa Rojas, Bomborita sa Capiz hugot man dira pagbantay nyo. Gut dere Bombolinsi no ang amon diri nga kapis sa provincial government ti nagapahayagid no sa ilaman nga official Facebook page halos gani ginapahibalo nga ti bawal no ginadumilian gani actually ang pagsulod pagtransport sang baboy sa kapis no para nga ti kami lang man diri no ang makukonsumo man ni sang amon nga mga produkto man nga mga baboy diri kag hindi na kami diri malutsan o hindi na diri masudlan sa mga baboy nga nagikan man dira sa inyo sa Iloilo, Bombolinsi. Tidra lang gali sa Kalibo nga do wala ginapatuman sa insakto ang executive order. Ikabay pa nga malantaw man ni sa nga gobyerno dira local government units sa nga Kalibo kag sa Aklana ang ining pag-implementar sang inyo dira nga executive order Bombo April. Sige lang alang na gid ang ako nga tempo hindi ko na pagbalik sa inyo, madam. Salamat gid Bombo Radio Western Visayas ginapanawagan ta mga LGU sa ariho ang mga nagapamangkot lang ni sa aton magluwas pa ni sa iban nga wala pagijak bugtaw subong iban nga LGU so ay kapag deklarar kung may klase ka mo or wala sa Escalante Bomboan gahulat kami diri kung may deklarasyon or wala sa Pulupandan sa Victoria sa Talisay Valladolid, no? Bulog taw na da kag deklarar na kamuho kay damo sa mga kauturan naton nga pamangkot diri kung may klase or wala. Pero sa mga girikanan subong i-assess nyo kung hindi gidya malaing gidya ang tiyempo pesar nga wala pa nakadeklarar ang inyo sini nga LGU nga may klase or na suspend ang klase hindi magbalakta mga kabataan sa eskwelahan kung hindi gid man naming tiyempo. Pero again, sa syudad sa Bacolod kag sa iban pa nga mga lugar gin-announce naton kaina so may suspension of classes. Okay? Sige, wala naman kita yung mga kabinan manabilin niya tiyempo sa subong iyang aga. Christmas in the air, you get... Kag sa liwat para sa ato niyang Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. 59 days to go before Christmas. Sa gihapon, ako ang inyong alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad, sang Iloilo, nag-iimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño!
Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang
Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan. Kita 59 días, 59 days to go before Christmas. Kag sa aton sini nagapangunag nga mga balita lokal sa bayan sa aton sini nga headlines. Syudad sa Bacolod kay Banpanga Banwa kag syudad sa Negros Occidental nagsuspender na sang klase bangod sa madamol nga pagulan dala sang bagyong Paeng. Biyahe sang barko nagapadayon subong nga adlaw bangod wala man sang storm signal. Samtang pinakabahin sa Bacolod ginbaha kagabi. Apang madasig man nga nag-subside. Sentro sang bagyong Paeng, ulihingan na si Platanya nakabase sa 670 kilometers isang Borongan City, Eastern Samar, kainas ang kagahon. Balita National, pila ka mga pamilya sa Gihulngan City, Negros Oriental nag-evacuate bangon sa pagbaha dala sang bagyong Paeng. Pila ka bahin sang Visayas sa Mindanao ginbaha bangod sa madamol nga ulan. Samtang kaso sang kolera sa bilog nga Pilipinas nagdangat na sa malapit 4,000. Balita International, Russian President Vladimir Putin nag-survey sa mga drills ang ginapatigayon sa iya sinin nuclear capable forces. Sa balita espesyal, pinakamahigko nga tawo sa bilog nga kalibutan nga wala nakapaligo sa sulod sang pila na kadekada nagtaliwan na. Balita naman sa negosyo, budget deficit sa Pilipinas nagdangat na sa malapit 180 bilyones ka pesos. Sa balita sa hinampang Filipino athlete Ryan Alonzo o kung mas kilala nga skipman, nakakuha sang iya ikaduha nga Guinness World Record. Balita naman sa entertainment, full ownership sa Miss Universe nakuha sang female billionaire sa Pungsod, Thailand. Philippine Standard Time, 6 minutos na nakalipas sa takla alas 6 sa aga mga kabombo kang amuyag tong aton sining mga headlines. Nagkaroon, litor kita sa mga detalye na sa aton nagapaunang nga mga balita upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Standby kamo sa aton siniyan nagapangunang nga balita sa lakat sang panahon o nakita na sa aton si balita lokal. Nagsuspender na sang klase ang syudad sang Bacolod
Bacolod, kasumuman ng pila ka local government unit o LGU sa probinsya sa Negros Occidental bangod sa pagulan ka mga pagbaha sa syudad sang Bacolod. Ginanunsya ni Mayor Alfredo Albi Benitez ang suspensyon sang klase sa tanan nga level sa mga adlaw Oktubre 27 kalakip sa mga nagsalom sa baha. Ang pila ka mga pamalay sa may barangay Singkang Airport, Bacolod City kagabi matapos nga magsugatanay ang daludo sang tubig gikan sa bukid tugas sang sigisigang pagulan kahapon kag ang taob naman sa kadagatan. Bangod sini nagdangat sa dughan ang tubig sa pila ka mga lugar nga malapit sa Magsungay kag Lupit River. Ang gilakipan sang Purok Kabulakan 2 sa Purok Mars Neptune Sampaguita 3 Sampaguita 1 kalong-kalong kaiban pa nga mga purok sa Barangay Singkang Airport dili syudad sang Bacolod. Tungod sa pag-ulan at pagbaha sa aton nga syudad, I'm suspending classes in all levels today, October 27, 2022. Halong kamutanan. Ang kabahin sang pagpanuwagan ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez. Samtang pila na ka mga local government units sa Negros Occidental nagdeklara sa suspensyon sang klase sa mga adlaw Oktubre 27 bangod sa Tropical Depression Paeng. Ini ang lakipan sang Bano sang Murcia. Santos announcement ni Mayor Jerry Rojas sa bahay naman sa Don Salvador Benedicto. Wala sang klase humalin Oktubre 27 tubtob Nobyembre 1 sa Sofronio Carmona Memorial National High School sa ila sini nga main campus, bagong silang extension kag Pinuwayan extension. Sa Locarlota City wala man sang klase until lifted sa tanan nga public and private schools all level. Sa Banwa sa Lacasiliana Oktubre 27 until further notice wala sang DepEd work kag klase sa tanan nga level public and private. Moises Padilla Oktubre 27 to 28 or sooner wala sang klase sa elementary, junior kag senior high school public and private levels. Pontevedra Oktubre 27 to 28 or sooner wala sang klase sa elementary, junior kag senior high school public and private. Sa Banwa Santo Boso, Oktubre 27 to 28 or sooner, wala sang classes sa elementary, junior kag senior high school, public and private. Sa Banwa sa Calatrava, Oktubre 27 until further notice, wala sang classes sa tanan nga level samtang wala man sa trabaho ang mga manunudlo. Humalin na kinder to grade 12 sa public kag private. Kag Banwa sang Murcia, October 27 until further notice. Wala sang klase kag trabaho ang mga manunudlo. Humalin kinder to grade 12 sa public and private. Subong aga ginatag sang commander sa Philippine Coast Guard Northern Negros Occidental nga bangod wala sang weather disturbance, wala pa man sang kanselasyon sa biyahe sa mga barko. Patag ni Commander Joe Luis Mercurio nga mahimo lamang masuspender ang biyahe sa barko kung may weather disturbance kag kung may safety requirements nga wala ma-meet ang barko o kung nakompromeso ang seaworthiness. Sunod diri sila ang nakabase naman sa weather forecast sang Pag-asa, gani tubtob lamang sa delay ang mapatigayon apang hindi mahimo ikanselar ang biyahe. Adugang pa ni Mercurio nga ginakonsideran man pareho kung may weather disturbance sa point of origin kag point of destination. Panumdom sang Coast Guard Commander sa maluyag magtabok gikan o kung padulong sa adjacent provinces, maipaiway na lamang ang pagbiyahe kung hindi ginmantuman ka emerhensya. Panugyan sining hawlaton na lamang nga magtawhay ang tiyempo antes ang magbiyahe. Ang grounds ng cancellation to sang biyahe is based on the following condition. Una po, pag may weather disturbance tayo. Secondary po is pag may mga safety requirements na hindi na met ng barko or na-compromise yung kanilang seaworthiness. So, wala po tayong weather disturbance is pwede ma-delay ang biyahe pero wala tamam sa cancellation sa subong adlaw based on Pag-asa weather forecast. Ang kabayan sa pagpahig ni Coast Guard Northern Negros Occidental Commander Joe Luis Mercurio. Samtang makabombo, yari ang pinaka-latest sa lakat sang panahon. Ato ni Baloon ang weather update, mga kabombo. Upod sa kay Bombo Gracelyn Lubaton, mga kabombo. Sa bahin sa aton sining Bombo Weather Center. Upod sa kay Bombo Gracelyn Lubaton sa aton sining weather update. Na-eksperyensyahan ang halos wala nagauntat nga pagtupa sa ulan sa syudad sa Bacolod ka probinsya sa Negros Occidental kagabi.
nga nagresulta sa pagbaha sa bayan sang Barangay Singkang Airport kag Barangay Mansilingan. Sa mga motorista maghinay-hinay lamang sa dalan bangod apektado sa madamol nga ulan ang visibility agud nga makalikaw sa disgrasya. Kamusta ang dalagan sa panahon na binigay sang bagyong paeng nga dala sini? Direkta sa Bombo Weather Center aton Chequeron. Nagikan kay Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Gracelyn, come in. Yes, Bombo Jazz kag mga kabombo. Subong nga aga magapabilin ang magalumon nga kalangitan nga magadala sang lapnagon nga pag-ulan, pagpanaguop kag pagpangilat sa bugos nga Visayas dala sang tropical depression paeng kag shear line. Nagdugang sang gamay ang kabaskog sang tropical depression paeng samtang yara sa Philippine Sea. Ang sentro sang bagyo ang ulihi nga nasipatan nga nakabase sa 670 km east sang Borongan City, Eastern Samar. Ini ang nagdala sang hangin nga may kabasugong nga nagadangat sa 55 km per hour malapit sa sentro kag pagmadlos nga tubtub 70 km per hour. Sa karon ini ang nagahulag padulong sa west northwestward direksyon sa katasigon nga 10 km kada oras. Ginpaidalom na sa tropical cyclone wind signal number 1 ang northern portion sang Eastern Samar kag eastern portion sang northern Samar. Apang bangod sa shear line kag trap sang tropical depression paeng, malauman gihapon nga magapadayon ang magalumon nga kalangitan nga may lapnagon nga mga pag-ulan, pagpanaguob kag pagpangilat sa dako nga bahin sang Memaropa, Bicol Region, Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Sorsogon, BARMM, Quezon, Agusan del Norte, Surigao del Norte, kag Dinagat Islands. Ang mga pumuluyo sa nasambit ng mga lugar ang dapat nga mag-aligbat sa posibilidad sang pagluntad sang pagbaha kag landslide. Sa Metro Manila kag nabilin nga bahin sang Luzon, nagapabilin ang epekto sang northeast monsoon ukon amihan. Gani, mangin matawhay ang kalangitan ukon may magaluntad nga mahinay lamang nga pag-ulan. Sa nabiling nga bahin sang Mindanao, ang mga pag-ulan ang mangin makadali lamang nga tuga sang localized thunderstorm. May posibilidad nga subong nga adlaw maga-intensify ang bagyo sa typhoon category samtang yara sa Philippine Sea antes pa ang pag-landfall. Ginabanta nga mahimo mag-landfall ang bagyo sa nasidlangan nga kadagatan sang mainland Cagayan Valley ukon sa namihan nga bahin sang Aurora. Ginaabiso ang pagprepara sa mga maapektuhan sang bagyo partikular na sa nasidlangan nga bahin sang Luzon. Ang Northern Luzon, Central Luzon, Eastern section sang Southern Luzon, kag Visayas ang makabatsyag sang makasarangan tubtob sa mabaskog nga huyop sang hangin padulong sa naminhan na sidlangan, tubtob naminhan nakatungdan. Ang baybayon ang mangin makasarangan tubtob sa mabaskog ang pagbalod. Ang Eastern kag Southern section sang Mindanao ang makabatsyag sang makasarangan tubtob sa mabaskog nga huyop sang hangin padulong sa nakatungdan, tubtob na bagat na nakatungdan. Ang baybayon ang mangin makasarangan tubtob sa mabaskog ang pagbalod. Ang nabiling nga bahin sang pungsod ang makabatsyag sang mahinay tubtob sa kasarangan nga huyop sang hangin padulong sa naminhan na sidlangan, tubtob sa naminhan nakatungdan. Ang baybayon ang mangin makanay tubtob sa makasarangan ang pagbalod. Gikan diri sa Bombo Weather Center, ini si Bombo Gracelyn Lubaton para sa Bansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Samtang ginpalerto naman sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Office o na CDRRMO ang 22 ka na-identified nga flood-prone spots sa syudad sa Bacolod sa madamol nga ulan nga dala sang tropical depression paeng. Ang nasambit nga mga areas sa Bacolod ang lakipan sang High Strip, SM City, Barangay 12, Burgos Silado Street, Downtown Area, Gonzaga Subdivision, Barangay Villamonte, Libertad Public Market, Central Market, Lacson Ernay Streets, Rosario Mabini Streets, Gonzaga Lopez Haina Streets, Luzuriaga Gatosao Streets, Gonzaga Mabini Streets, sa Lopez East, subong man sa Lupit River, Barangay 40, Barangay
sa bahin sang Barangay Mandalagan o kung sa bahin sang Mandalagan River malapit sa Queen of Mercy Hospital, Santa Ana Barangay 31, J.R. Torres Gatuslao, Hernay Street, Mabini Libertad Street, Hernay Street, Magsaysay sa flyover, kag subong Magsaysay Lacson Street. Sunod sa kay Dr. Ana Maria Laarni Pornan, ang head sa Bacolod DRRMO, ginalauman na tubtob sa Biyernes pang pagulan sa syudad tugas ng Tropical Depression Paeng. Gani ginapalerto siniya na sabit nga flood-prone areas. At sunod sa iya kung mahinay man lamang ang pagulan, wala man maayo nga nagabaha sa syudad. Nagapanugyan man si Pornan sa mga vendors nga sundo ng ilang nga mga basura agud hindi makatugas ang pagclog sa bahin sa aton sini nga drainage system. Kung magtudugid ulan, but the first na to ang area, ato mo lang identified ta ang area. Actually, pag after sa to ikaduwa nga ulan, wala naman to nagliwat atong nagbaha tadi sa downtown. Kaya man naman, ginasigi man namon sunod ang aton basura, tapos taman tani ang mga tao bala, like the vendors, nga tani ang ila basura Manila, sundon man bala. Ang kabay sa pagpay ni Dr. Ana Maria Laarni Pornan, ang head sa Bacolod DRRMO. Samtang ginpaidalom na sa Blue Alert status, sumugod sa Oktubre 25 tubtob Nobyembre 2 ang Local Disaster Risk Reduction Management Council o kon LDRRMC sa nagkalain-lain niya mga banwa kag syudad sa probinsya sa Negros Occidental sa bilang pagpaghanda sa undas. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Dr. Z. Gerhard Kaelian, pinuno sa Provincial Disaster Management Program Division o kon PDMPD, ginalauman ang pagdagsa sa mga nagabiyahe para sa pista minatay. Ginatugyan naman sini sa mga Local Disaster Risk Reduction Management Office ang paghatag sang proteksyon sa mga travelers para sa undas. Luyag man ipasiguro sang probinsya ang pagpatuman sang mas mabaskog nga road safety measures, kasubong man ang paghanda sang deployment sang mga responder, labi na sa mga patio kag iban pagid nga mga lugar nga may pagtililipon. Nagpanugyan man ni sa mga magasindis ang kandila sa ilang mga puluyan nga siguruhon ini nga ini ang nabantayan agud nga wala sang insidente nga matabo. So, nang kay siyempre kalabanan, no? Incidents of road accidents, road traffic accidents, nagkakatabo sa mga ini nga mga sa aton nga All Saints Day kag All Souls Day, no? And also maging alerto man sila sa mga sa fire incidents man, no? Kaya ang kandila bala hindi man nila dapat pag kanong kinagasindi man kita sa ating mga panimalay sa tempo sang All Saints Day kag All Souls Day. Ang kabay sa pagpayag ni Dr. Z. Gerhard Kaelian, ang pinuno sa Provincial Disaster Management Program Division. Samtang mayara na sa deployment plan ng Bacolod City Disaster Risk Reduction Office o kung ang CDRRMO para sa Tigkalalag o kung sa undas. Sunod sa kay Dr. Ana Maria Laarni Pornan, ang head sa Bacolod DRRMO, tanan nga nalagko nga mga patso sa syudad. Kalikip na ang private cemeteries ang pabutangan sa mga personal kag ambulansya. Agod in kaso nga may magluntad nga mga insidente, ini ang gileon nga maresponderan. Sunod sa kay Pornan, in kaso man nga may maglain ang pamatsyag sa patso, sila ang may makadtuan. Sunod sa iya, subong adlaw magapaligan sila sang meeting, agod nga checkar ang commitments ng kada barangay sa palabuton nga Fiesta Minatay, kalkip na ang mga tanod nga iga-deploy. Sunod diri ang goal sa Bacolod DRRMO, amo nga wala sang may masamaran o kon casualties sa pagsaulog sang Tigkalalag kapag bisita sa mga puno sa ilang mga minatay sa nagkalain nga o kon nagkalain nga patso diri sa syudad sang Bacolod. May ara na kami, nakaubra na kami deployment plan. So, tanan naton nga mga major na cemetery, whether private kang public, nang ipaubra, pabuta namon tao. Sa CDRMO, ang aton na team usually isa lang na. So, we are, ang mga barangays, especially mga barangays with ambulances, kag ara may area sila nga may mga cemetery, sila na mismo ginabutang ta para nga hindi man balabudlay. Ang dugang pagpahayag kagabahin sa pagpahayag ni Dr. Ana Maria Laarni Pornan, ang hepe sa bahin sang head sa Bacolod DRRMO.
Samtang preparado na ang Bacolod Police Station 10 sa pagpadulong sa mga pumuluyo sa Handumanan Public Cemetery. Agad niya magduaw sang ilang mga himata nga nagtaliwan. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Major Richard Fajarito, Station Commander sa Bacolod Police Station 10, nakapaubra na sila sang tarpaulin nga may pangalan Police Assistance kaya nakabutang ang mga pagsulundan sa mga magaduaw nga mga pumuluyo. Suno kay Fajarito, preparado naman ang mga bangko kag lamisa para sa mga personnel nga iga-assign sa Handumanan Public Cemetery. Sunod sa iya ginadumilian ang pagdala sang matalom nga mga butang, sound system, makahulubog nga ilimnon, illegal nga droga, kag iban pa nga kontrabando. Ginadumilian man ang pagpanahor kag pagpanigarilyo sa patio. Sunod diri pwede naman makadala sang radyo basta hindi lamang makatugas ang disturbo. Hugot nga igapatuman ang health protocols nga mayara sang sanitation area sa lugar. Nagpasalig man ang station commander nga ila iga-organize ang traffic sa sagwa sang patio. Nagapangayo si Fajarito sang kooperasyon sa publiko nga sundo na mga guidelines sagod niya mangin organisado, marinong kag matawhay ang pagsaulog sang tigkalalag. Napreparahan naman namo no ang para abuton nga undas no sa diri sa public cemetery sa Barangay Handumanan. Naka-obra na kami sang tarpaulin, naka dira ang aton ngalan nga police assistance kag kung ano ang mga ginadumilian no sa sulod sang cemetery hindi nila pwede madala. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Major Richard Fajarito, Station Commander sa Bacolod Police Station 10. Samtang dugang balita, gideklara sa Bacolod City Health Office ang cholera outbreak sa Barangay Alihis, dili sa syudad sa Bacolod. Ini matapos ang 3 ka confirmed cases sa acute gastroenteritis age cholera sa may Barangay Alihis sa Bacolod. Wala pa karon may baluan kung sa diin nga purok sa may barangay na record ang cholera. Lalakip sa mga tikang karon sa City Health Office ang pag-check sa mga water sources sa pila ka mga purok sa may Barangay Alihis. Samtang sa nagapaday nga pagulan bago sa bagyong Paeng, nagapanugyan ang Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office nga mangin vigilante o kung mag-ulo aligmat. Samtang ginpayag sang chairman sang Committee on Health sa sangguniang panglunsod niyang tinutuyo sang pagdeklarar sang cholera outbreak sa Barangay Alihis, Bacolod City, amo nga agod nga hindi magdugang ang kaso sini sa lugar kag maglapta. Kahapon nagdeklarar si Bacolod City Health Officer Dr. Maria Carmela Hinsoli sang cholera outbreak sa Barangay Alihis matapos nga 3 ka kumpirmado nga mga kaso siniya sa nasambit nga barangay. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Councilor Calao Puentevilla, 2 ka semana nang nakaligad, nag-meeting ini sa mga barangay sa syudad. Agud nga matsikya ang mga water sources kag masiguro ang potable kag safe ang mga ini. Sunod sa iya plano sang syudad nga i-chlorinate ang mga bubon kag sadto pa lamang. Ginapalabot na sini sa mga barangay nga ang halit nga maigo sang cholera sa mga pumuluyo. Sunod diri matapos na ibaluan nga may 3 ka mga kumpirmado nga kaso sang cholera sa Barangay Alihis. Gilinini nga nagin-monitor sang city government kag suportahan sa mga vitamins kag mga kinahanglanon sa lawas. Pag-atsikyaron man sang sanitary inspector sang barangay kaupod ang City Health Office. Ang kada panimalaya gud nga masiguro nga hindi na magdamo pa ang kaso kag maglapta ang balatian sa komunidad. Nagpanugyan ini sa publiko nga magbuligay kag siguruhon ang ginakuhaan sang tubig kag nagpasalig nga ang nasambit nga mga kaso ang hugot nga ginamonitor sang City Health Office kag ni Mayor Alfredo Albi Benitez. Ang tuyo sa deklarasyon sa outbreak nga base na natinguan nato no nga hindi na maglapta pa kag magdugang no malabutan sini no. So at the end of the day buligay lang kita and rest assured nga gina closely monitor no sa aton opisina sa City Health Office ilan ni Dr. Tan, Dr. Hinsoli kag sa aton alkalde no. Ang kabayas pagpayag ni Bacolod City Councilor Calao Puentevilla, chairman sa Committee on Health sa sangguniang panlunsod. Samtang sa atong karapusan nga balita lokal, gipayag sang Kagawad on Health and Sanitation sang Barangay Alihis, dili syudad sa Bacolod, gayara na sa recovery stage ang 3 ka mga konfirmado nga mga kaso sang cholera sa ila sini nga barangay. Sunod sa kay Kagawad Ebony de la Vega, isa ka pamilya ang 3 ka mga persona nga nagpositibo sa cholera nga galakipan sang Iloy,
kag duha sini ka mga kabataan. Apat sila nagapuyo sa isa ka balay kag negatibo naman sa balatian ang amay. Sunod diri ila ginatsikyan ang water sources sa mga ini kalakip na isa ka water refilling station apang negatibo man sa cholera. Sunod sa kay De La Vega gina-trace pa o kung posible nakuha ang balatian sa environment, hygiene o kung pagpreparar sa ila sini pagkaon. Kahapon naghinun-ano naman ang barangay sa sanitation inspector sa City Health Office ang nag-recruit sang barangay sanitation inspector agon nga mapapatigayon sang water sampling sa mga apektado nga areas. Pag-check karon ng tanan nga water refilling stations ka mga bubon sa lugar. Sunod sa iyang outbreak ang gideklara bilang kabahin sang community awareness kaagod ipaibalo nga may yara sang kaso sang cholera sa barangay Alihis. Nagpanugyan ini sa mga pumuloy nga maghalong sa ginainom nga tubig kag mga ginakaon kag siguraduhon gid nga ini ang matinlo. Ang outbreak ni ini is for more on community awareness gid diri sa Barangay Alihis nga ginapabalo nga may aran-ari na di may cholera nga case. So maging mahalong gitatanan especially sa ginainom, i-check gid ang water kung diin kung tinlo or hindi. Ang kabay sa pagpahig ni Kagawad Ebony De La Vega, Kagawad on Health and Sanitation sang Barangay Alihis diri sa syudad sang Bacolod. Philippine Standard Time, 28 minutos na. Ang nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo, kagaboy ito ang nagapanguna naton nga mga balita lokal na binigay sa bayan sa lakat sang panahon bangod sa kay Bagyong Paeng. Kag sabay naman, kamusta naton ang mga nagapanguna nga mga balita national, international, kay iban pa nga mga balita, mga detalye sini, aton panubalikan. Pagkatapos, gilamang sini. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa. Philippine Standard Time, 30 minutos na ang nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo. Karon padayon kita sa mga nagapanguna nga mga balita, liton kita sa aton sini nagapanguna nga mga balita national. Pila ka pamilya ang magapaligas sang gabi sa Gihungan City Gymnasium sa Negros Oriental kasunod sa nagluntad nga mga pagbaha kahapon. Sunod sa kay Gihungan City Disaster Risk Reduction and Management Office ukon CDRRMO Head Engineer Giovanni Inabe, nagdangat sa 136 ka mga pamilya ukon kapin 1,400 ka individual ang nag-evacuate. Ang mga ini nagikan sa Barangay Poblasyon kag Barangay Buena Vista.
Hayag ni Inabe nga tuman kabaskog ang pagbunok sa ulan nga nagresulta sa paglapaw sa tubig sa Bateria River. Bangod sini, iban sa mga pumuluyo ang gipatigayunan na sang forced evacuation. Ipasalig naman sini nga natagan na sang makaon kapila ka basic necessities para sa nasabit nga gabi ang mga pumuluyo diri. Magluwas sa pagbaha na nagluntad man nga landslides sa sitio Mambog sa may barangay Planas kasubong man sa barangay Humay-Humay. Adugang paninabi nga nagapadayon paghihapon ang dugay-dugay nga pagtulo sa ulan. Gani padayon man ang ilang nga monitoring sa mga lugar nga wala pa nagtahaw ang tubig baha. Bangod sini nag-anunsya na sa suspensyon sa klase sa tanan nga levels para buwas ang gihulngan city government sa Negros Oriental. Samtang padugyan ni Mayor Filomeno Reyes sa publiko nga magpabilin nga kalmado kag vigilante para sa ila sini nga kahilwayan. Magluwas sa gihulngan city ang banwasang Amlan sa Mabinay, Ayungon, Himalalod kag La Libertad ang magasuspender man sang klase buwas santo sa latest report gikan sa Negros Oriental Provincial Government. Santo sa pag-asa ang Negros Oriental ang naka-eksperyensya sa madamol nga pagulan kahapon nga daw epekto sang tropical depression paeng samtang ini ang nagilapit sa kadutaan sang pungsod. Samtang nagtugas ang lapnagon nga pagbaha ang nangin madamol nga pagbubo sang ulan sa pila ka bahin sang Visayas kag Mindanao kahapon, pila ka mga residente ang gin-evacuate kasunod sang pagsalom sang ilang mga panimalay sa tubig baha, partikular na sa gihulngan City Negros Oriental. Samtang suspendido man ang klase sa lugar bungod sa paglapaw sang tubig sa Suba, ginkanselar man ang mga klase sa Tagbilaran City, Bohol bungod sa madamol nga mga pag-ulan. Ang wala untat nga pagbubo sang ulan ang tugaman agod nga magpabilin nga nagasalm sa tubig ang mga dalanon sa Cebu, pila ka bahin sang Panakan Public Cemetery sa Davao City ang ginbaha man. Santo sa Weather Bureau, Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o kon Pag-asa, ang shoreline na mo ang nagtuga sa mabasog nga mga pag-ulan sa bahin sang Visayas kag sa Mindanao. Samtang ang tropical depression paeng ginalauman naman niya may typhoon sa maabot nga weekend kay ginabanta nga magadagdag na sang wind signal o kon wind cyclone signal sa pila ka mga lugar sumugod subong nga adlaw. Samtang nagdangat naman sa 3,980, 3,980 na ang kaso ng kolera sa bilog nga Pilipinas as of October 8, 2022. Santo sa data sa Department of Health ukon DOH. Ang figure ang nagarepresentar sa 270% gikan sa numero sang cholera cases sa pungsod sa kaanga nga period sa 2021 ngayara lamang sa 1,077. Sa data humalin sa Setyembre 11 tubtob Oktubre 8, ang pungsod ay naka-record sang 245 cholera infections. Santo sa National Cholera Surveillance Data sang DOH as of October 8, ang rehiyon nga may pinakapatas nga numero sang kaso sang cholera sa nasamit nga period amo ang Eastern Visayas nga naka-record sang 147 ukon 60% gin. Ini ang gisundan sa Western Visayas nga may 51 ka mga kaso ukon 21% kag sa Bicol Region nga may 26 ka mga kaso ukon 11%. Samtang sa ato ng katapusan nga balita national, nagpanawagan ang miyembro sa Technical Advisory Group Pediatric Infectious Diseases sa Department of Health o DOH sa padayon nga paggamit sang face mask sa mga estudyante samtang yara sa sulod sang school premises. Isa ka semana antes ang full implementation sang face-to-face classes sa mga eskwelahan. Sa kapihan session sang DOH, ginpayag ni Dr. Ana Ong Lim nga wala sang madula kung padayunon sa mga estudyante ang pagsuksok sang face mask, partikular na kung sila magatipon na 5 kaadlaw sa isa ka semana para sa face-to-face classes sumugod sa Nobyembre 2. Patag sini nga masami nagasaka ang COVID-19 infections sa tiyon nga may pagbago sa senaryo o kung sa tiyon nga maghalog ang mga protocol sa pisar nga nagapabilin pa ang pandemic. Sunod sa doktor, mayara naman sa mga pagbago kung sa din liwat nga magtililipo ng mga kabataan sa eskwelahan. Panumdum sini nga mangin mahapos ang pagmonitor sa epekto sang pagbago kung isa
isa lamang ang ilang nga ginavari. Panugyan ni Dr. Lim nga mahimo man nga gihapon nga magsuksok ang mga inisang face mask samtang ginalantaw pa o kung ginabantayan kung magadamo ang mga kaso bangod sa pagtililipon sa mga kabataan sa bulutuan. Philippines Standard Time 36 minutos na. Nakalipas sa takna alas 6 aga mga kabombo kakaron. Liton kita sa mga detalye na sa ato nagapangulang nga mga balita international. Sa pungsod Russia, nagpatigayon sang survey si Russian President Vladimir Putin sa mga drills nga ginapatigayon sa iyang nuclear capable forces kahapon. Adungan sa wala sang basehan nga claim sa Moscow sa India kag China nga nagaaligar nga ang Ukraine ang nagadevelop sang dirty bomb. Ang drills ang pinakabago sa sunod-sunod nga masabat sa Moscow kag ni President Putin nga nagapayag nga ang 8 ka bulan na nga konflikto sa Ukraine ang mahimo mangin nuclear. Sa nasambit nga o sa statement sang Kremlin, ipayag sa maini nga sa idalom sa pagpamuno ni Putin, napatigayon ang training session sa bahin sa ground, sea and air strategic deterrence forces ang lakipan sang practical nga paglunsar sang ballistic cruise missiles. Ipakita sa Russian state-run media ang footage sa isa ka submarine crew nga nagaprepara sa paglunsar sang Geneva ballistic missile gikan sa Barents Sea sa Arctic Ocean. Ang drills ang gilakipan sa paglunsar sang test missiles gikan sa Kamchatka Peninsula sa Russian Far East. Ang footage sang drills ang gipagwa sa state media kasunod naman sa panigudugan ni Russia's Defense Minister Sergei Shoigu sa pagtuwag sini sa telepono sa iyang counterparts globally nga nagaligar sa Ukraine sa pagdevelop sang dirty bomb. Kag sa ato na katapusan nga balita international kadto naman kita sa Iran. Ginpalukpan sang Iranian Security Forces ang linibo nga mga protesters nga nagtipon sa hometown ni Masha Amini kahapon sa pagmarka sa ika-40 nga adlaw sang pagtaliwad sini. Madumduman nga si Amini, 22 anyos, Iranian nga may Kurdish origin. Ang napatay sang Setyembre 16, 3 ka adlaw matapos nga siyang ginaresto sa tiran sang notorious nga morality police bangod sa ginaligar paglapas sa Islamic dress code para sa mga babayi. Kasunod sang lubong sini, nagsanlabang kaakig sa madamong mga pumuluyo nga nagresulta sa pagluntad sang lapnagon nga mga pagprotesta nga masami ginapangunahan sa mga pamatanon nga mga kababainhan nga nagasunog sang ilang nga headscarves kag nagakompronta sa mga security forces nga mo ang pinakadako nga kinagamo sa Islamic Republic makaligad sang malawig na nga tinuig. Apisar sa ginpahugot nga security measures, madamong gihapon sa mga nagakalisod ang nagtipon sa Western Kurdistan province nga sa Kiz. Agod nga maghatag sang tribute sa lulubngan ni Amini sa katapusan sang traditional mourning period. Nag-viral naman ang litrato sa scene kung sa diin isa ka bataon pa nga babayi ang nagatindog sa atop sang salakyan nga wala sang suksok nga hijab head covering, samtang ini ang nagatulok naman sa highway nga puno sa mga salakyan kag mga mourners nga yara sa hindi kalayuan. Samtang mga kabombo litong kita sa aton sini nga balitang espesyal. Nagtaliwan na ang ginagkabig nga pinakamahigko nga persona sa bilog nga kalibutan sa edad nga 94 sa pungsod Iran. Ang lalaki nga giningadlan bilang Amo Haji, isa ka endearing nickname para sa isa ka tigulang ang ginagkabig nga world's dirtiest man. Bangod masobra 60 ka tuig na ini nga ahay wala nagapulo paligo ho ay ban siniman nalaya pro iniya ba 60 ka tuig na nga wala sang ligo-ligo. Siya ang nagtaliwan sa Domingo sa banwa sang Dijha sa southern province sang Fars. Si Haji nga puno sang uling kadagapuyo sa isa ka cinder block shack ang ginreport nga mas sobra 6 ka dekada na nga wala nagapaligo gamit ang habon kag tubig kag suno sa mga residente. Siya ang nag-eksperyensya sang emotional setbacks sa iya kabataan, rason nga amas ginpili sini nga mga buhi nga mahigko. Amo ni guro ang taong grasa mano. Sa tuig 2014 ginreport sang Tehran Times sa si Haji ang nagakaon sa mga sapat nga nabunggoan kada patay sa kadalanan. Nagapanigarilyo sa isa ka tubog nga puno sang higko sang sapat kag nagapati naman nga ang katinlo ang maghatag sa iya sang masakit baw suli. Apang sa nagligan nga mabinulan ginpilit ini sa iyang mga kaingod
mga paligo na lua sa labing unang kaygaynan. Matapos ang kamatayon ni Haji, ang unofficial record, ang posible nga magakadto sa isa ka Indian nga lalaki nga wala man nagapulo paligo sa sulod man niya sang 30 ka tuig. Mulumanghod na nga, bangod nagapati ini nga mas epektibo ang fire bath sa pagpatay sa tanan nga germs ka infections sa lawas. Samtang kato naman kita sa aton nga balita sa negosyo, nagdangat sa malapit 180 billion pesos ang deficit sa budget sang Pilipinas sa bulan sang Setyembre. Apang ini ang mas manubo sang sa 180.9 billion pesos nga na record sa kaangay nga bulan sang tinalikdan nga tuig. Yari ang report ni Bombo Jairi de los Reyes. Nagdangat sa 179.8 billion pesos ang deficit sa budget sang Pilipinas sa bulan sang Setyembre, mas manubo sang sa 180.9 billion pesos nga na-record sa kaangay nga bulan sang tinalikdan nga tuig, suno sa Bureau of Treasury. Suno sa ahensya, nagkitid ang budget gap bangod nagsaka ang revenue sang 24.79% sang tinalikdan nga bulan. Ini ang nangin rason kung nga naglabot sa 1.01 trillion pesos ang cumulative fiscal deficit para sa January to September period, nga mas manubo sang sa 1.14 trillion pesos nga deficit sa kaangay nga period sang 2021. Ini man ang 260.6 billion pesos nga mas manubo sa year-to-date goal nga 1.3 trillion pesos bangod sa mas mataas nga resibo kag mahinay nga expenditure growth. Umalin sa nagsugod ang tuig, nagdangat sa 2.66 trillion pesos ang government revenues, mas mataas ang sa 2.24 trillion pesos nga na-generate sa kaangay nga period sang tinalikdan nga tuig. Nagsaka naman ang expenditure sa 3.67 trillion pesos, nagikan sa 3.38 trillion pesos. Nagsaka ang budget deficit sang pandemic bangod madamo sa mga restrictions sa business activities nga gintunaan sang mas manubo nga government revenues. Para sa foreign exchange rate, suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ay may baylo nga 58 pesos and 43 centavos. Samtang, suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ay may baylo nga 41 pesos and 53 centavos. Ang Hong Kong dollar ay may baylo nga 7 pesos and 49 centavos. Ang euro ang may baylo nga 58 pesos and 64 centavos. Kag ang Saudi Arabian Riyal ang may baylo nga 15 pesos and 65 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kag Petron stations. Ang unleaded ang nagabalor sang 65 pesos and 60 centavos, tubtob 67 pesos and 65 centavos. Ang premium ang nagabalor sang 66 pesos and 50 centavos, tubtob 68 pesos and 40 centavos. Kag ang diesel ang nagabalor sang 77 pesos and 65 centavos, tubtob 79 pesos and 35 centavos. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Samtang kadto naman kita sa aton nga balita sa hinampang. Nakakuha naman sang bago nga record sa Filipino athlete Ryan Alonzo o kung mas kilala nga skipman sa jump rope crossover category sang iya nga ikaduha nga Guinness World Record. Ano naman na ihanang iya nga pakulo? Yari ang report ni Bombo Fons Espino. Liwat nga nakalag sang bagong nga record si Filipino athlete Ryan Alonzo o kung mas kilala nga si skipman sa jump roll crossover category sa iya kadua nga Guinness World Record. Ang 35 anyos nga atleta ang nakakompleto sang 3,731 ka consecutive crossovers o kung crossing the arms in and out samtang nagalikaw sa rope. Suno sa iya sa ining record, hindi pwede nga mag-chip kag dapat lamang himuon ang masarangan consecutively. Ang previous record ni Alonzo amo ang 2,405 consecutive crossovers. Antes sa iya nga Guinness certification sini nga bulan na break man sini ang iya record para sa double underskips sa Oktubre tuig 2021 kung saan siya ang naka-record nga may malapit sa 41,000 sa sunod namang sang 12 ka oras. Sunod diri kinahanglan na extreme endurance sa nasabit nga sport nga suno sa iya na develop sang siya ang nagapractice para sa isa ka marathon. Samtang sa aton FIFA World Cup trivia, nakabalobla kamo nga bagod sa World War II, ang World Cup ang wala natigayon humalin sang tuig 1938 tubtob sa 1950.
Bilang resulta ang Italy nga nagdaog sa World Cup sang 1934 kag 1938 amo ang nangin reigning world champion for a record sa sulod sang 16 katuig. Kag amoy adto mabalita sa Matag Sinampang, ini si Bombo Ponce Espino para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Samtang lito na kita makabombo sa aton sininga showbiz news, may bago naman nga tag-iya ang Miss Universe sa pageant tukon ang foundation sini matapos nga nakuha sang Thai billionaire kag media mogul nga si Anja Krajutatip ang full ownership sini. May chika si Bombo Jairi de los Reyes. Nakuha sang Thai billionaire kag media mogul nga si Anja Krajutatip ang full ownership sang Miss Universe pageant. Ang JKN Global Group kung sariin si Jack Krajutatip ang Chief Executive Officer ang bag-o nga tag-iya sang 71 anyos nga pageant. Sa statement nga ginrelease ni sang Miyerkules, iya ginpahayag nga sila ang honored nga ila na-acquire ang Miss Universe organization kag makatrabaho ang visionary leadership team sini. Sunod diri ang global reach sang organisasyon, ang relasyon sini sa global partners kag brands, ang wealth of content, licensing kag merchandising opportunities ang mangin makusog kag strategic addition sa ila portfolio. Gindugang masini nga hindi lamang nila pagpadayunon ang legasiya sa paghatag sa isa ka platform sa mga passionate individuals nagikan sa nagkalain-lain nga backgrounds, cultures kag traditions apang ma-evolve ang brand sa masunod nga henerasyon. Agod ma-develop ang Miss Universe brand, ang JKN ang natalana nga maglunsyar sang MU Lifestyle nga mag-offer sang bag-o nga range sang merchandise. Gin-mentionar man sini ang plano nga mas pasanyugon ang negosyo sa top markets lakip na sa Asia. Suno kay Miss Universe Organization CEO Amy Emmerich kag President Paula Shugart, sila ang excited sa pagpadayon sang evolution sang brand kaupod ang JKN. Ang masunod nga Miss Universe pageant ang natalana nga patigayunon sa January 14, 2023 sa New Orleans, Louisiana. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Philippine Standard Time, 47 minutos na. Nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo, kag amuyad to ang pagdulong namon sa inyo sang mga nagabaga, mainit-init pa, bago nga mga balita. Labi lagi sa dalangan sa aton sininga panahon, diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw, Webes, magulo aligmat kita mga kabombo, lantaw, kag magpamati diri sa Bombo Radyo, sabayan sa pinaka-latest nga lakad sa panahon, kag overall situation diri. Subong adlaw, Oktubre 27 na kita, tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa gyapon sa aton sininga Bombo Radyo Philippines Christmas Countdown, mayara na lamang kita 59 dias, 59 days to go before Christmas. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Report 2nd Edition, upo naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Sa gyapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro the second. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis nga ginpadala sa aton maukod nga tagpalamati pagkabasaw ni Bombo Daniel Acciones, ini ang may tigulo face mask. Isa sa nalipay sa panibago nga mando sang presidente nga ang pagsuksok sang face mask indoor amang involuntary amo ang gobernador sang Cebu kay siya gidini ang una nga nagpatuman sadto. Siya gani ang ginpaandaman sadto nga magapanabat ko ninali nga magsaka ang kaso. Apang siya ang nagpangisog, nagapati nga ang COVID-19, tigayon na naton nga matawog. Tubdom sa karon mayara pagid gani gyapon ang nagaduda kung bala ang COVID-19 makamamatay kung ikaw wala bakuna. Kaya ang ila pagpati ginegosyohan lang kita sang tagimo sa bakuna nga dalagko nga mga kompanya. Sa karon ang halos tanan na bakunahan na. Ang numero sang nalatnan halos nadula. Gani face mask, hindi na obligado nga suksukon, depende na lang sa imo kung imo padayunon. Salamat kay nakapahuway na kita. Sang kada adlaw nga kita nagapunga-punga. Bangod sang face mask nga nagabalabag sa ilong kagbaba, daw sa hindi makalusot ang hangin
nga aton ginaginhawa. Ang ini nga panguna-una pananawa naging padala ni Francisco Luardo sa Barangay Singkang Airport, Bacolod City. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas.
Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sining 5 minutos na nabilin antas ang alas sa Shata Saga. Welcome diri sa pagpapangalagad sang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Webes Pet sa 27 sa bulan sa Oktubre sa mga tig 2022. Sa mga aga maginakaupo rin yung walagad si Bombo Erlin Bayonita. Wala sang klase sa tanan nga mga level sa tanan nga mga eskwelahan na diri sa maya syudad sang Bacolod kaga sa iban na pang mga kabanwahan na siya man kasudaran diri sa aton sa maya Negros Occidental dala sining madamo lang pag ulan halin na paman kaina sang kaagahon. Halin na pa kagabi bangod sining bagyo nga si Paeng apin sa rapang at iwalak kitaya sang tropical cyclone wind signal diri sa may Negros Island kaga sa man sa iba na pang parte sang Visayas. Kaya ginapasaka sang Pag-asa ang tropical cyclone wind signal number 1 sa northern portion sang eastern Samar. We have San Julian, Sulat, Taft, Canavid, Dolores, Maslog, Oras, San Policarpo, ang Arteche, Hipapad, and then ang syudad sa Borongan. Yaraman sa idalom sang signal number 1 ang eastern portion sa northern Samar. We have Lapinig, Gamay, Mapanas, Palapag, ang Lawang, Pambuhan, Katubig, kag ang Las Navas. Kaya basa diri sa ginapagwa nga severe weather bulletin sa aton State Weather Bureau ang bagyo Paeng Central City yara sa 660 kilometros sa nasidlangan sa Borongan City Eastern Samar. Mayra sa kabasugon sa hangin nga naganangat sa 55 kilometros kada oras malapit sa sentro. Kaga sa man pagmadlos nga naganangat sa 70 kilometros kada oras. Nagahula gini Banwa padulong sa nakatungdan na minhan nakatungdan na mahinay ang dalagan sa bagyo yara gid lamang sa 10 kilometros kada oras. Pero mayroon sang mamadlos ang hangin nga pwede mag-extend outwards halin sa mata sa bagyo 460 kilometers Banwa. So madambol sa gyapon nga mga pagulan na maeksperiensyahan sa Visayas subong Webes including Mimaropa, Bicol Region, Zamboanga Peninsula, ang Northern Mindanao, Socsargen, Bangsamoro, Autonomous Region in Muslim Mindanao, Quezon, Agusan del Norte, sa bangbanang Surigao del Norte, kag ang Dinagat Islands. Amoning kun kay sa kadamo lagi da sang pagatupa sa ulan diri sa aton sa maya syudad sa Bacolod. Pero amo na ginapasalamatan naton kung may mga pagdanaw-danaw man Banwa kadasig lang gid mag-subside sa level sa tubig. Sa iban nga mga LGU ay man gyapon niya sa announcement Banwa kung mayra sa suspension sa klase. Sige, isa na ni Coronadugang sa Bamuhanay Big Time. Standby kamo magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history?
Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayon ay araw ng Huwebes, Oktubre 27 taong 2022. Sa ating Christmas countdown, 59 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, sa ulat panahon yung bagyong si Paeng lumakas pa habang nasa silangan ng Visayas. Ilang lugar dyan sa Eastern Visayas nasa signal number 1 na ayon sa Pag-asa. Samantala, wala namang major damage na naitala sa mga paliparan malapit sa May Abra matapos niyan ng lindol ayon sa Civil Aviation Authority of the Philippines. Samantala, ang PHIVOLCS din nilabas ngayon ang kanilang pag-aral kung bakit may mga seri ng paglindol dyan sa may bahagi ng Ilocos Region kasama na yung Northwestern Luzon, lalo na ang lalawigan ng Abra. Ang Department of Health expert naman hinihimok pa rin ang mga estudyante na ipagpatuloy ang pagsusuot ng face mask isang linggo na lamang bago ang full implementation ng face-to-face classes. Samantala naman, si Cardinal Tagle pinagtanggol pa rin ang pag-renew ng Vatican sa provisional agreement nila sa gobyerno ng China. Anak naman ng alkalde doon sa Iloilo, isa sa sinampahan ng kaso sa Amerika kaugnayan sa 35 billion pesos na scam. Ang alkalde naman handang makipagtulungan sa US authorities. At sa ating police report, most wanted person naman na sangkot daw sa investment scam sa bayan ng Kalasyaw sa Pangasinan, abay arestado na rin. Sa international news naman, Russian President Vladimir Putin personal na binantayan ang nuclear exercises ng Russian military. At sa sports balita naman, gobyerno ng Qatar tatanggalin na rin ang pre-arrival COVID-19 test doon sa mga fans manonood ng FIFA World Cup. Sa entertainment news naman, Filipino indie comedy film na Lumpia with a Vengeance tampok sa mga sinihan sa US kasabay ng Filipino-American History Month. At live nationwide, worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Unahin muna natin itong lagay ng panahon, lalo na kung nasa na ngayon ang bagyong si Paeng. Bombo Weather Update. Napakalaga po na mag-monitor tayo sa lagay ng panahon, lalo na po sa babiyahe ngayon hanggang sa weekend, itong long weekend at holidays, at nasa Bombo Weather Center si Bombo Dennis Samito. Nagtaas na nga ng Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa ilang lugar sa Eastern Visayas. Yan ay kasunod ng bahagyang paglakas pa nitong bagyong Paeng sa nakalipas na mga oras. At sa monitoring ng Bombo Radio Philippines dito sa data ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, patuloy ang usad ng naturang bagyo paakyat. Ibig sabihin ay nagbabanta pa rin ito dyan sa Hilagang Luzon. Pinapakita natin sa ating satellite and surface data ang patuloy na paglapit ng bagyong Paeng na ngayon ay nananatili sa tropical depression category, pero mamayang hapon inaasahan na aakyat na ito bilang isang tropical storm. Nangangahulugan mas malakas yan at mas marami ang lugar na maaaring itaas sa tropical cyclone wind signals. Ano nga bang epekto? Mamaya ilalahad natin kung anong magiging epekto kahit dun sa mga lugar na hindi man dadaanan pero itataas sa tropical cyclone wind signals. Sa data nga ng Pag-asa, lumalabas na ito ay namataan sa layong 660 kilometro sa silangan niya ng Borongan City dyan sa Eastern Samar. Kumikilos pa rin ang bagyo ng pahilaga o ng pakanluran, hilagang kanluran, at yan ay napakabagal sa ngayon at yung kanyang taglay na lakas
ay nasa 55 kilometers per hour. Mas malakas ng konti kumpara dun sa kahapon na 45 kilometers per hour lamang. Yung kanyang gustiness ngayon nasa 70 kilometers per hour na. Mas malakas din yan kumpara dun sa 55 kilometers per hour kahapon. At dahil nga dyan, ang tropical cyclone wind signals ay umiiral na dito sa northern portion ng Eastern Samar. Ito yung mga lugar na saklaw ng naturang signal number 1, yung San Julian, yung Sulat, yung Tap, yung Canavid, yung Dolores, Maslog, Oras, San Policarpo, at yung Arteche, Hipapad, at yung City of Borongan. Pati na yung eastern portion ng Northern Samar, yung Lapinig, Gamay, Mapanas, Palapag, Lauang. Yung mga kababayan mo dyan na Bombo Elmar, yung Pambuhan, yung Katubig at yung Las Navas. Ito yung mga lugar na nasa signal number 1 at makakaranas ng posibleng pagbugso ng hangin na hanggang 30 to 60 kilometers per hour. At may mga pag-ulan ding mararanasan sa mga darating na oras sapagkat 36 hours ang lead time para sa itinataas na tropical cyclone wind signal number 1. Sa tracking nga ng Pag-asa ay mapapansin, mga kabombo, mga Kastar Nation, mas bumaba pa kumpara dun sa initial na mga ulat ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Nitong nakalipas na mga araw, 3 days ago, ang sinasabi ay dito tatama sa may bahagi ng tipmost ng Cagayan. Pero ngayon, mapapansin, bumaba ito dito sa may area na ng Aurora at Quirino area. So, may ganung posibilidad na tinitingnan tayo, may tsansa pa na ito'y gigilid dyan sa Pulilio Island, sa lalawigan na naman ng Quezon, na kung matatanda natin, dyan naglandfall yung nakalipas na malakas ding bagyo, itong nakalipas na mga linggo. At dahil ho dyan ay inaabisuhan ng Pag-asa ang publiko na maghanda sa worst case scenario. Ika nga no, dahil mapapansin dito sa ating data na typhoon level ang intensity ng naturang bagyo sa kanyang paglandfall. Nangangahulugan na malakas na bagyo ito at nagde-develop pa siya as time goes by. Mula dito sa pagiging tropical depression at inaasahan natin within this day ay maaaring mag-develop siya bilang isang tropical storm. So antabayan na natin ang mga development hinggil dyan at yung mga maapektuhan. Dahil nga may signal number 1 na may mga lugar na kansilado na yung mga biyahe ng sasakyang pandagat. Naku, Bombo Dennis, nababanggit mo itong kansiladong biyahe. For example, lalo dyan sa gilid kasi ito ng Eastern Visayas at iba pang lugar dyan sa Kabikulan. Marami ang babiyahe by land going to the area ng Eastern Visayas at dadaan nga yan papunta pa ng Leyte hanggang doon sa Mindanao. Kung ngayong kababiyahe, yun nandyan sa mga terminal, katulad dyan sa Pasay, at dyan sa Cubao, by land, darating ka bukas sa Matnog ng Sorsogon, bukas ng umaga, makakatawid ba sila papunta ng Eastern Visayas region? Dahil sa hahabulin mo itong pagpasok ng long weekend for the first time, for the past 2 years, ay hindi ganito na face-to-face itong Todos Los Santos. So, anong may papayo natin, Bombo Dennis? Kung nakabiyahe ka na, papunta ka na ng Bicol, punta na ka ng matitenga ka ngayon dyan sa may area ng Matnog, Sorsogon, Bombo Dennis? Yes. Ang payo nga dyan ng Philippine Coast Guard, Bombo Elmar, makipag-ugnayan muna dun sa mga mga kumpanya, yung mga kumpanya ng barko at yung kanilang tanggapan, yung Philippine Coast Guard. At ganun din yung iba pang mga ahensya sapagkat sila yung nagdideklara kung kansilado na yung mga biyahe. Pero sa ngayon, dahil signal number 1, automatic na proseso kasi ito, Bombo Elmar. Pasensya na, kinakailangan, sabi nga niyan, mahalaga yung biyahe, mahalaga yung long weekend. Napaka-importante yun. Makakapag-relax tayo, makakasama natin ang pamilya. Pero syempre, mas mahalaga yung buhay at kaligtasan. Kaya naman, ito yung panawagan ng Philippine Coast Guard ay iwasan muna yung kung hanggat maaari na bumiyahe dun sa mga lugar na under tropical cyclone wind signals. Well, maaari din namang i-lift itong naturang signal number 1 na deklarasyon sapagkat yung bagyo ang tendency pataas. Kaya lang, hindi agad-agad. So, antabay muna tayo sa mga advisories sapagkat ito'y importante na malaman natin kung anong magiging takbo ng bagyo at doon naman nakadepende kung ano yung kakansilahin mga biyahe at kung ano yung idideklara nga dito sa tropical cyclone wind signals. At huwag natin pagkamalian, Bombo Elmar, Bombo Ever at mga kabombo, dahil hindi lang yung tropical cyclone
cyclone wind signals na deklarasyon ang nagbubunsod ng kanselasyon ng mga biyahe. Kundi kahit yung pagdideklara ng pag-asa ng gale warning, pwede ding makansela yung biyahe. So hindi ibig sabihin dahil may bagyo kanselado, pwedeng kahit walang bagyo makakansela yung biyahe. Kung malalaki yung alon. Yan yung gale force na tinatawag natin na nakaka-apekto rin at nagdudulot ng malalaking alon, mapanganib pa rin sa sasakyang pandagat. Nako, pag nagkaganyan, talagang mauun siya may itong mga biyahe ng ilan nating kababayan. Ano? Sabi mo, automatic pag signal number 1, yung biyahe nitong mga barko, maliliit na sakyang pandagat, mga roro. Anong mga lugar dyan ang posibleng uulanin sa pagpasok ng Todos Los Santos? Bombo Dennis kaya? Yeah. Liban sa mga nabanggit mo ha? Yes. Naman sila number 1. Oo. Ito, ipapakita natin muli yung itong data natin, yung mapa ng mismong yung color-coded map. Mapapansin natin, itong mga lugar na ito na nasa eastern section ng ating bansa. Ano ibig sabihin? Yung mga nakaharap sa Pacific Ocean, yan yung mga pangunahing uulanin. Pero yung Metro Manila, uulanin din, Bombo Elmar, mga kabombo. Dahil dito sa atin, may mga namamataan tayong cloud clusters na dadaan dito sa atin. Pero ang priority dun sa listahan ng mga inaabisuhan para sa mga pag-ulan, yung nasa eastern section ng ating bansa. Ano-ano yun? Yung Cagayan Valley, yung Aurora, yung Bicol region, yung Quezon province, at ganun din, yung Eastern Visayas at eastern portion ng Mindanao, at maging yung Caraga region ay makakaranas yan ng mga pag-ulan. Posible, simula ngayong araw, may mga pag-ulan na doon sa ilang mga lugar dyan. Kaya yan yung pinag-iingat natin dahil hindi lang basta mga pag-ulan, may mga pagkakataon, times, sabi nga nila, heavy to intense rain ang posibleng maranasan ng ilang mga lugar na nakaharap sa Pacific Ocean. Briefly na lang, yung Abra na tinamaan ng panibago na namang malakas na lindol, sa masunod na araw, posible kayo makaranas sa mga pag-ulan, Bombo Dennis? May nakikita tayong cloud clusters na maaaring dumaan din doon at maaaring maapektuhan din. Dahil itong bagyo, papakita natin yung tracking sa one last, kumbaga, ano natin, for advisory purposes. Ano? Ayan. Mapapansin natin, yung Abra, baka nga hagipin pa, Bombo Elmar. Nako. Pasensya na, no? Kinakailangan nating, hindi natin ibig na maging alarmist dito. Pero kailangan natin maging handa yung mga kababayan natin at ito yung mga lugar na kanyang dadaanan kasama yung area ng Abra at yung iba pang mga lugar na nakaranas ng malakas na lindol. So paghandaan natin ito, kinakailangan kung may paglilikasan tayo bago pa man yung pagdaan ng bagyo, tandaan itong bagyong ito maglalandfall po mga kabombo, mga Pastar Nation. Kaya tayo iba yung pag-iingat ang kinakailangan. Kung may paglilikasan tayo, alamin na natin agad-agad ngayon, ahead of time, para kahit papano yung mismong lilipatan natin maasikaso na, maisaayos na bago pa man yung mismong pagdaan ng bagyo dahil napakahirap pagka nananalasa ng bagyo sa kakalilikas, napakadelikado, pati yung rescuer delikado rin, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa napakalagang mga impormasyon na yan na pagbabahagi, Bombo Dennis. At mula sa Bombo Radio Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Nababanggit natin tong lalawigan ng Abra, kasama natin live nationwide, worldwide, ang mismong si Reverend Father Christian Edward Padua. Siya po ay nandyan sa Iglesia Filipina Independiente Parish. Yung kanyang simbahan ay kabilang po dyan sa napiktuhan ng panibago na namang 6.4 magnitude na lindol sa lalawigan ng Abra. Magandang umaga po si Bombo Elmar to, si Bombo Everlaking Kuangkor. Good morning po sa iyo, Father Christian. Kamusta po kayo ngayong umaga dyan? Good morning din po, Bombo Elmar. Maayos naman po kami dito. As of now, wala po kaming nararamdaman na aftershock simula kaninang umaga pagkagising namin. So what about the past night, sa overnight na to? Napaganda ba ang tulog mo? I understand, puyat na puyat po kayo dyan, Father. Opo, Bombo Elmar. Kagabi, kahapon po, may mga aftershocks pa rin. Malakas pa rin po ang aftershock. Pero sa awa ng Diyos, nakapagpahinga din po kami. Although medyo puyat-puyat pa po. Kasi every now and then, may mga konting paggalaw lang po. Ako. Ganito po, Father, kumusta na ang initial na assessment diyan sa simbahan po ng Iglesia Filipina Independiente, diyan sa inyong lugar, matapos na magkaroon ng mga bitak at mga epekto nitong pagtama ng panibago na namang lindol? Kumusta po yung initial assessment, Father?
kinordonan po muna ng Municipal Engineering Office yung ating simbahan. Hindi pa po siya pwedeng gamitin for services like for some Sunday service, mga misa o kaya mga libing or binyag. So hindi pa po pwede siyang gamitin. Po ba? Yung bilang namin dito sa Feebox, mahigit na 500 itong tumatama ng mga aftershocks yung simbahan nyo pala dyan, isa ito sa mga makasaysayan anong year nga ulit ito na naitatag, Father? Naitatag po itong simbahan siguro around 1895 po or earlier, kasi yung 1895 po, yun po yung unang baptismal entry sa Canonical Book of Baptism ng ating simbahan. Talagang iconic na rin Nung tumama itong lindol na 7.0 magnitude the past month July, hindi ganong epekto ba? Ngayon na nagkarito ng ganito na katindi yung epekto ngayon, Father, the past night? After July 27 po, nung earthquake na yun, may mga cracks po, malalaki pong bitak na nakita sa loob ng simbahan. Yung facade po, humiwalay na po siya sa main church, sa main body ng church. Tapos may malalaking bitak na po. Sa loob po, may mga yung palitada, natanggal na, nalaglag. So makikita mo na yung bricks o ladrillo na nandoon sa loob. Then sa harap may crack din po siya sa isang corner niya, ay sa magkabilang corner. Although yung ating altar hindi siya apektado. Pinapakita po namin sa social media sa account ng Bombo Radio Philippines sa Facebook, YouTube channel itong inyong simbahan. Magmimisa ka nga mamaya. Pwede pa ba magmisa? Nabanggit mo kasi yung altar Pwede pa ba dyan? So, paano pagpasok ng tao? Kung hindi na po pwede, doon sa unahang bahagi at yung belfry yata, apektado na rin at yung kalahati na binabanggit niya, Father? Opo. Bali, hindi na po kami magmimisa dito sa ating simbahan, dito sa Poblacion La Paz. Meron po kaming kapilya sa Arosip Buli, sa Barangay Buli. Doon po yung service ko mamaya. Meron po akong burial mass mamaya na misa. Father, aking co-anchor, Bombo Everly, your question kay Father Christian dyan sa Abra. Go ahead. Yes, Father. So ngayon, ano naman po ang plano po ninyo dito sa simbahan? Magkakaroon pa po ba ng rehabilitation or gigibain na po itong simbahan na ito, Father? Good morning po, Bobo Everly. Simbahan po, plano po siyang restore. Our Obispo Maximo told us na we will not resort to demolition sa ating simbahan. I-restore po ito. Maybe matatagalan po kasi mahirap naman po siyang ibalik sa dati. Kaya po, bilin po sa amin ng NCCA, ng National Commission on Culture and Arts, na lahat po ng mga debris na natanggal, na nahulog mula sa simbahan, ipunin lang po namin para po pag i-restore ang ating simbahan, yun din po ang ibabalik nila. So sa ngayon po ba, Father, kayo po mismo andyan pa rin po ba? Kasi meron din po nga mga, kumbaga, kumbento na malapit din dyan po sa simbahan. Nandyan pa rin po ba kayo sa malapit po dyan sa simbahan sa ngayon, Father? Opo, nandito po rin po kami. Ang parish rectory po natin, kung nakikita niyo po yung background ko, yun pong puti, yung white po na bagong structure, yan po yung ating parish rectory. Diyan po kami naka-stay, nakatira. Safe pa naman po ito kasi bagong gawa lang naman po. Pero yung ating pong simbahan, yun po talaga yung very affected. Lalong-lalo na po yung facade niya. Okay, nakikita ko pag nakaharap ka rito parang sa right side yun, yung rectory na binabanggit. Doon naman sa doon sa mga nasasakupan nyo, baka may mga kailanganin pang gusto mong ipanawagan, Father, o immediate needs at this point in time, after nang tumama itong panibago na namang lindol. Ano sa palagay mo yung dapat na mga dagliang tulong para sa kanila dyan sa lugar nyo po? Opo, sa simbahan po muna, kailangan po namin yung gagawing shade or cover po nung stage. Kung nakikita po ninyo dito sa aking background, yung harap po ng ating rectory, meron po siyang parang stage po doon. Yun po muna yung gagawin namin, lalagyan namin ng shade or cover
doon po muna kami magmimisa dito sa poblasyon. So sa grounds po muna kami. So nangangailangan po kami ng tulong para sa pagpapagawa ng shade. At syempre po, sa komunidad naman po, although hindi po ganun sila ka-affected, kailangan din po pa rin po namin dito ng mga psychosocial intervention, ganun po. At yung stress debriefing, ganun po siguro. Kasi kahit konting kaluskos or kalabog na lang po sa bubong, kahit mga pusa lang po yan, na gugulat na po yung mga tao. Sana naman po makarating po yung mga ganung panawagan ng FAD yung naabot ng ating sana naking yung mga official natin talagang dapat ding i-preserba talaga itong iconic na simbahan diyan na siyang simbolo ng ating pagpapalakas ng ating pananampalataya. Maraming salamat po Reverend Father Christian Edward Padua sa pagbibigay nyo ng pagkakataon na napakaaga po Father. Maraming pong salamat. God bless po at kumusta po kayo diyan? Maraming salamat. Thank you po Bombo Elmar, Bombo Everly. Alright, God bless din po. Alright, mga kabombo, direkta po yan Diyan po mismo sa Abra, diyan sa lugar po nitong bayan, nitong Lapas, tawag dito, na siyang nandun itong naapektuhan na napakatagal na po. 1800 itong simbahan na ngayon po ay apektado nitong mga paglindol na nakalipas naman. Samantala, sa patuloy pa ng ating mga balita, tiniyak po sa publiko ng Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP, ligtas at walang seryosong pinsala na netala naman sa mga paliparan malapit sa probinsya ng Abra kasunod ng tumamang magnitude 6.4 na lindol. Sa inilabas na statement mula sa CAAP, walang anumang significant damage sa kanilang nasasakupan sa paliparan sa Areas 1, Areas 2 at Area 3, kung saan sa CAAP Area 1, saklaw itong mga airport ng Lawag, airport ng Vigan, Lingayen, yung Baguio, Rosales at San Fernando. Sa Area 2 naman, nandyan ang mga airport sa Tugigaraw, Kawayan, yung Palanan, Bagabag, Basco at Itbayat hindi raw naapektuhan. Habang yung paliparan naman sa Plaridel, Alabat, Humalig, Baler, Iba, Mamburao, yung airport sa Pinamalayan, Calapan, Wasig, San Jose, Lubang, Marinduque, Romblon, Sangle at Cabanatuan ay sakop naman ng Area 3 ng CAAP. Ayon pa sa ahensya na nagsasagawa na rin ng inspeksyon doon sa runway, yung gusali at infrastruktura ng Lawag Airport, kuminatalang pinsala kung saan nauna rito ay nag-issue ng Notice to Airmen o NOTAM sa naturang paliparan para pansamantalang itigil ang operasyon hanggang ngayong araw lamang ng umaga. Samantala patuloy naman ang monitoring ng CAAP sa Operations Center sa Airport Safety Officers sa kalagayan din ng mga apektadong paliparan dilan sa inasahang mga aftershocks. Samantala naman, inilabas ngayong araw ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS ang ilan nilang mga pag-aaral kaugnayan sa palagiang lindol na nararanasan sa lalawigan ng Abra. Ayon sa PHIVOLCS, ang lugar ng Ilocos Region sa may northwestern Luzon ay isa yan sa tinatawag na seismically active regions sa bansa. Ang paggalaw naman ng lupa doon sa Abra at bisinidad ay dahil umano sa presensya ng mga active faults sa rehiyon, tulad na lamang ng Abra River Fault, West Ilocos Fault System, Ambangi Fault, Naglibakan Fault, Manmanok Fault, gayon din ang offshore presence ng Manila Trench na nasa west of the province. Liban pa sa mga nabanggit na mga active faults, meron din daw iba pang local faults na natabunan ng mga lupa na posible ring pagmulan ng maliit at malakas na paglindol. Kaugnay pa rito, nagbabala naman ang PHIVOLCS na matapos ang malakas na 6.4 magnitude ay dapat pa ring asahan daw ng mga residente ang mga aftershocks mula sa minor to moderate magnitude aftershocks sa mga epicentral area. Sa ngayon, nasa mahigit 500 na ang naitatala ng PHIVOLCS na mga aftershocks na maaaring magtagal pa hanggang sa ilang linggo. Doon naman sa bulubunduking bahagi na lugar, hindi rin inisinasantabi ng PHIVOLCS ang posibleng landslide, rockfalls at iba pang mga mass movement. Maaari rin daw mangyari ang liquefaction doon sa mga lugar na malambot na mga lupa at malapit sa naiimbakan ng tubig.
Kaugnay pa rin ang report na yan ng PHIVOLCS. Kaugnay ito ay todo paalala ngayon sa mga residente na palagyan ng pag-iingat at maging alerto dahil sa maraming mga struktura ngayon dyan sa lalawigan ng Abra ang pinahina na mula na mangyari nga itong malakas na July 27 earthquake na umabot pa kamakailan sa 7.0 magnitude. Para naman doon sa mga bahay at mga buildings na meron pang mga pinsala, dapat na itong ipasuri sa mga municipal o kaya naman city engineering office para sa abiso sa mga civil engineers, yung mga local government at iba pang mga ahensya. Libanan niya sa kahandaan ayon pa sa PHIVOLCS, kung sakaling maranasan muli ang malakas na lindol, huwag pa rin kakalimutan ang proteksyon sa kanilang mga sarili sa pamamagitan na lamang ng drop, cover, and hold. Ipinalala rin ng PHIVOLCS na sa panahon ng earthquake events, mag-ingat sa mga chismes o sa panahon ngayon ang tawag dito ay mga marites na madaling magpanik ang mga tao. Kaya naman iwasan po yung sharing doon sa mga issue ng mga marites at pagpapakalat ng mga mensahe na hindi naman kumpirmado at hindi nanggaling sa mga tinatawag ng mga reliable sources. Samantala, nakatuon umano sa magiging function ng Department of Health ang magiging trabaho naman ni retired Philippine National Police Chief General Camilo Casculana. Ito ang binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa gitna ng mga pagkwestiyon sa pagkakatalaga kay Casculana bilang Undersecretary sa Kagawaran ng Kalusugan. Sinabi pa nitong kaya itinalaga bilang Undersecretary for Special Concern si Casculana ay upang tignan ang takbo ng ahensya na may kinalaman sa structural changes, kasama na dyan ang right sizing. Hindi anya nangangailangan na doktor ang ilagay sa nasabing posisyon, sabi ng punong ehekutibo na siyang magiging mandato ni Casculana sa Health Department. Titignan din daw ni Casculana kung ano pa ang dapat na ayusin sa ahensya na naging epektibo sa ibang tanggapan na pinamunuan nito. Narito ang karagdagang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Si General Cascolan, we put him there because he has to look at, hindi naman siya, of course he's not a doctor, and it's not health issues that he has to look at. That's why he doesn't have to be a doctor. He's going to look at the function of the DOH. We talk about right sizing, we talk about structural changes. Yun, we need somebody to examine what has been going on, ano yung maganda, ano yung hindi maganda, ano yung pwedeng mas maayos. That will be his function, kaya special concerns. Yung kay Paul Soriano, people have misunderstood. He's not there to be part of the PR machine. He's there to find ways to promote the creative industry. Kasi doon siya galing eh. So, pinagmamalaki na, kasama yan sa tourism. Pinagmamalaki natin ang gagaling kumanta ng Pilipino, ang gagaling umarte, ang gagaling gumawa ng sine, etc., etc. We have to project that to the rest of the world. Yan ang trabaho ni Paul. So, I hope that clarifies that. Yan ang bahagi ng pagpapaliwanag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Samantala naman sa ibang balita, hinihimok pa rin ngayon ng mga eksperto mula sa Department of Health o DOH na ipagpatuloy pa rin ang paggamit ng face mask ng mga estudyante doon sa loob ng mga paaralan isang linggo bago ang nakatakdang full implementation ng face-to-face classes. Ayon sa Department of Health Technical Advisory Group Pediatric Infectious Diseases Dr. Ana Ong Lim, walang mawawala kung ipagpapatuloy ng mga estudyante ang pagsusuot ng face mask lalo na kapag sila ay magsisimula na magsasagawa ng 5 araw ng in-person classes simula sa Nobyembre 2. Saan pa ng eksperto na ang COVID-19 infections ay madalas na tumataas kapag magkakaroon ng mga pagbabago o kung merong pagluluwag sa mga protocol sa gitna pa rin ng patuloy na pandemya. Inirekomenda pa rin itong eksperto na maaari pa rin namang magsuot ng mga estudyante ng face mask habang inoobserbahan pa kung dadami ang mga kaso dilan sa pagsasama-sama na naman ng mga bata sa mga school settings. Ipinunto rin ni Dr. Ong Lim na yung natuto na rin tayo sa nakalipas na 2 taon at napagtanto na ang face mask talaga ay nakakatulong hindi lamang laban sa COVID-19 kundi sa iba pang mga infectious o nakakahawang sakit patular na sa mga respiratory infections. Una rito ay pinayagan nga ng Department of Education o DepEd yung optional na pagsusuot ng face mask ng estudyante sa tinatawag naman na mga outdoor settings alinsunod na rin sa mga existing national policy.
Samantala pa sa iba nating mga balita, nagpaabot ng pasasalamat ang Mabasa family sa naging pahayag ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaugnay sa controversial na kaso ukol sa pagpatay sa radio broadcaster na si Percy Lapid. Nauna nang sinabi ng Pangulo na mahalaga na matukoy kung saan galing ang utos, sino ang nagsabi sa middleman na maghanap ng gunman para patayin si Lapid at kung bakit at ano ang motibo ng krimen. Ayon pa sa Pangulo, hindi na kailangang magbigay pa siya ng bagong direktiba sa mga otoridad dahil dapat alam na ng mga ito ang gagawin. Pinabulaanan din ng Presidente ang mga kritisismo na tahimik sila at walang ginagawa sa kasong ito na may kaugnayan nga sa pagpaslang sa broadcaster na si Percy Lapid. Sa katunayan niya ay 3 hanggang 5 ulit silang nag-uusap sa isang araw ni na Justice Secretary Jesus Crispin Remulla at Interior Secretary Benhar Avalos para matutukan ang kaso. Bilang reaksyon, ang kapatid na broadcaster na si Roy Mabasa, nagpasalamat sila at kinikilala nila ang pagsisikap ng Pangulong Marcos at ng gobyerno na marisolba ang kaso sa lalong madaling panahon. Kaugnay pa riyan ay nakipagpulong na nga ang pamilya Mabasa sa Commission on Human Rights para sa case conference sa Kaliman para sa investigasyon ng Commission on Human Rights sa naturang kaso. Ang mga panitali na mga balita, paghahanda pa rin sa pinakamalaking sementeryo sa buong Pilipinas dyan sa Metro Manila at sa nalapit naman na Todos Los Santos. Yan, iba pang mga balita, samantala muna sa mga paalala. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Paz! Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! DG SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or rice? Oh my. Large coffee and Bunwich. 140. Just Dunkin' yan, hot or rice choco. 120. Chokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. Available now. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Pinag-pray over ng Jesus is Lord Christ o Church Worldwide's Annual Leaders Summit sa Quezon City si Vice President Sara Duterte na nagsilbing guest speaker. Ang event ay dinaluhan ng may 1,000 pastor at leader ng Jesus is Lord sa ilang mga bansa. Kung maalala, ang founder ng Jesus is Lord Church ay si Brother Eddie Villanueva. Binigyang din ni Brother Eddie na ang mensahe ng Diyos ay ipagdasal ang mga nasa otoridad o mga leader. Sa naging talumpati naman ni Vice President Sara, nananawagan ito sa mga simbahan na maging katuwang din sa nation building. Malaki umano ang papel ng mga simbahan sa paghubog ngayon sa mga kabataan upang maging kapaki-pakinabang sa hinaharap. Samantala naman, sa ibang balita, sa controversial na kaso, humarap na rin sa Bombo Radio ang mayor dyan sa Iloilo dahil sa yung kanyang anak nga dito sa Amerika, doon sa Amerika, ay nasasangkot naman sa malaking kontrobersya. Itong tinaguriang 35 billion pesos scam o skandal at hinahabol ng mga otoridad ang anak ng alkalde o anak ng vice mayor din. At nasa linya ngayon ng Bombo Radio Iloilo. Handang makipagtulungan sa United States government ang pamilya ni Mina Iloilo Mayor Lydia Grabato matapos na napabilang ang kanyang anak sa sinampahan ng kaso ng Securities and Exchange Commission ng United States. Ito ay si Ray Grabato na tinuturong isa sa mga involved sa pag-operate ng $600 million o 35 billion pesos na Ponzi-like property scam na nang biktima ng libo-libong investors, kabilang na ang daang-daang retirees
Sa panayam ng Bombo Radio kay Mayor Lydia Grabato, sinabi nito na sa ngayon, hinihintay nila ang hakbang ng gobyerno ng Estados Unidos kaugnay sa kaso upang madepensahan ng kanyang anak ang sarili. Ayon kay Mayor Grabato, ang kanyang anak ay umuwi sa Mina, Iloilo noong nakaraang Mayo kasunod ng kanyang pag-resign sa trabaho sa Estados Unidos matapos na naaksidente ito at dineklara ng kanyang kumpanya bilang incapacitated. Napag-alaman na sa complaint ng Securities and Exchange Commission ng Estados Unidos, ang kaso ay sinampa laban sa New Jersey-based luxury property firm National Realty Investment Advisors LLC at sa former executives na sina Ray Grabato II, Daniel Coley O'Brien, Thomas Nicolas Alzano at Arthur Scotaro. Ang Ponzi scheme ay isang uri ng scam na nag-generate ng returns gamit ang perang na kolekta sa bagong investors. Ang nasabing complaint ay isinampa sa federal court sa District of New Jersey. We don't have idea of if ever may investigation until such time na we nakabasa kami sa mga Google, and then some friends was also telling him, giving him ideas na there is this investigation ongoing. Okay. So yun sa kumpanya, and then they have hired a lawyer to take care of the investigation. Si Mina, Iloilo Mayor Lydia Grabato. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio, Bombo! Samantala, ipinagtanggol naman ni Cardinal Luis Antonio Tagle ang desisyon ng Vatican na i-renew ang provisional agreement sa China sa pagtalaga ng mga obispo. Sinabi ni Cardinal Tagle na ang kasunduan ay para matiyak ang balidong apostolic succession at sacramental nature sa simbahang katolika sa China. Dahil dito ay matitiyak ang pagkakaroon ng pagbibinyag sa mga katoliko sa China. Paliwanag pa nito na mayroong sariling kaparaanan ang Vatican sa pagrespeto sa representative ng gobyerno ng China kung saan hindi rin kinukonsinti ng simbahan ang nagaganap na paglabag sa karapatang pantao gayon din sa China. At gayon din sa karagdagan pa niyan ay una na ngang pinirmahan ang provisional agreement sa pagitan ng China at Vatican noong Setyembre taong 2018 at ito ay pinalawig ng hanggang sa Oktubre taong 2020. Subalit hindi na isinapubliko ang termino ng nasabing kasunduan. Si Cardinal Tagle nga ay tinalaga ng Santo Papa noong taong 2019 bilang namumuno ng Congregation for the Evangelization of Peoples ay nagsabing bukas ang Vatican sa pagkikipagpulong sa mga opisyal ng China na makakatulong para sa pagpapabuti ng simbahan. Samantala naman, magbibigay daw ang gobyerno ng Amerika ng 15 million pesos para sa Judicial Reform Program ng Pilipinas. Ayon sa US Embassy, ito'y kasunod daw ng formal na paglulunsad ng bagong US government assistance para suportahan pa rin ang pagpapatuloy ng judicial effort ng Pilipinas na pinangunahan nga nito ni na US Ambassador Mary Kay Carlson ang pakipag-usap din kay Chief Justice Alexander Gismundo. Iginawad ng US State Department's Office of International Narcotics and Law Enforcement Affairs sa naturang grant sa US National Center for State Courts para tumulong din sa pag-implementa ng Manila Justice Sector Reform Program bilang suporta naman para sa Strategic Plan for Judicial Innovations ng Supreme Court ng Pilipinas. Layon nito naturang programa na magkaroon ng isang pundasyon para sa hinarap na reforma sa justice system naman ng Pilipinas. Samantala, biyahing Davao naman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngayong araw para pangunahan ang inaabangang groundbreaking ceremony ng Samal Island Davao City Connector Bridge Project na inaasahang magpapalakas ng ating turismo at ekonomiya lalo na doon sa Davao. Ang naturang okasyon na dadaluhan rin ng ibang mga opisyal ay hudyat ng pagsisimula ng construction ng nasa 23 billion pesos na two-way
4-lane bridge. Ang 3.98 kilometers na tulay ang mag-uugnay doon sa may Samal Circumferential Road, doon naman sa may island ng Garden City of Samal hanggang sa may Castillo, Daang Maharlika Junction sa Davao City. Itatayo ito ng kumpanya ng China Road and Bridge Corporation o CRBC at nakatakdang makumpleto naman sa loob ng 5 taon o hanggang sa taong 2027. Kapag natapos ay magiging 5 minuto na lamang ang biyahe mula yan sa Davao City hanggang sa Samal na dating kalahating oras pang inaabot sa pamamagitan niya ng ferry. Pupundahan ang naturang proyekto ng loan agreement sa pagitan ng Pilipinas at China na nagkakahalaga ng 18.67 billion pesos. Bukod pa sa groundbreaking ay nakatakda rin pangunahan ng Pangulo ang pamamahagi ng iba't ibang tulong ng gobyerno sa mga individual na nangangailangan. Nakatakda rin itong dumalo sa isang situation briefing kung saan kanyang aalamin ang kalagayan ng rehiyon pagdating yan sa food security, infrastructure development at kalakalan. Nakatakda rin bisitahin ng Pangulong Marcos ang mga sundalo ng Eastern Mindanao Command. Samantalang mga kabombo kay Star Nation, abangan pa ang mga detalye ng ating mga balita. Pero bago tayo magpatuloy, babalikan ko lamang itong issue dyan sa may bagay ng lalawigan ng Abra. At sabi nga dito sa atin, marami ang nakatutulog ng napakasarap, malambot, pero marami tayong kababayan na nandyan pa rin sa labas ng kanilang pamamahay. At makiki-update tayo iba pang mga usapin. Balikan natin yung nangyari sa lalawigan ng Abra. Kasama natin si Mr. Arnel Valdez, ang officer in charge ng PDRMMO dyan sa lalawigan ng Abra. Si Bombo Elmar ito, si Bombo Ever laking kuangkor. Good morning po sa inyo, Mr. Valdez. Magandang umaga din po mula sa puso ng Abra. Sir, good morning. Good morning po. Meron pa ba tayong mga kababayan na natulog sa labas ng kanilang bahay o nasa mga tent lamang na ginagawa o sa mga tiyatawag na mga pansamantalang tirahan nila, Sir Arnel? Yes sir, kasi meron pa mga aftershocks, lalo na po doon sa may epicenter ng earthquake dito po sa municipality of Lagayan. Talagang doon mismo sa labas kasi siyempre natatakot sila po sa pagyanig ulit. Nakakatrauma din. Kahit ako na medyo matanda-tanda na natatakot din ako pag yumanig ulit. Nako, so mga more or less kaya yung estimate natin na ilang pagkababayan natin na nasa mga, kung meron mga evacuation center dyan o sa nasa labas ng bahay, dahil sa takot pa sila sa pumasok sa kanilang bahay, marami ba sa ating mga kababayan dyan? Actually sir, wala pa kaming exact number sa kadahilanan. We are still consolidating data from our MDRRMOs. So ngayon, meron tayong, yung isang balita po dito, meron tayong dating evacuees ng 7.0, hindi pa sila nakakabalik sa kanilang lugar at sa kadahilanan na ito po ay talagang landslide prone areas. Kaya hindi kung permanent na hindi na sila makabalik doon. Kaya siyempre long term po yan. So nandun pa sila sa evacuation center po. Yung iba naman, siyempre pag kita na nila medyo kumukupa na yung bumabalik sila sa kadahilanan naman na meron naman silang ari-arihan at siyempre ayaw na naman nilang iwanan yung kanilang kunting ari-arihan po. Nako, kung 7.0, di nung July pa, yung iba dyan nasa evacuation center. Kung ganun ha? Yes sir, kasi long plan po yan. Talaga naman tinitingnan yung LGU concern kung saan magandang lugar na ilalagay para sa ganun may kabuhayan at sa kaligtas po yung lugar. May natala na ba kayo dyan kung ilan talaga yung mga sugatan na so far mula sa pag-assess nyo mula kahapon, Sir Arnel? Actually po, pag-usapan natin ng sugatan, more or less, meron na po tayong 15 individuals na meron pong minor na injuries. So, wala naman pong missing at saka wala pang naman pong patay sa awa ng Diyos. So 15 yan ang pinaka-latest Kasi kahapon yes, mga pa lamang 11 6 yes, kahapon so yan ang pinaka-updated para natali diyan. What about naman doon sa may struktura yung mga buildings na panibago na namang naapektuhan itong 6.4 magnitude na lindol, Mr. Valdez sir?
Ang isa sa pinaka-center po, doon sa may simbahan po, ng Iglesia Pilipina Independiente po, dito sa Poblacion La Paz, nasira po yung kanilang bell tower. Ito po ay matagal ng simbahan na rin dito sa amin. At iba po ang kanyang bell tower. At saka yung may mga paaralan po kasi classrooms na dito rin dahil sa Lindol. May mga 58 classroom po as of yesterday according to the Abra po. Okay. Ano pang mga pangangailangan dyan na dapat ay matugunan din ng ating gobyerno, Sir Ranel? Baka may dagdag kang panawagan pa, ano? Yung tubig pala, at yung kuryente, supply ng kuryente, what about that? At sa ano po ng Diyos, yung kuryente po namin ay stable na po since kahapon. Parang 2 season na lang po ng budget ang walang power as of this moment. Pero parang ginagawa na po nila. Yung communication lines naman, lumakas, huli na, pero stable po naman. Okay. Sige, panawagan na lamang. Baka may dagdag pa kang mga impormasyon dyan, may babagi sa atin nationwide, worldwide. Go ahead po, Mr. Valdez. Opo, kami po ay siyempre, alam mo, nagraragabon pa kami sa 7.0. Siyempre, nangangailangan din po kami ng tulong. Kahit anong tulong po. Sige. Okay, nawawala na yung signal, ano, sayang, ano, si Mr. Arnel Valdez, yan po ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer in charge, dyan po naman sa Abra, ano, at nagbagay pa rin sa atin yung kanilang mga pangangailangan pa rin dyan sa mga apektado po nitong pagtama nga na 6.4 magnitude na lindola. Sa lungsod muna tayo ng Maynila, dilan sa libong mga pulis na rin ang itatalaga. Diyan po naman sa mga sementeryo bilang paghanda pa rin sa Todos Los Santos. Nabubuhos naman yating mga kababayan sa mga pagbisita. At binadag pa mga impormasyon si Bombo Jovino Galang. Mayroong mahigpit na koordinasyon ang Manila Police District sa iba't ibang ahensya bilang paghahanda sa paggunita ng undas. Sinabi ni MPT Director Brigadier General Andre Dizon na hindi tumitigil ang kanilang ginagawang pulong kay Manila City Mayor Hani Lacuna kung saan nais ng tiyakin ng alkalde na magiging ligtas ang mga dadalaw sa puntod sa mga sementeryo na kanilang nasasakupan. Mahigpit din ang bilin nito sa mga mamamayan sa pagsusuot ng face mask kahit na nilogan na ng gobyerno ang nasabing panuntunan. Ongoing na po yung pag-secure ng ating mga cemeteries dito sa Manila, from Manila North, Manila South, Chinese Cemetery, tsaka yung La Loma. Daily po, matagal pa po yung onda sa pagpasok po ng October 1, nagsimula na po tayong mag-offline galugad, ma-flush out natin yung mga bad elements sa loob ng cementerio. Aside from offline galugad, may anti-criminality campaign po tayo dyan. Nag-serve po tayo ng mga search warrant o warrant of arrest. At yung police visibility po, nandyan po palagi. Aabot sa mahigit 1,000 mga personnel ang kanilang i-deploy kasama na ang ibinigay na augmentation mula sa Manila City Government sa mga iba't ibang private at public cemetery na sakop ng Manila Police District. Palagi po nating pinapaalalahanan itong mga Police Manila na huwag nating lulugiin yung taong bayan sa binabayad sa atin na sahod, suklian natin ng serbisyo na hindi sayang yung pinasahod sa atin. So bawat araw po na binibigay sa atin ng Diyos, punuin po natin ito ng kabutihan, i-share natin kung anong ipinagkaloob sa atin na lakas, na talino, na husay, at walang halong ini-expect na return po. At sa paligid natin, yung undas ay nalalapit na po, ang buong publiko po ay nire-remind natin na they have to secure themselves kasi ang pulis po ay bahagi lang ng community na siyang dapat mangangalaga at magmamasid, magmamanman sa ating mga nakatabi. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, basta Radyo Bombo! Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo
Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News, Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombo Hanay Pangaldaw ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombo Hanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan. Virtual Iglesia ng Star FM Davao. Once more, congratulations Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Paradyo Bombo! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Mga ganitong nagluluwag na rin sa ating bansa, abay balik na rin itong mga palabas at habang nalalapit itong Todos Los Santos, merong patok daw, talaga naman daw, blockbuster daw yung Horror House dyan sa Aklan. Ano kaya ito? Bombo Radio Kalibo dyan. Go ahead, Bombo Nino Rogin. Bombo Elmar, nandito nga tayo ngayon sa harapan ng Kalibo Horror House, ang tinaguriang pinakaunang horror house dito sa bayan ng Kalibo, kung saan kagabi ay nag-ala blockbuster ang mga taong pumila dito kagabi ng alas 5 ng hapon. Ito naman ay sa kabila ng pagbuhos ng ulan, hindi nagpatinag ang mga kabataan at matiyagang pumila para lamang masilayan ang ipinagmamalaking atraksyon dito sa bayan ng Kalibo bilang kabahagi ng paggunita ng undas. Ayon kay Carla Durumal, Executive Assistant 1 to the Mayor, na mula sa unang palapag hanggang sa ikatlong palapag ng gusali ay mayroong exciting part kung saan magagaling ang mga talent at actors na maghasik ng takot at kaba sa mga parokyano. Bukas ang horror house mula alas 5 ng hapon hanggang alas 12 ng hating gabi na magtatagal hanggang Nobyembre 1. Dagdag pa ni Durumal na bawal pumasok ang mga may karamdaman sa puso kung saan pinapahintulutan lamang ang 12 taong gulang pataas, gayon din bawal ang cellphone sa loob. Ang malilikom na kita mula sa 50 pesos na entrance fee ay ipambabayad umano ito sa talent, sa mga actors, operations at ibibigay sa charity. Ang pinakauna at pinakamalaking horror house dito sa bayan ng Kalibo ay inisyatibo naman ng local government dito sa bayan ng Kalibo. Pakinggan natin ang pahayag ni Carla Durumal, ang Executive Assistant 1 to the Mayor ng bayan ng Kalibo. We started from the scratch and with the help of concerned departments of the LGU Kalibo, nabuo itong Kalibo Horror House. Blockbuster, no? Pinilahan talaga. Sobrang haba ng pila. Lahat ng lumalabas from the exit area, merong tumatawa, merong takot na takot. Mixed emotions from our client. How's that, Bombo Elmar, Bombo Ever? Parang nakikita natin, Bombo Rogin, parang parang yung tao, na-miss na nila yung ganitong mga palabas. Sabi pa nga rito, may tatawag pa tayo na parang sobra, the past, natatatenga sa bahay yung mga tao. Yung namas dito. Yung mga pag-iingat dyan, kasi nandyan pa rin yung COVID, ha? Paano yung mga face mask dyan? Anong mga dapat mga protocols na talagang dapat mahigpit? Kasi nagdidikit kayo, nagsisigawan dyan, Bombo Rogin.
Actually, Bombo Elmar, ito ay katulad din nung naganap na opening salvo ng Kalibo Senior Santo Niño at Yatem Festival dito sa bayan ng Kalibo. Yun nga, medyo dikit-dikit yung tao pero kailangan pa rin imintina ang pagsusuot ng face mask, Bombo Elmar. Lalong-lalo na itong mga kabataan at mga gustong makita ang bagong atraksyon dito sa bayan ng Kalibo. Once na pumasok ka dito, ay required ka na magsuot ng face mask, Bombo Elmar. Kahit na, ayun nga, may mga pagluluwag na inilatag, no? Kahit dito, ang amin ditong local government sa bayan ng Kalibo, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat, Bombo Ninyo. Ingat kayo dyan pag pumasok ka na dyan sa loob ng tinaguriang horror house. Maraming salamat. Yan ang ulat mula dito sa bayan ng Kalibo. Ito si Bombo Ninyo Rugin Teodosio para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 sa Aklan. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Personal na pinapanood ni Russian President Vladimir Putin ang taunang nuclear exercises ng kanyang mga sundalo. Inulunsad ang mga ballistic at cruise missiles sa Far East at Arctic Sea. Una nang sinabi ng Ukraine na naghahanda ang Russia para sa paglunsad ng nuclear weapons na itinanggi naman ni Putin. Nasabihan na rin ng Russia ang US sa isinagawa nilang drill na napapaloob sa termino ng New START Arms Treaty. Ayon pa kay Russia na President o Russian Defense Minister Sergei Shoigu na ang ginawa nilang ito ng Russia ay bilang paghahanda sakaling magkaroon ng pag-atake sa kanila. Samantala sa karagdagan pang balita sa ibayong dagat, mas pinili ng bagong British Prime Minister Rishi Sunak at pamilya nito na manirahan sa flat sa taas ng No 10 Downing Street sa may Buckingham Palace. Noong Chancellor pa lamang kasi si Sunak ni dating Prime Minister Boris Johnson ay doon na sila tumira. Kasama niyang nanirahan doon ang asawa at 2 anak na babae. Kadalasan kasi ay naninirahan ang mga bagong Prime Minister sa mas malaking flat. Paliwanag naman ng tagapagsalita ni Sunak ay mas masaya naman silang manirahan sa mas maliit na flat at sila ay kontento na doon. Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kaugnay ng balitang yan, tatanggalin na ng gobyerno ng Qatar ang pre-arrival COVID-19 test para sa mga manunod ng FIFA World Cup na magsisimula na sa Nobyembre 20 ayon sa Health Ministry ng Qatar na hindi nahahanapan pa ng negative COVID-19 PCR o rapid antigen test results bago sila magtungo sa Qatar. Magsisimula ang nasabing pagluluwag na sa Nobyembre 1. Una nilang inanunsyo na hindi na mandatory ang COVID-19 vaccination sa mga fans. Bate daw sa panuntunan nila na ang mga mamamayan ng Qatar at residente hindi na rin sasailalim sa PCR o ang rapid antigen test sa loob ng 24 oras na pagdating nila galing naman sa ibang bansa. Paglinaw rin ng Qatar na kailangan pa rin na makakuha ng Haya card. Ito po yung mga bibisita na siya nga may mandatory documents para sa mga ticket holders. Bombo Entertainment News. Ang Filipino indie comedy film na Lumpia with a Vengeance tampok sa sinihan sa US kasabay ng Filipino-American history at chika pa dyan Star FM Baguio. Ipinalabas sa mahigit 20 sinihan sa Estados Unidos ang Filipino independent comedy film na Lumpia with a Vengeance kasabay ng selebrasyon ng Filipino-American History Month. Kabilang sa star-studded cast ng pelikula ang MMA fighter na si Mark Muñoz, ang Mexican-American actor na si Danny Trejo at beauty queen na si Katrina Dimaranan. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio kay Patricio Ginelsa, direktor ng Lumpia Films, sinabi nitong
nagpapasalamat siya sa pagkakataong ibinigay sa kanila na maipakita ang kanilang likha at maibahagi ang kulturang Pinoy sa mas malaking audience sa Amerika. I mean, it's not coincidental that we're releasing the film ourselves actually during October, right? Filipino American History Month. The movie itself was actually crowdfunded by our supporters, mostly Filipino Americans, 9 years ago. You know, we're not backed by any studio, and yet here we are. We're releasing in major theater chains from Ohio to Florida to California. Hopefully, we can secure distribution and be able to show it to other Lumpia lovers out there who are waiting. It'd be my dream to come back to home and show it. That would be the perfect cherry on top to end this 9-year journey. If my family's listening in the Philippines, I miss you all. Let's celebrate together. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio sa Filipino-American filmmaker na si Patricio Ginelsa. Samantala, tampok sa official soundtrack ng Lumpia with a Vengeance ang mga Filipino-American stars na sina Ruby Ibarra, Jocelyn Enriquez at Apple the App ng The Black Eyed Peas. Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Bombo Foreign Exchange Update. Medyo lumakas at bumawi ang halaga ng piso kontra dolyar sa pagtala ng Bankers Association of the Philippines. Ang isang dolyar katumbas sa Pilipinas 58 pesos and 43 centavos. Sa iba pang mga currencies, ayon naman sa report ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar ay katumbas sa Pilipinas 7 pesos and 49 centavos. Singaporean dollar 41 pesos and 53 centavos. Saudi Riyal 15 pesos and 65 centavos. Ang euro 58 pesos and 64 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago tayo magtapos, narito po ang Orasyong Emperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, ka-Star Nation, sa ating Christmas trivia, alam niyo ba na sa Guatemala may kakaibang kaugalian doon tuwing Disyembre na tinatawag na La Quema de Diablo o ang Burning of the Devil, kung saan ang isang effigy o model ng Devil o Satan ay sinusunog bilang paraan nila para maitaboy ang masamang elemento sa paniniwalang sila ay magkakaroon ng isang magandang bagong taon. Sa ating Christmas countdown, 59 days to go bago ang Pasko. Iyan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo!
kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 59 dia sa Banwa na Binin, antes ang adlaw sang Paskwa. Philippine Standard Time, 4 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 saga. Welcome diri sa pagkapangalagad sa manatuntunan Bombohanay Big Time adlaw sang Webes petsa 27 sa bulan sa Oktubre sa mga tig 2022. Sa mga aga manginakaw po ng nyawalagad si Bombo Erlin Bayonita. Pupunta na kita asala sa 9 media ng atak na sa mga aga sa darang sa inyo sa dalagwang mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa rawasang pungso sa bangman, mga balita sa bataga sa ginampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa bangman mga tubiko nga mangin sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga. Sa bang barado ng aton sa ning panahon na bangod sa ning epekto sa nga bagyo Paeng. Abi sa rapangat wala man kita sa nga tropical cyclone wind signal adre sa Maya Negros Island and Western Visayas. Sa mga balita lokal, bagyo Paeng mahimo nga mag-intensify pa labi pa nga magabaskog into a tropical storm sa basurod nga mga inora suno sa pag-asa. Subong nga pila ka bahin sa nga Samar ang yara sa idalaw sa nga tropical cyclone wind signal number 1. Pila ka mga kabanwahanan kasyudaran diri sa aton sa Maya Negros Occidental lakip na ang syudad sa Macorod nagasuspende sa nga klase subong nga Oktubre 27. Iba na ginadala sa naman lang nila pati buwas para nga magatayo yon na banwa hasta sa weekend makapahuway ang mga estudyante. Pero pasubong sa exam ang mga kabataan. Pero tiyabag na kaya maning nga desisyon sa nga pila ka mga LGU kay suspend na lang ang klase bagod sa sining madabo lang pagatupa sa nga ulan. Maya pila ka mga kabarangaya nagasaka gid ang level sa nga tubig kun amo ning madamo lang pagatupa sa nga ulan amo na nga ginapalerto gid ang mga pumuloyo basta mo suni ang panahon kay base ko magasaka ang level sa nga tubig o kun magabaha. Meron sa magasaka sa nga tubig dira sa Maya barangay Singang Airport and then pila ka area sila bida mga malapit bala sa Suba dira sa Maya barangay Mansilingan. Direkta karon sa Maya barangay Singang Airport checkan nato na si Bombo Gracelyn Labaton kay ang aton suning mga kadalanan mayo man lang kay kadasig man lang bala mag-subside sa tubig amo gyman ni abemo kay bangod sa kadamolon sa tubig ulan ang tubig naghagwa na ganay sa manhole. Pero working ang aton sining mga drainage system banwa amo na nga dasig man lang mag-subside ang level sa tubig. Meron man karon sa nga panumduma diri sa aton si Provincial Disaster Management Program Division Head Dr. Z. Farda Gerhardt Kailian on behalf sa nga aton sining gobernador. Ay subong ang gandaan ang mga lugar nga sanguna way na nagasaka ang level sa nga tubig subong matingala ka lang nga tinagabaha na. Bangod naman ko na kaisa sa pagka-responsable manaton sa pagka-dispose ng ato ng basura o kung hindi na bala mo nakadasing mag-absorb ang duta kawa na gani duta puro sa semento kag mga building na lang. At the same time, matuga man sa nga climate change nga kadamo lagid sa nga pagatupa sa nga ulan hindi pareho sadto nga daw kasiranga dala nga bala ang kadamolon sa nga ulan nga nagatupa.
Kay nasa gagahon so na buo lang ang ulan no. Kung na nagabiyahe ka bala apektado gid ang visibility amo nang halong-halong gid para sa mga motorista kay makalikaw kita sa disgrasya. Sige, sa iba na pang mga balita lokal Banwa, ibalo na to nakaroon ng dugang pagginag mga tikang sa mga kabanwahanan kagakasyudaran na bato ka sa African swine fever kay mayara na sa mga pangsinapol sa mga barangay officials parang sila man mismo ang makahimo sa ilang responsibilidad makamonitor dira base mga nagasulod bala diri sa aton coming from Panay Island ang mayara sa dalang karne sa baboy o kan mga pork products. Kaini siya ang ginadumilian. Nagaresyo man naman ang trip sa mga barko from Cadiz City to Bantayan sa Cebu. So ibalon ta nakaroon ng dugang sa mga tikang sa Cadiz City kay base pa lang bala makalusot. Because sa Banwa hugot maning pagbantay sa aton sa mga pantalan mayara kita sa African Swine Fever Prevention Ordinance diri sa Negros Occidental. Sa balita national, pila ka bahin sa Luzon nag-eksperyensya gyapon sa mga aftershocks kasunod sa pagtayog sa magnitude 6.4 nga linog sa Miyerkules sa gabi. Mayroon sa pila ka mga apektado sa sining linog, mga building labi na mga simbahan pero wala man nakuno sang epekto. Sunod sa Civil Aviation Authority of the Philippines, wala man sang epekto ang ining linog sa mga airport. Sa iba na pang mga balita national, kaso sa cholera sa aton nga mga kautoran naman sighalong gid kita kaya subong nga bisan distilled water bala o kan purified water ang aton sunod nga inom do gina itik gyapon aton sulok-sulok no. Kagi ka mo na nag-experience ka mo na doon itik-itik mo lang imo yung sulok-sulokan doon nagahilap kung doon mo may maintindihan son loose ang ato na suning bowel movement kay suno dari sa Department of Health nagasaka ang kaso sa cholera dari sa aton pungsod. In fact mayroon sang cholera outbreak declaration dira sa may barangay Alihis. Tibisan na purified water siguro ang ginainuman naton mansighalo nga gid kung na pwede pa man lang mainit naton ang tubig antes sa naton imnon. Sa iba na pang mga balita, 3 milyones ka mga kabataan na yaraw sa risgo nga matabikan sa tipda sa pagtakop sa tuig 2022 kaya kalabanan na diri nga mga bata nga nagaedad sa 5 katuig panabo wala nakapabakuna batok sa tipdas halin sa tuig 2018. Atensyon sa mga budget officers sa Panimalay, magasaka na naman ang presyo sa processed meat products. Ilabi na ang hotdog kay amuni ang hingyo sa mga processed meat manufacturers. Nagamahal ko no ang presyo o kung na ginagastuhan ginabayaran nila para sa raw materials. Mahimo nga magasaka sa tubtubad 2 pesos ang presyo sang hotdog. Subong nga daan nga timayra sa klase, medyo nga po sa posi nino, although hindi ganda siya healthy, nga muna nga pirme balang nga sudano na sa mga kabataan. Kasi kung wala nagandakpo ng mga Iloy, ang hotdog, syempre parisa na dira sa side abate si Solva na. Solva na ang pamahaw sa mga estudyante. Ayo, aba na siling why nagadya sa naganubo subong no? Bisan na pinisos-pesos lang pero nagasakagid ang presyo sang mga balaklon. Giban pa nga mga impormasyon ka mga balita Banwa nga posible magluntad samtang nga nagpangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. 2 minutos sa nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga Philippine Standard Time.
I-check natin na si Bomo Gracelyn na labaton na dira sa may barangay Singang Airport kay nagasaka ang level sang tubig. Mayo lang ni gani ka medyo nag-untat man wala ang mga pag-ulan no. Pero once nga maggato pa gani susunod ginabuo lang ang ulan. Kadamol may laman na gani because ang pila ka mga areas dre so far na rehabilitated na mayroon na sa nga declogging ginabatigayon sa aton sa mga drainage system dre sa maya syudad sa nga Bacolod dantas pa ang pagasugod sa nga wet season o kon rainy season kalabanan na gid ang makuha na dra sa mga drainage kanal nato na bala amon ni ang ang basura gid. So, ayo lang naton sa tanan, mangin responsable kita sa pagka-dispose ng aton sa sining basura kay sa aton manigyapon na mabueltada. Kita manigyapon ang mag-aantos sa sini, kadasig lang sa pagasaka sa level sa tubig basta barado bala. No? Basta barado ang ato na sa mga drainage kanal kay mayara sang supon. Okay man lang na ang maintindihan natin na kung mayroon sa pagasaka sa level sang tubig ilabi na kung pila ka oras bala ang pagatupa sang madabol ang ulan because hindi gid siya makaya bala o kung makasulod na tanan kaya ti sa kadamulon na sang ulan puwerte kadamo dayon sa nagasupot ang tubig. So kung damol ang ulan, mayara ginaya sang pagasaka sang level sang tubig kaya ko na kaysa gani nagabalik bala sa babaw o ko nagagwa sa manhole ang tubig kaya hindi niya man makaya i-akomodaron ang bulyada sang tubig. Amo na sa subong mayara sang mga pagdanaw-danaw sa pila ka bahin sang aton sining syudad Banwa pero kalaban na diri kadasig man lang sang pag-subside sang tubig meaning okay na nagagana ang aton sining mga drainage kanal diri sa may syudad sang Bacolod. Sa liwat wala sang klase diri sa aton sa may syudad sang Bacolod sa tanan nga level sa tanan naman ng mga eskwelahan. So mayara kagina sang mga nagapamangkot ako na bala dira sa may Negros Occidental High School mayara sang klase so wala sang klase. Basta maghambal ang ato sa nga Chief Executive nga wala sang klase sa tanan nga level both sa public and sa private schools. Wala ina siya sang klase sa tanan nga mga eskwelahan sa amon na nga locality. So since ang Negros Occidental High School is aradra sa may dalan Araneta, wala man nina siya sang klase. So pila man ka mga LGU ang nagdeklarar nga tiwala sang klase subong Webes ang talisay so far wala pa sila sang announcement. Ang syudad sang Silay si Mayor Judith Gallego ang nagdeklarar kaina nga wala sang klase sa tanan nga levels sa syudad sang Silay both in public and private schools. Again, sa syudad sang Silay, all levels, both public and private schools. Sa Murcia, nagapagwa man sang announcement si Mayor Jerry Rojas nga wala sang klase sa nasambit ang syudad. Sa nasambit ang Banwa, subong nga Webes, tanan nga levels sa both public and private schools. Salvador Benedicto, wala sang klase, halin subong hasta na sa November 1. So, parang tiway na sang balik sa mga eskwelahan tomorrow. Sa Sofronio Carmona Memorial National High School, Bagong Silang Extension, kag sa Pinoya 1 Pinuwayan Extension. Sa La Carlota, wala sang klase sa all levels, both in public and private schools, until lifted. Meaning, ginapanilagan pa ang lakat sang panahon.
So kung padayon gyapon ang ulan karon basi wala man sang klase buwas pero bantay lang gid kamo sa dugang nga mga notice. Again, La Carlota City, wala sang klase sa tanan nga levels sa public and private schools until lifted. So kindly stand by sa dugang nga mga update from La Carlota City. La Castellana, October 27 until further notice, wala sang klase sa tanan nga mga levels both in public and private schools. So bantay man na kamo kung may klase tomorrow o kung wala sa may Banwa sang La Carlota. Sa Moises Padilla, iniya klaro, October 27 to 28 or sooner kay tiwala man kita sang klase sa Lunes. So maybe maayon na ni ang aton nga panahon magabalik ang klase sa Nobyembre 2. Again, Moises Padilla, subong Oktubre 27 hasta tomorrow, wala sang klase sa tanan nga mga level, elementary, junior, and senior high school, both public and private schools, sa may Banwa sang Moises Padilla. Okay, Pontevedra, tomorrow, wala man sang klase, kasubong kag tomorrow, wala klase, or sooner, depende gyapon ina siya sa lakat sang panahon. Pero, since nga wala man sang klase sa Lunes, kaya ra kita sa may inang public holiday or special non-working day sa Lunes, so okay na niya nga to ng panahon, kaya malabay malang ang bagyo. Sa Toboso, today and tomorrow, wala klase. Ang Banwa sang Calatrava, today until further notice, wala man isang klase. So kindly standby lang sa dugang nga mga update sa sining mga ka-LGU nga nagpost nga wala sang klase October 27 until further notice. Kay mahimo nga wala sang klase man tomorrow kung magpadayon ang ining pag-ulan sang madamol. Kaya tiganapan nila, ganaman lang mo. Medyo malayo man ang ining bagyo sa aton, pero amugid na siya. Yeah. Because magadala ini sa mga pag-ulan na in fact, kahapon mga naghinuni ang aton nga mga cellphone. Nakabato na kamo sa emergency message from this National Disaster Risk Reduction and Management Council nga nag-iningaw ang aton nga mga cellphone na bala. Mayo laman na subong at least bisan na paano dumakatupong-tupong na kita sa iban nga mga kapungsuran nga kon mayara sa mga pareho sini nagapadala sang ining message alert sa ato ng mga cellphone nga sa Negros Occidental, Negros Oriental, lauman ninyo ang madamol nga pagulan kayara kamo sa orange. Orange meaning madamol ang pag-ulan sa pila ka mga inoras. I-check nato na direkta dira sa Maya Barangay Singang Airport. Kamusta dira? Mama Gracelyn Lobaton sa report. Come in. Yes, Marlene. Live ito rin subong sa may Barangay Singang Airport. Lapit ako. Okay ang nga, Consulate. Okay, sige, Abe. Ma'am Marlene. Oo, sige, go ahead. Yes, lapit ako na yun, Ma'am Marlene, sa may Taytay, diri sa Sampaguita Uno. Sampaguita Uno, no? O, Sampaguita Uno. Isa ka purok diri sa Barangay Singang Airport. Sige, Mama Grace, dali na balikan na kanabon na dira. Oo. Na-experience ka sa baha diri. Okay. Sige, Abe. Ay lang yun kay mamang pagsalit sa mga kauturan sa nga ari subong sa sa Idabalay. Kapit sa may Taytay ni Ma'am Marlene, no? Mga more or less. Taytay ka na doon Magsungay Creek ni siya, no? Magsungay Creek na di, ma'am? Hindi. Kuno, Ma'am Marlene? Ano magandang pangalan? Basi Lupit River, hindi? Lupit River na di, sir? Sa may, sa may bahan. Lupit River. Hindi sa Lupit River, Ma'am Marlene. Okay. Oo. Sige. Sige, basta subak na sa Singkang.
Yes, iya kasi kang airport ng tawag nila, Bombardier sa Taytay. Sir, good morning. Sin, naguba na? Arit ng tawag ta balay. Inaguba ko, no? Oh, may naguba? Are, ang aga ma'am. So, amo ni Ma'am Arlene, ang balay sang isa ta ka auto diri nga naga-star nga may guba naman ko, no? Ma'am, basta tagali ng gabi. Pangita lang ah. Kita, nasa adilingan kayo. Ate kung bata ka, hasta sa tagali, okay, no? Salad? Tingnan ka din sa among gabi, pagdasan lang, wala pa kung susugan. Wow, ah. Di ba, Marlene, hari pa lang kita sa kapit sa dalan, na balay. Sa sulod niya, grabe, pag ito ko, no, nga, ma'am, dalom-dalom to, ma'am, ang, area. Bomo Grace. Sila mo nalupaan. Yes. Taasan ko di. Di na kamungin ni namon makita. Nag-live. Ari kami di Ma'am Arlene sa may kilid lang sang dalan, nga mga balay-bala. Wala pa So ano sila kalapit sa suba? Sulod. Yes. Ano sila kalayo sa suba? Pila ka metros? Mga 4 meters, Ma'am Arlene, ah. Sige, abe. Ba makasulod na to, be, Bomo Grace? Kasunod kita Ma'am Arlene sa area. Ma'am, pangalan taga naman? Jennifer Mapa. Tama na, mga pamilya. Sige, masulod kita. Amon lang kay Ma'am Jennifer Mapa, ang unang balay Ma'am Arlene. Salamat. Masulod kita dere. Pakita tala sa itong mga kauturan, no, ang suba. Sura, disang, yes, sa sulod. Din na, sir. Ato to sa sulod po. Oo. Arida mo, di mga balay pa Ma'am Arlene. No, kag makita taman nga may mga bakas pa bala sa pagbaha kagabi. Oo. Oo. Bakas ang mga lutak. No? Nagsaka gigaling tubig dira, no? Oo, kay makita diri ang mga basura, Ma'am Arlene, nga dalaman sang baha bala. Oo. Ikan sa suba. Wait lang yun. Hindi ka damlog. Oo. So, Ma'am Arlene, ay nakita sa sulod-sulod. May mga balay pa dito, ma'am, sulod. Oo. Gani, lutak. Aring lutak. Hindi na ko katabok. Bakasang baha? Oo. Malubog ako di Ma'am Arlene. So, sige, dira ka na lang. Oo, diri na lang ko. Kay lapit din sila sa suba, gid. No? Mga pila ni ka metro, sir? Mga 5 ka metro, Ma'am Arlene. Sa kilid, tuho na yun. Pang-pang na bali. Suba na dayon. Pang-panggid sila sang suba? Yes. Di, ang mga tao, di, nga iban, sir, ma'am, nag-evacuate sila. Wala lang. Diin. Ate, hasta malang Ma'am Arlene sa mga isa ka metro nga, takos, siguro, no? Sa ilabalay bala. Tagahawak. Tagahawak? Mga ano oras to siya? Mga ano oras, sir? Last day, sa gabi. So, wala na lang kamo nag-evacuate kay dating na mag-subside. Dating magsaka. Sila ka... Oo. Yung mga tao, di... Okay man lang. Sa nga tagahawak. Okay man lang kami diri, ah. Anad na kami ni sa baha. May pagsikat ba? Oo. Siyempre, sa tabukyaw. Wala sila na, ano. Nabot ang batanan ko sa likod. Passport sa likod. Mga pila di ka mga balay, sir, ma'am? Dami lang diri lang daw ko. Mga ano, mga balay ko. Oo. Susulod damo-damo. Susulod damo. Oo. So, nagsugat-anay ang tao. Sa dato bakal, yati, sa dagat man. Sa dapo, nag-expect mo nga mo ni matabo. Expect na kamdaan. Magbalang ko doya. Ano, ginagawa nila, baha ginagawa. Oo. Yung mga gamit niyo nga importante din, nakapasaka na daan. Ano na daan, nakasakaran na daan. Makapanya ko na mo to, sir? Oo. Isang ba?
Mga ano oras? Last years na to mo. Mga ano oras sa subside, sir? Kay last week pinagkahagin. Last years na to, sir. Dati ka lang tubig. Mga alas ano nag-subside. Last week, dito na rampawan na siya. Naginay, na sa panaon. Yun ang motor yun nag-subside na, pero ang mga... Tagahawak? Yes. Tagahawak ang tubig? Yes, tagahawak ang tubig, Marlene. Pero kung bata ka, mga tagaluro, mga kabataan, wala man problema, sir. Mga babaw. Wala man, ganyan mga babaw. Matanan mo, wala din mga babaw. Hindi ka na sa baha na din. Oo, kalabanan, diri nga mga kabalayan, may ara sang second floor, bala. So, ganapatin ang mga kabataan, wala naman sa mga upod nila, no, sa balay ng mga nagpo na balabang Berlin, kay siyempre, kung bayaan mo, limitado. So, subong, hindi pa lang limpyo na sila, no, kay grabe ang lutak dire, kag ang mga basura, no? Mga basura, halina sa suba. Oo, tunalin sa iban. Oo. Mga lunang sa suba niya. Ang Lapit-lapit, Ben. Kalakay ko. Ang gapanilhig. Lunang. Yes, gipanilo sila ng Berling. Oo. Ang lunang kag ang basura ti halin gikuno sa suba kay Drea. Kagamay malang-balas ng alagyan. Ti ginatinlo na dia permi mo. So, tampagita uno na siya. May ara diri sir nang evacuate. Purok Sampaguita, uno. Ang igban ko lang, wala lang ko kabalong igban ko sa dito sa loob. Asa pagita dos din na yan? Sa may dalan. Sa tabok. At ito tabok sa layo sila. Ito sa sulod ako pala. Ito kaya, oo nga, ano ito na unapo ko ina ito. Ito, nagubak mo lang pa ako. Oo. Pero ang pangalan ka? Rodel? Sir Rodel Jimena, Bambarlin, taga Sampaguita, Uno. Ito na yan, ang balay mo sa Tabangan, Ged. Mo ning balay mo. Mo nagaling kang hina. Ito na, Bambarlin, ito taga nasta ang tubig. Kaya bayo lang kayo may second floor, makang sir, no? Yung mga kabataan, kaya na, tulog pa. Kaya nalapyo, magtagabi, Bambarlin. Ligmat, no? Sa pong klase. Ti medyo tuyo na sila kay hulaton mo gid nga way na bahaan te sa makakatulog. Yes, kay base magtaas pagid bala mo na tan nga. Yes, sir. Okay. Din ka na. Yes, Berlin. Sige. Sir, ano to, sir? Matamat. Ay, ano naman, base la magbaha naman liwat la. Ang bagyo subong wala pa matapos. Correct. Gani. Oo, Bagyo lang. Ano na naiban tayo liwat eh. Wala man kamo di sir siling pagambal ding nga ma-evacuate na dapat apat ang ulo or kasunod na lang dayon. Sunod na lang dayon ay kon na. Wala man na Oo. Anad naman sila mo. Yes, anad na sila. Ano na kalapad ang suba dira? Ano kalapad ang suba, sir man? Metros. Metros na? 30 feet. Oo. 30 feet from early. More or less. Mga poste, mga poste. Oo. Ang suba na. Lapad, sulot ko ng tubig. Taas pa na dami, pagkita na. Pero madalom man na dira. Ano kadalom, sir? Siguro mga 10 peso. 15 feet. Hanggang kadalom mo. Pila-pila. Astagid sa 15 feet, Bumerling. Astagid sa kagabi sa dalan ang bahae, no? Oo, labot lapaw sa pika-pika mo. Oo, lapaw. So, for sir, may pika-pika man dagali. Yes, Bumerling. May pika-pika man gali dara. Yes, nga sa pika-pika. Pero kay amo na nalapawan niya pa. Oo, taob. Dasig mo sa katubig. So far sir, mo ni pinakagrabe niya nga nagyan kung may paligad. Hanggang una gito nga wala pagsarat pa ano nga bago ang ano pala, tupeng to bla. Sa sakong tubig.
Anak po na malabot na mo na babaw. Ay. Lapaw na ng tubig. Wala ang gataran nga gamit to. Bus ito wala. Ganyan na kalibang niya si Bus lang to. Kaya nag-evacuate kami. Ito nga time. Oo, damdamo to sa inyo nag-evacuate. Tanang yun yung mga tao. Sa diin ka mo, sir, nag-evacuate? Sa hormones. Mga 1990s na siya. Hindi ka makasasulahan. Kaya baha man ito yung labot ng tubig. Ay. Taas na ng hormones. Oo. Yes. Berlin. So subong nga idasig lang gid magsaka ang tubig or damo lang gid ang ulan halin kahapon sang hapon. Yes. Kaya wala untat ang ulan, no? Mayara nga times nga nag-ulan ni Quezon sa pero wala untat, mayroon man damol, wala man ga untat sa matalipsi tapos ulan naman damol. Oo. Kaya nasang kagahon ba lang so na buo lang ang ulan mo Grace? Yes, nami kay tulog pero kay may trabaho pag isa pa ga uligmat ka man kay mga areas dito sa Bacolod nga masandig na nagbaha din, no? Unlike lang sa area sa Mandalagan. Anong ngalan ni Sir Gali? Rodel, sir? Sir Rodel Jimena, Bombardier. Rodel Jimena. Puro Yes. sa Pagita 1, Barangay Singgang Airport. Yes. Anong hambal ni Kapadra? Thank you, gigali kayo Sir Rodel. Thank you, sir. Ano, sir? Oo. Yes, tapos? Di nag-evacuate sila? Okay. So, Ano nang sudlan mo man? Balay man na? Yes. Balay na nagalingin sudlan mo, no? Ay lang ko di bang Berlin sa Goa sa Ila Balay, malapit sa Alagyan ganayon. Kay makita diri ang Alagyan siguro mga isa ka do pa lang. Oo. So, Berlin according kay sa Parosini Distrito ang captain sa Barangay Singgang Airport na kagabi ang mga dira alas 6 sapa ni ang tubig, no? Nagbabaha sa pila ka mga purok dito sa Barangay Singgang Airport, dira abi sa may tubangan sang o sa kilid sa Gaisano gala. Dason, yung Mars na mo purok Mars, dapo, dason, ay naman sa purok Neptune, no? Sa Pagita 1, sa Pagita 2, sa iban pa ng mga purok. So, ang nag-evacuate lang, mga pila ka pamilya, 8, no? Mga 8, more or less 40 persons ang nag-evacuate at so sa J.R. Torres nga eskwelahan, malapit man sa Barangay Hall. But si Mayo na siguro kayo nakapuli naman, ang iban na bahaan man pero wala nag-evacuate, no? Kay tungod man nga according kay Kapitan, udasig man lang mag-subside pero ang tubig pero nag-uligmat sila. Mga 2 ka oras kung Berlin nga nag-subside. Wala tulog-tulog. Aga na nakapuli si Kapitan, no, sa pagbantay sa iya mga constituents diri sa Barangay Singgang Airport. May mga dabo labing ulan mo. Yes. Kadabol sang ulan na balaon nagauntat dason maulan na naman, matilha dason maulan na naman. Oo, sobra pa ni sa manok nga wala bala katulog kay syempre kadasig sang pagsaka kag dini mo balaan kung maulan naman nga masaka naman liwat pagkatapos ang pagsabta ito ang muna nga ang pagmonitor nila Bombarlin hasta din sa kaagahon, no? So makita taman sa pinakabahin pa sang Barangay Singgang Airport ang may harap ang sigakon sang pagbaha kay may harap nga dalan nga manugbo gid saya so nga dalan ng dala. No, tapos niharap man niya nga taas. So, ang salakyan di kaya lang kay makalabay lang malat ang mga motor or tricycle, no? Pero ang problema, so kagabi sa mga nagabiyahe, pabalabambae, mga lastik sa budlayan na magtabok. Tungod nga naglapaw na, no? Sa hawak ang ilag na agyan. Dati, subong. Padayon lang sa Japon, ang mga nagabaligya, wala sa Pilipinas dalan, no? Makita din ang mga bakas-bakang baka. Ang mga balay naman niya na subdivision bala, no, parte na ang tubig ng Berlin nakasulod man sa ilang mga obsaran, no? So, kaya lang kasi hindi mo siya grabe. So, that's why wala ko sila nag-evacuate. Tisa nalabayan nyo gani kayo na may tubig gali na sa dalan, Mamo Grace? Oo. Tapos, sa mga iba niya balay,
siguro sang una sang ba gusto na niya katas itangan bala sang ano daw sa gate nila. Oo. Na taas nga talapakan dira kay para di kasaka ang tubig o masulod sa ila balay amon nakalaban nga nagyan namon. Oo. Pero diri na yan sa may tupad sa mga taytay o sang tuba ti di dila kaluwas. Mayo lang na subong niya kamera ganda sang suspension sang klase. At least ina balang may panginlaman ng daan, proactive ang ato na sining mga opisyales. Kay kabudlay na magsugat sa mga kabataan kung dalom ang tubig. Oo, kay may nga daan, mga overflow bala sa mga ibang municipalities or cities. Oo. No? Malapit sa bukid, dati mga overflow na overlay sa suba. At may mga estudyante kung mag-ulan na, makita nila sa bukid nga damol ulan, napauna sila pulis sa nila mga maestra. No? Kay hindi sila katabok. So, may iba nga overflow, kaguba lang. No? Hindi bakod ang foundation, no? Sa pag-upra. Sige. Bobo Grace, thank you, Gid. Yes, Bombo Arlene, nalagi ito diri sa Barangay Singkang Airport. Ini si Bombo Grace na baton performance ng radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Lynn na labaton na direkta adra sa may Parok Sampaguita 1, Barangay Singkang Airport. Kaya may mga pamalaya dira madamo sa mga pamalaya nga nagapangalihid bala sa may pangpanga sang suba. So apektado man sa nga pagasaka sang tubig kaina. Ali na pabay hapon na sa ngapon amo ning mga pag-ulan na banwagin ang eksperyensya naton diri sa may syudad sa Bacolod kag sa mga probinsya sa Negros Occidental sa mayo man lang kay mga alkalde nag-suspend gilayon na sang klase parang hindi na lang magkadto sa eskwelahan ang mga kabataan because kung may malabayan ka dira for example nga suba o kung overflow kabudlay na para sa mga estudyante kung nataas ang tubig. So mayon na yang ara sila mismo sa ilang mga pamalaya. Ay pwede man na yung maka-make up class sa dira ang mga manunodlo kung okay na ang panahon ng importante mayroon sang 220 days diri sa klase sang mga kabataan. Si Tropical Depression Paeng ang ginalantaw nga mangin tropical storm o kung mas magabasko kapag banawa samtang padulong phone na lang Bombo Mike. Padulong sa nakatungdan namin handa katungdan sa ibabaw sang Philippine Sea. Suno sa pag-asa. Kay kaina alas 5 sang kagahon ang bagyo yara sa 660 kilometros sa nasidlangan isang Borongan City, Eastern Samar. Dalasin niyang kabasugon isang hangin nga nagadangat sa 55 kilometros kada oras. Kag pagmadlos nga nagadangat sa 70 kilometros kada oras. Nagahulag ini siya padulong sa nakatungdan naminhan nakatungdan or west-northwest sa kada sigon nga 10 kilometros kada oras. Bilang anticipation sa pagpalapit sang bagyo, ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ginbasaka sang pag-asa sa northern portion sang Eastern Samar kag eastern portion sang Northern Samar subong nga aga. Meaning, sila ang mga eksperyensya sang mamadlos nga hangin sa masunod nga 36 oras. Mayara man sang westward and southward shift sa bag-o nga forecast track sang Bagyo Paeng nga ginpagwa sang pag-asa. Siya ang ginalantaw nga magalandfall sa Aurora sa Domingo. Magalandfall sa Aurora sa Domingo. Changes in track could persist samtang padulong or padayon nga naga-intensify ang gini nga nasambit ang bagyo and mahimo nga maapektuhan sang high pressure area sa naaminhan na sidlangan. Oo, phone na lang.
para nga makuha natin diri sang pahayag si Sir Kaelian. Si Bagyo Paeng yara gyapon sa ibabaw sang kadagatan. Ang extension sini kagang shear line padayon nga magadala sang madamol nga pagulan sa Visayas subong nga Huwebes. And sa Southern Luzon, northern and western portion sang Mindanao, posible man nasunod sa pagkasang mag-eksperyensya ng mga pag-ula o mga pagbaha kagasubong man na landslide sa siningan na sambit ang mga lugar. Ilabi na ko na magpadayo na bala tayo yun ang ining pagtupa sang madamol nga ulan. Amo nang alerto gid kamo para sa ato na sining mga taga-palamati. Kita naghahatag diri sa inyo sang update sa tion nga magagwa ang weather bulletin sang pag-asa para nga updated kita tanan. Kay na mayara sang mga nagapamangkot kun na bala, mayara sang biyahe ang barko, mga roro and fast craft nga nagalayag from Bacolod to Iloilo, vice versa. Pakiangutan naton si Commander Joe Luis Mercurio, Commander sang Coast Guard Negros Occidental. Gina-commend na naton subong si Commander Mercurio. At least kagahon palang bugtaw na. No? Amo na nang gusto naton sira. Kay basta may mga malayo nga lakat sang panahon, kinanglano na gidang tingog sa mga opisyalis naton from Philippine Coast Guard. So, mayo gid, temprano pa nagbugtaw si Sir Mercurio. Announcement is mayra biyahe. Wala man nabi kita sang gale warning dari sa may Panay Island and Negros Island. So, hindi man niya apektado ang biyahe sang barko. Kaya kung mayroon sang gale warning, ang mga fast craft nga mga mamag-an ni bala, below 250 gross tonnage, wala na sila sang biyahe, pero may biyahe ang roro vessels. So, subong, wala man niya sang gale warning, wala man sang storm signal, both Negros Island and then Western Visaya, Panay Island, so mayara gyapon sang biyahe ang mga barko. Magadepende na lang sa inyo kung sa pamatyag ninyo okay pa yung magbiyahe, or kung di man naging importante at ipaiway na lang, ipaisol sa masunod ng mga inadlaw ang biyahe, so ina siya nagadepende na ya sa inyo. Yara sa piyakal ninyang napasalamatan naton Provincial Disaster Management Program Division Head, Dr. Z. Farger Harta Kaelian. Live kita sir sa Bombo Radio Bacolod, dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Yes, mayong aga Bombo Erlin, no? At mayong aga naman sa tanantong palamati isang Bombo Radio. Anong alert status naton sa buong sir sa province bakod sining Bagyo Paeng? For Bagyo Paeng, no, may aral lang si Gov sa special advisory. Kay tungod wala man kita sa ginatawag na signal or wala man sulod kita sa track sang bagyo nga si Paeng, no. So ang special advisory ni Gov, no, kay Tropical Depression Paeng, no, Special Tropical Depression Advisory, though the province is not directly affected, no, sa nga tropical disturbance ang nga si bagyo nga Paeng, no, ang public and DRM officers are advised. Number one is to monitor the latest weather advisory, no, issued by Pag-asa, especially ang ining mga ang ining mga storms nga or mga thunderstorms, no, i-monitor nato, no, as diri paagi sa pagpamati sa radyo, no, sa diri sa Bombo, no, and also sa aton nga command center nga Facebook account, no, para ma-follow nila ang mga thunderstorm advisory. Now, be alert with the isolated rain showers and thunderstorms, and if your house is near the river banks, transfer to a more safe area, especially during the night. So kung kagabi yun, dapat siguraduhin natin ang pag-transfer natin ng preemptive evacuation. Be alert on strong winds and lightning, no, due to thunderstorms. Kaya gabi ang mga pagpangilat, pero mismo sa siyudad sa Bacolod, no. For emergencies, just call Negros Occidental 911 call center and do not try to cross mga strong current of overflows, no, rivers and creeks. Be alert especially for flood-prone areas and landslide-prone areas. Evacuate if necessary. So, mo ining advisory sa katong gobernador para sa public for the DRM Council
Ang advice is heighten your preparedness, initiate your proactive measures, and take appropriate precautionary actions for possible flooding, flash flood, and landslide. Monitor and ensure waterways are clear of obstruction and debris. Review your contingency plans and report any untoward incident or evacuation in your situational report to the Provincial Command Center, Negros Occidental. Mitigate possible risk in your area and conduct preemptive or mandatory evacuation if necessary. So let us pray, prepare, and be proactive towards a resilient Negros Occidental. This is a gentle reminder from your Governor, Governor Bong Lacson, the chairperson of the Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council. So mo ini ang special advisory ni Gob tungod sa aton nga tropical depression nga si Paeng. While ang aton nga Berlin nga kuan no nga alert status was raised to blue alert no sa hapon sa naligan nga adlaw pagpirma ni Gob sa aton alert level raising to blue alert. So dalanan ni Guru si Paeng Berlin pero ini siya blue alert for undas no undas or para sa aton mga piyesta minatay no kay tungod nga ang gin-emphasize naman ning Gob sa aton blue alert ang road safety kag ang safety sa aton mga travelers, ang deployment, possible deployment sa aton nga mga DRM officers or aton mga responders sa aton mga sementeryo, churches where large numbers or large or mass gathering no. Again, let them be reminded of the pandemic may ara man kita gyapon subong until now sa aton nga COVID no Berlin. Sir, kung amo ni ang traka sa bagyo, ano ang epekto sini sa aton like tomorrow, abi or sa Saturday? Yes, no. Actually, Berlin ginalantaw ko ang track sa bagyo, no. And it will develop into a typhoon. Ang iya sa pag-asa nga ano no, nga pagbana or forecast no, track niya by 8 a.m. no, Saturday, October 29 no magiging typhoon na siya. And siya na yon sa may Manila area no kasiguran siya guro nga ano and magiging bastog siya ilang taon na to na Berlin no. Ang iya nga ginatawag nga trough no ang iya nga ikog kay laba ini ikog ya kaya mo manigani ang nagatuano ang nagkuan sa to apekto with the shear line or sa una ang ginatawag tang shear line is the tail end of cold front galing daw hindi nami pamatian kung i-translate naton sa Ilonggo pero ang tail end of cold front subong ginhimo na lang nila shear line para nami pamatian no so ang shear line ara mo subong sa Visayas nga mo man naghatag sa aton sa pag-ulan kag naga-influence sa mga thunderstorm diri sa area sa Negros Occidental. Impluwensyado gyapon niya sir no sang bagyo Paeng. Yes, ma-influence kita gyapon sang bagyo Paeng. It will only depend kung di siya mawaslik sang iyang ikog or sang iyang trough no. But again, mabatyagan mo yun na kung layo si Paeng sang iyang trough layo man sa aton because you will feel humid, perte ka humid no. Duha ka butang matabo sa aton by Saturday kung hindi gid mag-apekto ang cloudiness sa aton or ang cloud cover sa Paeng, sigurado mainit ang panahon sa ining Saturday or Sunday kung wala sang ining tabon abi ni bagyo nga si Paeng or wala siya sang trough nga ihatag sa aton because nga ang humidity taas ang temperature naton and also the humidity because may presence kita sang bagyo ta sa far but hindi kita kumbaga ang apekto sa aton will be lain nga kung may bagyo ka ba doon naman kamo verticalin sa angan sa panahon kung wala ka sa clouds or wala ka sa cloud cover sang aton nga bagyo. Oo, kabaya pa sir kay tigkalalag na sa Martes so amo na no duha ka butang mahimo matabo mainit or maulanon. Oo. Mayaman ni sir kay mga LGU nagpanginlaman ng daan gin-suspend nila ang klase. So at least ara na yang daan sa mga pamalay ang mga kabataan na bala kay delikado magsakang levels ang tubig. Yes, so at least iya sang LGU nga kuan nga
pwede na natin kung implement ang weather sa bago nga guidelines, the LGU and the principal of the schools can suspend their classes, especially if the pupils or ang mga estudyante magatabok pa sa mga ginatawag na overflows, waterways, sa mga creeks, no, na mag-pose ang danger sa aton nga mga estudyante sa pagkadto sa ila eskwelahan. So ara sa ila mga kamot subong ang pag-suspend sa mga klase, no, amo man sa aton nga mga local government executives, no, sa kada banwa kang syudad sa probinsya sa Negros Occidental. With this, Dr. Raziv Farda Gerharta Kailiana, sir, salamat gid sa time ni mo diri sa Bamboradyo Bacolod mayong aga. Yes, salamat man kag mayong aga sa tanan at pagpalamati isang Bamboradyo. Madamang salamat kay Provincial Disaster Management Program Division Head Dr. Raziv Farda Gerharta Kailiana. Amo ning mensahe sa aton sa gobernador bilang chairman sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, medyo mansigaligmat lang gid Banwa. Padayon ang kamong magkwasang updated sa lakataw dalagan sang panahon diri sa aton alas 11 karon sa uto. Bayaran naman sang bag-ong weather bulletin ang igapagwa ang pag-asa. 6 minutos sa nabilin, antas ang alas 9 sa aga, magabalik kita diri sa palatuntunan Bombohanay Big Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombohanay Pangaldaw ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombohanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan. Virtual Iglesia ng Star FM Davao. Once more, congratulations Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang
ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan nga gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman
human sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas ang sini nga hilampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasobrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
Pagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalikip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob pito ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo!
Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kagin-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sang Iran national team sa mga tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 billion ukon pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. 14 minuto sa nakaligad sa Nagalas Nueva Saga. Pabalikan na sa aton sa nga pagpangalaga diri sa palatunturan Bongwaharay Big Time. Dere kita gyapon na banwa sa mga tikang sa katanang gobyerno para nga hindi makasulod diri ang African swine fever. Kaya timayara na sang suspected nga kaso dito sa may area sang isla sang Panay. Ang mga masizo ni bala o kung mga makompiskara sa mga point of entry naton dira sa may Bradco Port, Barago Port, sa may Tabuelan, San Carlos, sa may Escalante Port, halina sa may, I think from Tabuelan, ini siya mo. And then San Carlos, diraman sa may dulunan sa Kabangkalan, and then Negros Oriental, ginakombiskar ina sila. And then kung nakahanda man lang ya ang nagpadala, ngay pabalik, so ginapabalik na lang ini siya. Pero wala rin naman lang nga diriya sa aton kagawala sa mga nagakaigo nga mga dokumento, ini sila ang ginadispose sa pinaagi sa pagsunog. Sang Miyerkules bayara sang na-confiscate nga pila ka kilo sang baboy from Tapaz, Capiz, dira sa may banwa sang EB Magalona. Mayo gini kay at least aktibo bala katama ang ato ng mga otoridad sa pagbantay ilabi na sa mga barangay officials kaya tidako gini diri nga papel sa punong barangay and then barangay kagawad. Aba na silingan naton nga total na-extend naman liwatang termino sa mga barangay officials high time ni para nga ipakita man nila nga nagatrabaho sila. Ini siling yang mapaymo yung kanalang dara kag magasalig kabala
nga wala man na sang eleksyon, so mapabuyan-buyan na lang. Ang pila ka kilo sang baboy nagligad, naka-intercept sila sang pork products halin na sa may syudad sang Iloilo, kagin pabalik man ini dito because dito gina siya naghalin mo, as confirmed diri sa ato na by the Provincial Veterinary Office, because may reketa sang ban on the entry of hogs and pork products from Panay Island and Guimaras Santo sa nakabutang sa Joint Executive Order again issue nanday Governor Eugenio Jose Bong Lacson kagasamang man Mayor Alfredo Abelardo Benitez. Sang na-report agad ito bala, suspected ang kaso sang African swine fever sa may province of Iloilo. Sang report ni Banwa ang kaso sang African swine fever sa Luzon and then other parts of Visayas nagapatuman na kitaya nga daan sang ban sa pagpasulod diri sang baboy, karne sang baboy and then mga pork products. Aba nga subong nga balaw kundi mansig parauli na ni ang mayroon sang bulo budget dara and mag-spend sang tigkalalag po ang ila sa mga pamilya kung sila man niya nagkatrabaho dito sa may Metro Manila and ang halin sa may isla sang Paray, ginaabisuhan nga hindi gid magdala. Hindi magdala sa mga pork products, mga hotdog dara, mga ining tosino, may chorizo, may kunano pa. Kaina siya iga-confiscar adra sa may Bacolod sila airport and then sa may port naton sa San Carlos, Sagay, Escalante, we also have Cadiz. Kay man nag-resume naman subong ang biyahe sang Roro from Cadiz to Bantayan Island. So mahapos na para sa mga gusto mag-travel from Cadiz to Bantayan. Pero dapat mayroon ang gedera sa mga nagabantay because may rekata sang Provincial African Swine Fever Task Force nga nagapugong sang pagsulod sang pork and pork products diri sa aton sa Negros Occidental. Kay ti mayara kita sang nagapadala kita sang sang karne or buhi gid gani nga baboy sa other parts of the country pero hindi kita makabaton. Sang damlag lang nagpatuman man yang province of Cebu nga ang mga baboy from Negros and Panay Island, so hindi man sila yung magbaton. Amo man na diri sa aton. So mauntat naman ang pagpadala nato na dito sa ilasang baboy and then pork products kay mansig man lang mo, no? Mansig tipig man lang sa gato ng swine industry. So may mga nag-augment na dira sa may Bredco Port para sa aton ng task force kay nami gidya kon damo mga tawo. Damo sang mga personnel bala, amo ning mga nagabantay dira sang dala sa mga pasahero nga nagatabok from Panay Island para nga hindi kita malutsan. Kaya ting iban, ginaputos nila bala, ilabi na kung hindi malang ini siya nalapuhan na abi for example, kangay sining gindala sang tagatapaz, dira sa maya banwa sang Ibi Magalona. So ang iban, ginaputos nila bala upod man sa ilayang mga bagahe or mga dala nila. So kabudlay para sa task force nga mag-detect or makita nila bala through inspection nga mayara gali sa mga pork products nga dala nila. So amo man sa mga pribado nga mga salakyan kay basi malutsan na kita diri sang pork products, why ta man na ginambal nga kontaminado gid na sila. O kon mayara sang virus pero timayon na lang gid na ya nga kita ang nagapanginlaman para
ang kung mapunggan man lang nga naton nga abi hindi pagpunggan kaya kabudlay na kung makasulod na diri sa aton because kadasig nga dani ni siya maglaton lang yamo. Dason ko maglaton na siya sa isa ka farm dira tanan na gid na yang baboy yang radra magkalamatay. Nagabatyagan sila dason mayara sang ining pagkuha na bala kaling or pagpatay sa mga baboy nga man ang mismo dira sa may amo na nga locality para mapunggan ang ining paglapta sang virus because na siling naton this is highly contagious and highly pathogenic ini siya. So dako gid ang tendency nga mayara gid sang mapatay. Ang aton nga dan nga swine industry diri sa Negros Occidental this is worth billions of pesos. 6 billion pesos. Sa manang hindi naton ma-afford nga makasulod diri sa aton ang ining African swine fever. So, mayaman at least mayara sang collaboration between the provincial government of Negros Occidental and then ang syudad sang Bacolod. Nagbutang man niya sa mga personnel ang provincial veterinary office at the same time ang iya sang city veterinary office para nga magdamo-damo ang mga nagabantay bala adra sa may Bradco Port and then Banago. Subong man nadra sa may syudad sang San Carlos sa border sang Kabangkalan and then Mabinay kay man na ginapangkumpiskar din sila mo. So basta alin sa mo nga mga area hindi na naton na pwede mabaton diri sa may province of Negros Occidental, dira sa may Banago and sa may Bradco Port. So sa mga nagatabok ka diri amo lang nayak ayo sa ngaton sa nga probinsya hindi na lang gid magdala sa mga pork and pork products. Kay okay man na kung kamo makalusot, pwede man ninyo yung makaon sa kung din man niya kamo yung gusto magkadto pero base pa lang. Base pa lang mayara sang virus nga makalaton na sa aton yang mga kasapatan na diri ilabi na sa baboy. Wala ba ni siya bisang epekto, hindi ba ni siya makahalit sa iban nga mga animals or sa aton na balang mga tawo. Pero kabudlay na katama kung makalaton o kung magbatyag ang baboy ay tipila naman na kita katuig antes makabanggon. Kagkabahal nga dana subong so pila na ka bulan na bing imoy nga sagod dira. Dason igapay dalom laman sa kaling kay natapikan sang African swine fever virus kadako sang mangin kapierdihan sang mga nagasagod sang baboy kuna mo sina ang sitwasyon. So, mansig mansig cooperate banawa. Ug yun na ni naton because kung mayara man niya sang ban sa may Bacolod City or sa may province of Negros Occidental, ang mga nagakadto diri sa aton sa probinsya, dira man sila nagalabay sa Bradco. So mayo lang get at least nagatag man niya sang augmentation na dugang nga mga personnel ang aton nga City Veterinary Office. Ay tikon na sa bagay ni kaman makakadto mo no sa mga kabanwahanan diri sa Negros Occidental kung di ka maglabay dira sa Bradco o kung sa Banago. So, especially kung ikawali na sa may Panay. Aba na ina-check na ito ni Banason ng mga LGU because I think Domingo lang to nag-open man ang trips from Cadiz going to Bantayan. May masakyan naman ang mga kotoran naton from Northern Negros going to Bantayan. Kaya te subong yang daan open na gid mo no. Why nagawas sa dugang mga restrictions sa ato na gobyerno when it comes to travel.
In fact, sa natalana naman gani nga pirmahan sa kanton sa nga presidente ang executive order o kung administrative order abedra nga hindi na mandatory kundi mangin voluntary na lang ang pagsuksok naton isang face mask sa mga indoor areas. So mas batalon sayo na gid ni o da kuon naton niya sa kag hindi kung kaya sa mga opisina tiway na giba naga face mask mo no magluwas na niya magkadto kita sa mga pagtililipon na bala sa closed nga area. Dason syempre indoor ina siya kadamo isang tao dira kag may mga paginistoryahan day so naga face mask gid kita. Kung sa bagay do naman gani kita kan sa magwa ang gaway naga face mask no. Pero sa iban nga mga countries total bakunado naman sila ining why na to. Why na sila nagasoksok ka sang face mask. So, amo naman lang na diya sa aton. Para mas mayo ginakon at least siguro mapasanyog pagit sa aton na gobyerno ang vaccination. Apisar nga hindi na to ni sila malipod manigar. Karamo man niya sang wala man nagapati. Karamo man niya sang mga wala nagapati sa bakuna. Kaya manti ang COVID, hindi man ginamo na yan siling yung mabatang mahigda agad bala or hindi ka na gidya makahulag because kung bakod mo lang yung immune system and then inang may enough ka ba lang nga tulog so dasig ka ba lang niya mag-ayo. Kag daw paro lang gid siya sang trangkaso kung sa bagay ganing trangkaso why kagid na gana magkaon mo no? Nagapait ba lang imo sa ning appetite. Ang COVID, wala ka panabor, pero wala na dula ang gana mo sa pagkaon. Amo na yung difference. Common ina siya nga nabatyagan maybe sa mga tao. Okay, sabi ito, magkatagapat test, pero COVID na to siguro nagtapig sa aton. Ang diferensya, wala sabor ang ginakaon mo kung na COVID ka, kado ka kadula, imo appetite pala, do sobra gini sa kabulan. Pero, kanamit niya magkaon. Kung natrangkaso kaya, why ka gidjagana? Aba na kung kaysa mayara sa mga nagabatyag sang dehydration, natamaran kami mag-inom maskin tubig mo, no? Nasun, why ka man gana magkaon te apektado gidang imo ikayong lawas. Aba na pagkatapos mo sang trangkaso, daw equivalent wala nagyapon nga nag-diet ka bala kay way kaganda magkaon dason na gusto mo da medyo maulo aslom lang mababuhi bala makabugtaw ang imo appetite imo nga mga taste buds sa nato na bala pero kung na COVID kaya tiway lang ya pagkasunod ng mga inadlaw okay ka naman na gani kag nami imo yung kaon mas kaway lang ya sabor bisan ano ya kakahang ya balabanawa kun adula imo panabor no wala ka panabor syempre wala ka man ya panimaho dili ka man bala ka panimaho sa ano pagkaisog na yung mga branded para mga perfume na ipasimot si muway kaya ka muway ka bala hindi mo siya ma-smell. And why ka man gana away may ikaw sa appetite magkaon. Pero siling ko natin mayara kang gidyagana. Kung ikaw yung ginatrangkaso, do kapait lang mula doon, hindi mo ma-appreciate tanano. Amo na kung sa bata kita, ginaili-unto-into lang kita na. Kung isang natagan kita sa soft drink. So kung, butlan so kung ano ng scientific explanation na sila, no? Isang bata kita, napainom kita bla soft drink sa parang magagana kita magkaon. Kung ikaw ang ginatrangkaso, wala gid na bumumay. Wala gid. Ano gagwa? Busy? Okay. So, amo na siya. Subong libre na ganang ato sa nga paghulag. Kung na din kamantoy makadtoy ang mga kaprobinsyana na to, why na sa mga antigen test, wala na mga swab test, wala na sang sinin mga magalabaya kapabala sa espas to bala sang una. Subong basta mayara kaya inugplite no? Pwede kaya makalagaw.
Kung sa bagay gani magtabo ka sa may isla sa nga Panay, o nalin ka dito sa Panay, matabo ka diri, wa magani gina-check ko na yara ka sa vaccination card. Pero sige lang, mansingalong lang gina kita ba. Abo nang pareho nato sa nga pag-ayo, medyo lang nga lang kita kay Mayor Escalante. Ma-check natin sa natin yung mga public affairs program because gina-check na natin ang mga areas nga mayara balasang mga puerto. We have ports dira sa may Sagay, and then Escalante, Ciudad San Carlos, and then ang Cadiz. Aba ni Subong because nag-resume naman ang biyahe sa Roro vessel from Cadiz to Bantayan. Kaya karamo kita dere sang karne sa baboy. Hindi na kamo pangiso magtilaw pa dira nga madala pa kamo sa mga pork products from other areas because we have enough supply dere sa Negros Occidental. Sobra pa gani ang aton nga production sa aton nga consumption amo na nga nagapadala kita to other provinces and regions in the country. So, kung halin ka mo sa Luzon, hindi na magdala dira tosino, kung chorizo, kung iban pada, mga hotdog, kaya ang sabor niya dito, amo man naghapon ang sabor sa mga tosino, hamon, chorizo, siomay, siopaw, kagiban pa nga mga processed pork products. Amo man naghapon matilawan ninyo kung ari ka mo diri mabakal sa Negros Occidental. Hindi pa kamo hindi pa kamo pangabudlay bala. Magpalamok ato na kamo dira yang inang pagdala ninyo sa sini mga processed and pork products. Processed meat and pork products kun ining ni tawag ako nagdala kamo halin didto sa inyong mga ginalinan sa may Luzon and other parts of Visayas and Mindanao nga ti mayara sang kaso. Mayara sang kumpirmado nga African swine fever. Sili ni Ma'am Doktor, grabe gid ya kung mag-positive ka kay hindi ka kakaon sakit-sakit imong tutunlan, grabe. Damo imo phlegm. Okay. Aba na siya kung ikaw ang na-COVID. Subong flu season naman na subong, no? Kaya siguro bugnaw naman ang aton balang nga panahon. Kalaban na nagid ginasangko. Nagabatya sang trangkaso. Amat-amat naman niyo kung wala sang klase sa mga LGU nga nag-declare sang class suspension today and para sa October 28 or tomorrow. So, iba na, matamat naman lang pala uli. Pero subong kamahal man sang pamasahe, no? Kung makasindi kita kandila sa mga sementeryo, nga tag-isa, taga-duha lang, mo man lang ng inahimo sang iban para makatipid sa pamasahe. 35 minutos sa nagaligad sa tangang kalason Huwebes sa aga. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Cinquantayan 9 días sa lang banwa na binin at sa alas 59 días ang nabilin antes ang adlaw sang Pasko. 59 days to go before Christmas. Tomorrow gali ma-check nato na dira mga bulak kag mga pilit ang bugas bala. Para kamo ideya kung natagapilan na antes ang tigalalag. Iban nga mga balita ka mga impormasyon, bantayan na ninyo sa Bomboharay sa Udo. Dirigid lamang sa matutod nga numero 1. Upna na katabwa sa man sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation,
Be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Kunang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agud mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong panatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Sa ton matahong na sugilanon sa ton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Amo ko palang natulpang da ng itsura ko diri sa buka ng espeho. Sa sulod sang 3 ka adlaw, kada ko nagali sang ginhugos ang lawas ko. Kag nagagitom naman ang palibot sa mga mata ko. Kinanglan ko nga makabawi sa akong depresyon. Anika, kay sulod ko ining buka ng espeho sa sulodlan, kag ihaboy ko ini. Agay! Agay! Kasakit ba? Napilas kid ako. Anika, kay makuha ko sang tissue paper, trapuan kong dugo, kag hugasan sang alcohol ang pilas ko.
kapdi sa alcohol nga nagdapat sa pilas ko ba? Ay! Ay! Kapdi gid ba? Ay! Do ka di malas ang bakasyon ko nga inihaw. Ay hala, wala ko pagali na charge ang cellphone ko. Ay! Magwa na lang gani ko di sa kwarto ah. Ay, hindi! Ay, wala! Kakibot ko man ba? Sa tinbalhali ng kuring nga ito man? Nga hinali lang siya nga naglumpat pagbukas ko sang pirtahan? Aba, matuod? Oo. May nakilala kami nga mga Koreano kainan ni Kara. Sang pabalik na bala kami halin sa information center. Kag nagsiling sila, nga maupod sila kuno sa aton sa paglibot-libot diri. Oo. Kag suno sa ila. Makita ilang kuno kita karon mga alas 3 ang hapon. Baw, tida mayo niyaw. Ay, amayo pa siguro. Himuan ko sa ngalan ng aton bag-o nga grupo. Kaupod sa mga Koreano. Pati, ano ang ihingalan mo? Philippine-Korean team. Kara? Kasuplado sang isa naton ka tour guide mo? Oo man. Kung pamangkuto nato ng ngalan niya, wala siya nagasabat. Kag wala siya nagapakilala. Kag samtang naga-explikar siya sa aton, wala gid siya nagayum-yuhom. Suya ko ah. Ay, anay kagali. Na-check mo na bala ang mga gamit nga ginhatag sang tour guide sa aton? Siguro hagin ang flashlight mo ha, para nga hindi kita karong magpangapkap sa dulom. Ari na ah. Kalinong sang tanan. Samtang nagapadayon kami sa paglakat. Kag nagalantaw sa mga matahom diri nga talan-awon. Kag sa hindi madugay, masulod na kami sa cave. Wala na gid sang may naghambal oh. Nagapadayon sa paglakat. Kag bisan ang amon tour guide, naghipos na. Siguro ginkapoy na siya sang sagad wakal kag pagpaathag bahin sa natalan-awon diri sa duog nga ini. Tungod sa kadamuo naman sa mga turista nga nalagaw nila diri. Kag ako ya. Kadamo lang sa mga hitabo nga nag-abot sa akon. May tigulang nga babaye nga ginapahaboy ang akon blouse. Kag nagsiling siya nga maghalong ako sa duog nga kadtuan ko. May abyan ako nga nagapanawag para nga magsiling lang nga maghalong ako permi. May espiho nga nabuka. Kag napilas ako. Kag kadamo sang dugo tungod sa nabuka nga espiho. Kag may itom nga kuring nga hinali lang nga naglumpat sa akon atubang. Ano ba lang nagakatabo man? Siguro magamugid man ang pinsar ko. Tungod daw hindi ako makapati nga samo lang sadto nga paagi matapos ang tanan sa amo ni Adan. 3 kadlaw nang nakaligad. Sanggin siling niya sa akon nga hindi na siya kuno makaupod sa akon diri sa resort. Kag hindi naman namon mahimo nga padayunan ang relasyon namon. Tungod nga kalaslo na siya sa iban. Do sa ginbuno ako sang madamo nga busy sa ginhambal niya nga ato. Kalaslo na siya sa kay sino. Sano? Kag nga
Gusto ko nga magpamangkot sa iyo. Kung anong nabuhat ko nga malain sa iya. Gusto ko ipamangkot. Kung nagkulang bala ako. Apang wala sang tinaga. Nga dagwa sa akon mga bibig. Halos kada gabi nagahibi ako. Hindi ko makatulog sang sagad paminsar sang sabat. Kung ano ang ginhimo ko nga sala. Agod nga batason niya ako. Nasakit to ng balatsyagon ko. Kagtungod sina. Tuman ang kabalaka sa mga abiyan ko. Kaya ang dumdum nila. Kung mangin matay na ako. Pero, hindi ko pagbuhaton, ina. Nga usikan kong kabuhi ko. Para lang sa tao nga wala sang pulos. Apang, hindi ko kinmatago. Hindi ko matago ang kapti sa pila sa kasing-kasing ko. Tungod sa kapaslawan ko. Ay! Kara! Ba? Kalayo naglasang antad ko sa ilaw. Pila ka metros na. Kara! Okay ka lang? Matams up ako sa ila. Ay! Hala! Kabaskog sang daguob, ho? Basikon maulan? Ay! Hala! Pasilong na rin sa... Ulit sa nag-isang lang sa dalan. Ako! Ay, kasaban sang ulan, Pagguba gini ang moment ang ulan niya man. Gani man. Ay, may umon nga boss lang nato padayonon ang pagkanto sa cave. Ha? Ay, hindi Ari na man kita diri. Padayunan na lang naton Sa bagay, naanad na kami nga nagaulan ko hapon Pero kung hindi na man kamo mapunggan, i-guide namon kamo. Updan kamo gihapon namon. Total, wala naman sang ulan kung naara na kita sa sulod sang kuiba. Oh, ara na May jeep nga nagpapadulong. Masakay kita dira. Sige Bahala na kung ano katunog sa daguob. Kagabaskog sa ulan nga ini. Go Nga. Okay. Ari na kita sa basang kuiba. Uy, katako galing sa bakbasan ko ibang ini, no? Gusto ka. Makaigo din si Sinta ka tao. Bisan magdungan pa sila sa pagsulod. Bawo Hala, kadulom ba? Oo, matuod ka dulom. Hindi makita ang ara sa sulod. Amo matuod. Kung wala ka sang dala nga flashlight o kung ano nga sahi isang suga, hindi mo makita ang sa sulod. Daw nagalantaw ka lang sang isa ka higanti nga buho. Daw pareho gani ni sang isa ka mata sang higanti nga monster Ay. Kag ipahanumdom ko sa inyo ha, nga mataas ang hagdanan pa idalom. Kag maikit ang halintang. Kag madanlog ang alagyan tungod sa mga lumot. Nga may lumot haw? Tungod nagasulod ang tubig halin diri sa gwa kung magbaskog ang ulan. Kung sa bagay. Ate sige, masugod na kita ha. At iyo Masulod na kita kag manaog. Tatlo kaming madestino nga mangin guide ninyo. Gani matunga kita sa tatlo ka bahin. Ang isa sa amon, madestino sa mga kaupod naton nga mga Koreano kag mga Hapon. Okay Okay? Sige. Ihanda ng inyong mga flashlight.
Kay masugod na kita. Grabe ba? Kung tulokon mong nagakubay nga suga. Daw ari kita sa isa ka prosesyon. Si Mama Mary na lang ang kulang. Lango-lango kagid bala girly mo. Guys, nabatsyagan nyo man balang nabatsyagan ko? Do katugnaw, no? Syempre, Ote, napanimahuan man ninyong napanimahuan kung nakapangsot? Normal. Ay! Uy, hala! Ano to man? Hindi ka mo magkadlok. Mga bats lang ina. Diri sila nag-star sa sulod sang kuiba. Wala ba na diri sang murto? Oh, kaga naman nga makaangkon sila diri. Unless nga may napatay diri. Kag na nga nagdulog kita. May ipakita ako sa inyo. Araw, tulukan ninyong ginpasigahan ko sang flashlight. Araw, amoy nang ginatawag nga katedral. Uy! Wow! Katahom tulukon sang katedral na ba to? Ginatawag ina nga katedral kay ang iya korte daw kasubong gid sang katedral. Katahom tulukon sinang katedral nga bato, no? Karon may ipakita pagid ako sa inyo nga nagkalain-lain nga korte sang bato. Araw, may ara nga korte saging. Ay! Hala! Madali lang! Nga, girly? Hindi bala kita magpa-picture diri? Pwede eh. Dali ka mo. Mapapicture kita diri. Sige. Magpusing na kamo. Kay kami sang upod ko makuha sang picture ninyo. Ay, madali. Wow! Kay kuhaon ko akong kamera. Sige. Mapadulong naman kita sa lain nga bahin sang kuiba. Magsunod lang kamo sa akon palihog, Okay. Okay, Nong? Hasta bala dito sa puntang kadtuan naton? Oo. Wow! Katahom gid sa mga talan-awon diri sa sulod sang kuweba, Kanami isang korte sa mga bato. Kag ang mga stalagmite, kag ang stalactite. Dogin carve gid hungod. Makakuha gid sang kasubo nga ginabatsyag sang isa ka tawo ang manami nga mga bato. Kag may ara pa gid mga bato. Nga kun maigo gani isang kasanag, nagabadlak pa gid. Tungod sa mga magagmay nga kristal nga nagatapik diri. Daw dugmok nga mga kristal. Wow! Kanami gid siya ba? Hindi ko yayawan kuha sa laragway dia. Naghuyop sa hinali ang mabugnaw nga hangin. Ay! Katugnaw, no? Ay, abi ko anay kung ako lang nakabatsyag. Magalong ka mo sa pagpanaog, Tungod tama ka danlog sa halintang nga bato. Okay na nga. Magabian sa dagarinyo sa pagkumati ang magabatang umagsukong sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo
Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation! Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombo Hanay Pangaldaw ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombo Hanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan. Virtual Iglesia ng Star FM Davao. Once more, congratulations Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Kunang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sa Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sining nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagil silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga tagparamati? Sa simana nga ini, isa naman kasulat ang aton nga basahon. Kagini naghalin sa isa naton kasuki sa kahanginan nga nagapatawag lang sa ngalan, Lala. Ang kasaysayan nga iya ipasakop, amo ang kasaysayan sang paghigugma sa iya best friend nga ihinago lang naton kay Tiffany.
Pareho na sila nga nagatrabaho. May duha ka lalaki nga nagapangaluyag kay Tiffany, kag tawgon lang naton kay Luke kag Giovanni. May mga kinaiya silang nakita ni Tiffany, kag nasugid niya ini kay Lala. Isa ka adlaw sina, sa pagsugod gid sang kasaysayan ni Tiffany, nga ginpasakop ni Lala, kag aton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Magapabilin nga matahong. Love someone new someday. I have loved you. Metrosexual? Oo. Sila na ang klase sa mga lalaki nga nagakadto sa mga beauty salon para nga magpagunting sang ila buhok. Nagapatinlo sang ilang mga kuko. Kagang iban gani, nagapabutang pa sang nail polish. Ano? Oo. Sila ang mga lalaki nga sabaylo nga sa barbero magpagunting, sa hairdresser sila nagakadto. Kag updated pa na sila pirmi sa mga latest nga fashion. In short, ang metrosexual isa kaagi. Not necessarily. Straight guys ina sila. Ugaling, maarte lang sa lawas. Sila yan nilyo ka ni Giovanni? Mga gay bala sila? Maayog nga makahibalo ako antes ko batuno ng isa sa ila, no? Hindi ako sang BF nga mas masako pang kadto sa beauty salon sang sa akon. Buing eh. Mahimo man nga agi sila, mahimo man nga hindi. Pareho sang ginasiling ko. Basi ko nabilong lang sila sa mga tribo sang lalaki nga kung tawgon metrosexual. Pero may mo man sila ginaupod ah. Wala ka bala sang namutikan sa ila? Wala bala sila nagasinggit kung makibot? Wala man. Daw pareho man sila nga straight. Ambot lang kung sagadan sila magtago. Ako amo man. Wala man ako sang namutikan sa ila. Siguro, maartigi lang sila sa ila lawas. O nga may plano ka na ba lang nga sabto ng isa sa ila? Pareho ko sila nga like, no? Wala ka sa naluyagan sa ila? Wala ko pa na-feel nga in love ako. Pero, do dira naman napadulong ah. Di kundi, sabtun mo na lang sila pareho eh. Ay oo no? Dayon, mahibalaan mo na lang nga pareho man gini sila nga agi. Ay, gen karma ka dayon. Pero panulo ko bala, mas okay si Giovanni sa ilang nga duha. Oh, nga nakasiling ka sinahaw. Kay, mas nabuutan ko yasang sa iya. Kag basko giya ang iya sense of humor. Wala labot sina, cute pa siya ha. Kag isa pa, weakness ko man ang hamot nga guy. Oh, hamot man si Luke ah. Hindi siya buot para sa ako no. Mabuot man si Luke. Inalang ugaling, kung kaisa, medyo alabuton lang. Amo gani nga si Giovanni na lang ang batunon mo. Pero, kung sa bagay, ako mo man, mas type ko si Giovanni para sa emo Tef. Dason, mas rich pa siya sang sa kay Luke. Kagabi mo, crush ko gid sa lakyan niya. Pareho gid sa tag-iya. Nagahining permi ang lawas. Flawless. Hello, Tiff. What's up? May kantuan ka bala, boss? Anay ka, ano gani ang... anong adlaw gani, boss? Sunday. Ay, husto. May katuan ako. Sa din ka makadto. Sa inyo. Duawon ko ikaw.
Kagagaron nga makaon sa gwa. Sa diin mo ako pakaunon, haw. May natukiban ako nga kalanaan nga nagaserve sang paborito ko nga pagkaon. Madamo man sila sa ginaserve magluwas sa sudan nga paborito ko. Madamo sila sang kung ano pa dira nga mga putahe. Kun amo, sige dala ako dira. Sure, my pleasure. Ay, ano kagali? Nga galing nga napamangkot mo kung may katuan ako buwas. Kwan. Hagaron ko kung tani ikaw nga magkaon sa gwa. Oh, nga hagaron mo ako nga magkaon sa gwa, ha? May hambal lang ako, Ano balay na? Buwas na lang. Daw ginkulbaan ako sa ginali, Buwas na lang gani. Kay basi kung ma-feel mo pa kung anong ihambal ko. Sige Bye! Sigurado nga malipay siya sinibwas mo. O ano? Anong masiling mo sa food? Okay lang manamit. Husto gilang siling mo. Gusto mo na balang mabatian kung anong ihambal ko sa imo? Depende kung anong ihambal mo. I'm sure nga magustuhan mo gid ang ihambal ko. Actually, may gusto man akong ihambal sa imo. Gani plano ko gid man nga istoryahon ka subong. Hindi ka gusto nga mabatian anay ang ihambal ko? Ako na lang mauna, ha? Ate, bahala ka Ano ba lang ihambal mo, haw? I hope magapabilin kita nga magabyan matapos ini. Wala. Anong ihambal niya? Nag-gay siya? Married siya? Or may girlfriend na siya? Ngaaw, ano inaaw? Unless nga ang ihambal mo, may dala nga pangguba sa akon o kon sa pamilya ko. Kwan, wala dira sa ginhambal mo. Pwede bala? Diretsuhan na lang kung ano na. Def, I'm okay. Ano? Nagalahog ka bala? Makadlaw ako. No. Wala akong nagalahog. Matuod na. Oh, come on. What's the punchline? Wala sang punchline. Nagapangaluyag ka sa akon, hindi bala? Right. Nagapangaluyag bala sa babae ang isa ka gay? Nagapangaluyag sila para matabunan ng ilang pagkaagi. So, ginaako mo nga agi ka? Ang buot silingon sina nga ginatapos ko ng pagpangaluyag ko sa imo. Ginabudlayan na ako magpakuno-kuno. Buhaton ko lang kung tani ikaw nga panaming sa mga akusasyon sa akon nga agi ako. Giovanni? I'm sorry, Tiffany. I really like you. I admire your beauty.
Apang dira lang inakutob. Wala ko makaibalo kung makaangkon ako sang kusog kagabakod. Wala ko sina makahibalo. Kung mabakod ang sulok-sulok kung halukan ka sa lips. Kung nabi, mas gusto ko nga hibaluon kung anong imo beauty secrets. Bahala na kung anong mangin pamatbat sang susunod sa akon, Wala ako sang beauty secrets, no? Oti, nga, you always look fresh. Tifa, I'm really sorry. Are we still friends? Why not? Oh, thank you. Mahimo na bala ako nga makahalin? Oy, ubusa na yung ginakaon mo. Busog na ako eh. Okay. Mahimo ka na nga makahalin. Pero mag-abyan gihapon kita, ha? And I promise, bisan maluyag pa sa ako ng boyfriend mo, hindi ko siya pag-agawon sa imo. That's nice. Sige. Ay, madali lang. Ay, nga ahaw. Let's shake hands to symbolize our friendship. Oo, Day. Hindi gali metrosexual si Giovanni, no? Agi gali siya, ya. Gani, madamo siya sang artist sa lawas niya. Tanugon, Crush ko pa naman siya. Kung tulukon mo siya, harmless gid siya, ya. Kagabaskog sang iya sense of humor. Karon, nakahibalo na kita kung nga harmless siya. Sa mga babae, siguro, eh. Pero ambot lang kung sa mga lalaki, Ote, nasubuan ka ba na amiga? Sang primero, eh. Kaya nagaplano na gani ako nga batunon siya, eh. Pero, maayo na lang nga mo itong natabo. Sa boyfriend ko na siya, kag among pagtampad niya. Mas masakit ina, no? Paganiit ko gid ang buhok niya. Nakaibalo ka naman sa akon, Day. Kung sa relasyon na gani, ginabuhos ko gid ang tanan. Ano yung buhaton mo kung amo sinang natabo? Kung boyfriend ko na siya, kag among pag-ako niya, piliton ko gid siya nga painon sang pink nail polish. Pilya ka, ha? Hamak mo, May plano pa siya nga pangayuan ako sang beauty tips. Pero anay ka bala? Nga mangayo siya sina sa imo. Kay mas gwapa pa siya ganisong sa imo. Ay, anay ka. Nga bala nga nagsagad makusang kadlaw yaman. Kay broken hearted kuya gani, no? Pero amiga, ha? Na-in love ka gid kay Giovanni, ha? Medyo. Medyo man lang gali, Nga batunon mo siya. Kay nakahibalo man ako, no? Nga once nga may relasyon na kami, mag-grow man lang ina. Apang nagladlad ng maldita, ya. Hindi bali, Ara pa man si Luke. Hindi bala siling mo. Pareho ang feelings mo sa ilang duha. Hindi bala? Ang feelings mo na lang kay Luke ang pabayaan mo nga mag-grow. Ay, daw ginakulbaan naman gani ako kay Luke, no? Nga agi naman siya? Hindi, how? Panulog ko. Daw straight siya. Amo man sinang panulog naton kay Giovanni, no? Hindi bala? Just cross your fingers. Kag suliton mo sa pagsambit, antes ka magtulog. Nga lalaki si Luke. Lalaki si Luke. Kay matuod gid ina, day. Amo sining buhaton mo, amiga, ho. Padugay-dugaya ana yung pagpangaluyag niya sa imo.
para nga makilala mo gid siya sang husto. Apang once gani nga makita mo nga may nail polish siya nga pink, ikaw na dayon. Ay, gusto ko na gid bala nga maka-boyfriend. Gusto ko na gid nga may ginapalangga, no? Ate, bahala ka Pwede mo man lang siya nga bulagan kung mahibalaan mo nga babae ang kasing-kasing niya. Inalang ugaling, masakit, pero at least, hindi tuman kasakit kung kasal na kamo. Kag amo ang pagtampad niya sa imo, nga lalaki galing gusto niya nga buhaton ng ulunan kung gabi. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. This is broken heart. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyanso dagid ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Tiffany, gagin pasakop ni Lala, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Magapabilin nga matahong. Direksyon, Marnie Mungkal. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Lorelan! Good is the heart without someone to love. What good are these arms without someone to hug? What's the use of his lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? Tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without you? Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelan! Tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without you? La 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 la. La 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 la. Nagapati ako nga si Jack. Kinahanglan niya nga pangapinan sa tanan nga oras ang babae nga mahal niya, Lorraine. Kag Lorraine, kung ang isa ka babae, may isa ka lalaki nga handa magbuhis ang iya kabuhi para sa iya. Siya ang pinakamapalaron nga babae sa ibabaw sang duta. Kag kung papilion ako sang lalaki nga para sa imo, pilion ko si Jack, Lorraine. Tungod na kahibalo ako, nga hilway ka sa luyo niya. Ay, salamat, Mami. Kag nagapati ako, nga ang banday nga ina, may buhaton siya gihapon, para nga makuha niya ang kulintas. Kag dapat nga mabutang na siya dito sa prisuhan. Nagaogyon ako sa butang nga ina, Mami. Nasugiran ka na bala ni Jack? Nga nabulgar na niya sa publiko ang pagkadiskubre sang sumpa ni Lorelai? Oo. Ginsugiran kami niya ni daddy mo. Sige na. Magtulog ka na. Gabi na ini, oh. Kung tani, husto na ina, Mami. Agod nga magpalayo si Van Dyke. Wala sang tsansa nga makuha pa niya ang kulintas ni Lorelai. Nakapiho ako, anak. Nga hindi siya magpalayo dire. Dungol ang tao nga ato. Kag anak, may ideya ako nga naisipan. Agod nga mapasulod naton siya sa prisuhan. Ano nga ideya, Mami? Nakahibalo ako nga hindi ka mo magpasugot sini. Gani, hindi ko na lang pag-isugid sa imo, anak. Ay, Mami, nga hindi mo pag-isugid kung ano, ina. Kung isugid ko sa imo,
Basi bala kung kadlawan mo ako. Nakahibalo ako nga hindi ini masaligan. Pero ambot gani nga nga naisipan ko ini. Sinong makapakot? Base kun amo ina makasolbar sang aton problema kay Van Dyke, Mami. Nakasiguro ka bala, Jack? Nakasiguro ka bala nga hindi mo na pagtumano ng imo plano nga tuktokon si Van Dyke ang ipakaon ng yalawa sa mga isda? Hindi, anay. Tilawan anay nato ng bagong ideya ni Maria. Basi pa man lang kung efektibo ini. Wala gid ko yung maguna-una nga may maisipan ng ideya si Maria mo. Pati ako mangin epektibo ini. Mayo kay mataho mang tiyempo. Wala man siyang madamo nga tao diri sa labi sa hotel. Ang mga tao ato sagwa kag nagapamasyar sa palibot. Malapad ang bintana kag may madamo sa mga tanom diri sa may bintana. Timing kid. Kag hindi madugay. Maabot ng aton ginapabot. Pungko na ka mag-order sa ilim doon nyo. Dugay maabot na si Van Dyke. Ikaw magpili sa lamisa nga pungkuan ninyo. Mas maayo nga ikaw magpili sa lugar nga dapat ninyo hambalan. Ate, okay. Malay na ko Dito ko sa tupad sa bitana ako Dire ko mapungko kalumok ba? Manigarilyo ko samtang nagahulat siya. Tiyari na. Nag-abot ng inapabot ko. Ala, nagasunod pa siyang iaalalay nga daw sa muro, no? Baw, impunto ka sa pag-abot. Pero wala ko maguna-una nga nagdala ka pa sang imo nga tagpangapin. Wala sang malain kung nagapangaman. Carlito, dira ka magpungko sa sufangay na. Nagpungko ang iaalalay, kamusta ang imo nga bisita? Ang iya ginikanan daw sa mabuang na sa pagpangita sa ilanak. Akig ako sang makaibalong nga nadula si Lorenz sa iya hulot. Siguro nakapalagyo siya. Apang wala pa siya makalambot siya ginikanan. Kag siguro nalumos ini. Kanugong katama. Waiter! Hatagi kami sang champagne. Kaglaro, wala na ako sang labot kung ano ang natabo sa akong bisita. Luyag ko lang ang hambalan naton ang parte sa aton buluhaton. Ate, wala ko yan nagadali.
Nakita mo na blang fireworks nga gin-supply ko sa imo kagabi? Oo, laro. Kag nagapati ako nga wala sang may nakaluhas. Wala mo akong ginbayaran sa mga survivors? Patay na si Jack Galindo. Kag nabayran ko na ikaw sina. Ang order amo nga gubo lang iya sa kayan. Nga kaupod pati ang iya tiyo. Kagang imo presyo 200,000 kag tunga. Hindi bala? Bargain ha? Ang imo bayad matransfer sa imo account. Sa wala pa matapos ang aton transaksyon sa adlaw nga ini. Pero anay ka. Napatay ayhan sila dayon. Kag nabatsagan ayhan nila ang kalayo. Ate, kung gusto mo sila nga magantos, tanigin klaro mo ina sa aton kontrak. May diyaan ko na ya. Dugang pa na yang bayad sa akon. Hindi na bali. Napatod ko nga nag-antos sila. Kagang mga palma. Anong balita sa ila? Nagapangalisod sila. Si Jack daw hindi na anak para sa ila. Kag ako naman, nagapakuno-kuno nga ginakonsensya bangod sang natabo sa akon sa Domingo. Kag ginaululuhan nila ako nga hindi ko pagbasulo ng akon kaugalingon. Bangod wala na ako subong sa mahimo. Apang may maayo ako nga napinsaran. Ano abi kon sa ila pagpauli may matabo nga aksidente? Ang buot mo silingon. Pati ang mga palma, luyag mo nga maubos. Gintandog nila ang kulintas. Kag bangod sina kinanglan mapatay sila. Kag bangod hindi man sila importante nga klase ng tao para sa akon. Bayaran ko ikaw sang 50,000 kada isa sa ila. Luya ko isa kagatos 1,000 ka piso sa double murder. Kapiguton mo si mo busing man. Tama na inakadako a kantidad sa ginapabuhat ko sa imo laro. Sa kagatos 1,000 ka pesos para sa 2 ka tao. Amo lang ina. Buhata ina sa madasong nga semana para mahatag ko dayon sa imo ang kwarta sa tiol nga madispos mo ang ilabangkay. Kagkaron, mamangkot ako sa imo laro. Di na ang kulintas. Ang kulintas? At ala sa mayo nga kaimtangan. Ang inambala naton, dalon mo ato sa akon. Bossing, money first. Money first sa katunto mo. Amo na lang ining katapusan laro. Nga pagkakita mo sa akon, tungod wala na ako sa iban pangasuhulan agad magpatay sa imo, kundi ako mismo ang mapatay sa imo. Laro, nagsiling ako sa imo nga makuha mong kwarta sa wala pa matapos ang transaksyon sa adlaw nga ini. Good is
a heart without someone to love? Good are these arms without someone to hug? What's the use of this lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? Tell me what's good and forever without the two and my together? What good is me without you? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Lorelan, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Pamatiiman ang matahom nga drama, Hawla nga Pulawa. Hawla nga Pulawa. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Kunang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football, ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang
magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hilampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin-apat katasas ang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong, pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag sa aton Christmas countdown, 59 days na lang. 59 days to go before Christmas. Philippine Standard Time, 15 minutos sa nakaligad sa tagdang alas 11. Welcome sa palatuntunan na bumbuanay sa Auto Pizza 27 kita sa bulan sa Oktubre 2022. Wibis nga adlaw, Wibis edisyon sa ito na pagpangalagad, liwat na makita magdulong sinyo sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubdub kita sa tagna nga una iwidya sa hapon. Kaga kita ang magapangalagad kag mabatian
Kaya gisubong man makita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon nagapanguna nga mga balita sa balita lokal. O kung una kita sa balita lokal sa aton mga top stories of the day, may update kita karon dugay-dugay sa lakat sa nga panahon kay tungod sa nga bagyong Sipaing nga may ara sang may mga signal warning na no sa pila ka bahin sa Eastern Visayas. Amin din tugas ang pag-inulan diri sa kabugusan sa probinsya sa Negros Occidental. Kung nga ang may araganisang kanselasyon sa klase sa mga eskwelahan sa pila ka mga kabanwanan kag kasyudaran sa probinsya lakip na diri ang syudad sang Bacolod. Samtang sa biyak kabahin sa pinapay ka mga talakayon nato ng mga isyu kag topiko, may isa ka empleyado sang isa ka supermarket nagreklamo bangod sumbagin ni siya sang ila manager. Ridri karon sa istasyon sang Bombo Radio balo naton kung ano ang nangin na problema nila nga ginsumbag ni siya. Kag Bureau of Fire Protection magapatigayon sang Uplan Kaluluwa. Governor Lacson maghatag man siyang assessment tungod sa pag-inulan sa probinsya sa Negros Occidental. Sa aton managapanguna nga mga balita nasyonal, sa aton nga mga top stories of the day, signal number 1 yara karon sa pila ka bahin sang Eastern Visayas sunod sa Pag-asa. Kag sa balita international, Russian President Vladimir Putin personal nga ginlantaw ang nuclear exercises sang iya sining military. Ang natin mga top stories of the day sa balita lokal, national kay international. Aton nga pangalagad karon sa WBC edition sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. 17 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang alas 11. Antes ita magkuha sa pila ka mga reports sa aton nga mga field reporters, lakip naman ang update sa lakat sa panahon. Ato na ni cater mga kabyanan ang ining isa ka empleyado sang isa ka supermarket man diri sa syudad sa Bacolod nga nagpadulong di sa Bombo Radio. Actually kagahapon pa siya nagpadulong diri, may blatter na gani diri nga ginapakita man kag ginpa-blatter niya ining iyang manager nga gin aligar nga saputi sini siya. No? Ti daw pila na kaadlaw nga gin-report niya ini nga bagay daw ang management sang Pure Gold, no? Ang wala man maghatag sa kung ano nga komento or ano nga mga arrangement abi or may arasang may arman abi sang ipatigayon nga pag-istoryahanay, no? Nga may arasang pag-arigluhanay nga matabo ti do wala gid. So amo na nga nagpadulong diri ang complainant mga kabyanan sa Bombo Radio para ipadangat ang iyang concern. Sa aton tupad karon ang complainant nga si Mr. Jower Saraga, no? Jower Saraga, may aga. So, sa akong pag-intindi, kagapon ka pa din nagkanto? Oo, kagapon, nung alauna. Okay. Ano man ang rason nga ang nagkanto ka diri sa Bombo Radio, ireklamo ini or gusto mo lang nga matagan sa hustisya ang natabo sa imo? I-reklamo kag gusto ko matagan hustisya ang natabo sa akon. Kaya hindi og gid mabato nang ging kastigo niya ko mo. Although kung may mga sala magid ko o may mga lapses may ko sa iya, so patanagin istorya ya ko personal. So ginstorya man ko mo nga time sang natabo tong gisumbag ya ko, pero ang pag-approach sa akon is sala. Which is iliabya ko di sa likod, hambal na sa akon, nga masturya na ita diri ho. Okay. So hamba ko, sir, ano naman, nang di mo ko, nga kapang liab ko, hindi na pwede. So dito nakakuha na ko. Lang, para nga maintindihan sang tanan, paano gini nagsugod ang inyong problema sa manager mo ini? Bali, nagsugod, ini sir, sang October 19, Wednesday ng adlaw, nag-absent ko, kasi tungod nga lain akong pamatsyag. So ginpangita ko kuno sa akon nga AM, kaya wala ko to ka-update yun dali-dali kasi syempre kasing galingi gitong ulo ko nga gaga palang init akong lawas do sa kung magbangon ko do matumba ko. So
ang hamba ko kay ma'am, kay tungod ginapangita ko nila, ang hamba ko sa iya, nga try ko ma'am nga mag half day, makasulod ko, maskin half day na lang. So i-try ko gid. So wala lang gid ko nag-try nga magsulod, kay tungod lain-lain gid ako naman siya, hindi ko magwanta. Pagkagabi na to, nag-chat si sir sa GC, nga kutob sa mga absent buwas ipadalon daw sang letter. So being special mention dito ang akon nga ngalan, which is may dumot gid sa sakon daw ako nga bala. So dito ko gimabutsak nga akon nga hinanakit sa iya nga naghambal ako dito nga wala ko sir ka duty kay tungod din laing gid akon pamatsyag. So kung if ever ano matabo sa akon, wala gid aguro may masapupo sa akon o masabat sa akon, do ako napagapos sa siya. So do ka sa iya pagdangop, do ka unprofessional ako na sa akon magsabi, which is hambal ya kung mga concern ko kuno sa iya kay tungod ga istorya ko sa mga dapat ko matsaktuhan ko. So kay tungod GC naging concern ko, so nag-concern ko do ako pang nagwa nga malain kay tungod ni concern ko. Hasta nga naglawig namon sabtanay, hasta nga naglabot na sa ang sabtanay niyo sa dina sa group chat namon iya ka Pure Gold na sa dira lang ito outlet. Kag dito ging do sa tamaan ko ka ano sa iya do nakainit siya kay dito ko ging hambal tanan-tanan kaging pautwas tanan nga hindi porket ara ka sa taas nga posisyon mangbuyaya ka mang tapa ka like sample ang balan niya ko gago do like alingango or ang balan niya ko kawatan nga wala ko may ginhimo nga malain da just obra ko ang best ko sa ina obra so good sang pag-abot ko da sa Pure Gold until the end nga naghalin ko da nga mo to nga natabo wala ko may gintapakan nga rules or maging lapas kung ano daw mga rules na gin-implementan nila. Pero ang obra sige ko Japo nang ginaobra ko Japo ng best ko kay tungod obra ko na. Ano ka nakalawig na sa Pure Gold? Nag 1 year ko sang September 16. Okay. So nag 1 year ko to mag-post pa ko to gani kag nagpasalamat sa akon mga manager ug supervisor pero wala ako nag-expect nga mo pa himuon na sa akon. Kag sang amo na to nang duging sang last nang ano naglawig namon sa tanay naghambal na sa nga so amo na lang niho nga basi sa ang nasudlan mga GC amo to duging kick out nya ko di nagpabutsak mo sa akon nga hinanakit sa akon nga sa Facebook dito ko ging butsak tanan kag dito nga wala mo ko maging special mention nga ngalan which is wala mo ko bali nagpost ka bisibo nga Facebook account sa nga ano ang imo iya nga hinanaing nga wala man ko maging paiguan gid nga ngalan wala man ko maging hambal nga ngalan nga amo ginato nga ngalan so may mga nabaton daw sa nga mga death threats about sa alin sa akon so hindi ko man may mo although gani sapat hindi ko makapatay mga death threat pa no sino na naghambal sa nga daw may death threat sa iya. Ako daw. Ikaw ang sino naggambal mo nang amo nang imong ginreklamo manager? Si Mr. Felix Tahom. May mga screenshot daw so pero okay wala ko ano kung may mga dapat sa i-confrontar sa akon is dapat istorya sa akon. So mo to nagbalik na ko pagka October 22. Kaya dapat ma-duty ako ma-duty ako mapasa ako dapat medical certificate. So nagkuha ko mid-search sa may downtown para lang ka-duty ko. So nag-duty ko to, nakaabot ko to do mga 11 na guro. Kaya na late ko. So pag-abot sa Pure Gold, wala ko dan naging pasulod. Kag nagulat lang ko dan isang approval ni manager kay dapat i-sign na niya ng akon nga letter. So ginpasulod ko dan sa back office para magstorya sa HR kag sa akon AM. Dito ginstorya namon tanan parte sa akon nga suspended, parte sa akon nga mga late kag amo na may maging pack knowledge la sa akon kag maging pa-sign sa akon nga mga letter kag impirmahan ko man. So sang natapos sa to tanan-tanan mga around mga 5 do nag-break kami sa akon nga mga upod. Nagsabay na lang ko sa ila. So pagbalik to, naghulat ko sa akong mga upod kay tungod mas karamo to nga time. So dapat malagaw kami. So nagstay na lang ko sa in-place entrance kay tungod wala signal, hindi ko kadali-dali kontak sa ila. Sang mga around mga 5:40 na to siguro, nagwa si manager. Pagwa niya, nakita niya ko guro kay ma-break sa mo to nga time. Nakita niya ko do nagbalik sa dayon. So ako gapon ko, man ako gapawala, ang gaduko man lang ko. Ging gulpe niya ko palapitan, gigambal sa akon, huy, istorya to blaw, dito, istorya dito ta istorya na nagamon na siya sa akon.
So mako nung storya na sir. So pag hindi dito ta storya daw ginliab niya ko dayon sa ako nga likod. So dito na ko nakapangaman kadon duga kabatsagan ko na nga duwas bala kastigo nya ko what. Is wala gid ko nagsala. Naka-video ko to na araman sa video pag sumbag sa ako nakita gid sa video. Oo. Nakapangaman ko yung video kag amo to sige sa wakal sa ako nga sa daw kadamo daw sa tanan-tanan ko na ako lang daw nagambal sa gago. So amo to jud sa gisumbag ako sa tsura. Ano nagambal kasi agago? Wala ko kambal siya gago nga personal gid. Nga wala ko kambal siya gago nga ako kuno nagambal ko sa iya gago. Which wala ko man gin nga direct kid personal nga naghambag ko sa iya gago. So mo to sige sa wakal sige pag ging sumbag niya ko dayon. Kag ging sumbag niya ko di sa tagiliran. Hasta nga sige lang yapon nga kastigo sa akon. May mga tao man to sa palibot. So nagtindog man ko dayon kag do na aware man ko sa iya Sa din kaligo pag sumbag sa guya? Sa dirigid sa tsura, sa may ulo, sa tagiliran ko. So amo to na tindog ko doon Amo lang sa litrato ang ginapakita naton sa Facebook Live, amo nang may gabukol pa sa mga guya. Okay. So mo to diyon sige ang ako nga ilag-ilag sa iya gambalan ko nga ang halin sang sugod sang pagsakit sa akon hasta nga katapusan nga pagsakit na sa akon. Ang ginahambal ko lang gid sir nga manakit ka sir hindi niya pwede. Hindi na pwede ta kaya makasuwan. Amo lang kay wala na ako sa ibang nga namit lang kundi amo lang gid na kay siyempre pag sumbag ito sa akon do naglingin ang akon nga ulo do wala na ako sa akon nga paminsaron. Mas do ka unfair pa to that time kay tungod ako lang ang ginatambagan nga ako man ang wala man kuya may wala man ko gabato ako pang ginatambagan kag ginapapalayo. So ikaw ba yung ginapunggan? Ang nagtambag to is ang driver. So unfair lang bala kay dapat si manager ang tambagan kay tungod siya ang gapanakit ti ako pa yung ginatambagan. So siguro na-hadlock sila magtambag or magakakosto kay tungod manager mo. Kasi ako man lang kay empleyado. So do ako pa yung nadihado. Pag sa paano do batian ko do ako pa ko na ma-terminate. So ako nagli ang nabalda, ako pa ma-terminate. Ako naging kastigo, ako pa mapahalin sobra. Okay. So bali ano ang status subong way ka na nag-duty? Wala na kayo nakasuspended ko 21 days. Makabalik ko mga Tinga nga 21 days ang imong suspension sa ano bangod sa ano na? Sa late na sa sir, ginisip na tanan kay bali by month na sa sir mo. Cut off ginisip tanan. So hindi nakasuspended kay do bag-o na nga policy subong sa bag-o nga man nga regional manager. Kay sa kutob sa may mga late i-implement gid i-acknowledge gid nga kung maglapaw ka sa mga late mo i-suspended kay gid amo na sa sir. Okay. So ang story ang karong actually gina-play na subong ang video mo ning video nga gina-forward mo. Adra nga video sir nagsulod ko sir kay do gipasulod ko sa akon ng upod. So para man sa akon aware do nga basi sige ako sakiton. So sa dira sir nga video ginapagwa niya ko kay gusto niya dira kami daw mapungulay sa sagwa. So wala ko nagbato kasi syempre may kabalo ko yung nga may layeta ya kag may batas na para sa amon nga ano. Okay. Sige. So ang imo yang may isa pa gid ka video ang isa to ka video mo to may kitaog gito nga ginsumbag ka. Actually sir amo to nga tay mamahaw pa lang ko to tani mo. Kay gintagaan ko sang akon nga upod sang Balenciana wala ko na to nakaon kay sang paghatag to sa akon pagdaho ko sang Balenciana gintungtong ko tanay kadali. Nakita pag isang upod ko ginsukmatan ko ni sir ginpalipitan kag ginliab. Okay. Ang gusto ko tani sir makakuha ko copy bla sa CCTV camera kay dira pag mawalan kung sinogit ang may sala sa sige, okay na siya Bumbo Mike no ang video no okay na siya. Anyway, nagkadto ka diri para makapangayo sang bulig kag makapangayo abisang kun sang advice ko ano ang himuon. Ti isa subong sini nga kaso nga may ara na pablatter mo na ni. Pablatter ka nakapamedico legal. Okay kuya, hindi man ko makambal kun sino sinyo ang may sala, kun sino ang kung ano gid ang matutuod nga nag-trigger nga ang nalabot sa punto nga ginsumbag ka o naglabot sa punto nga naglalisay ka mo, no? Inyo na ya internal nga mga problema nila sa sulod. Ang sakon lang kay ikaw feeling mo dihado ka gidya. Nagkanto ka din sa Bumbo Radio para nga magiyahan kung anong imuon, no? Although nga masiling pagkutaling nga mapablatter ka pero may nakapablatter ka na gid man. Ang na-blatter to amo na sa suno sa kung ano natabo.
Nakapakuha ka medical certificate, kuan nakapa-medical legal na ko. Oo, so may ara na result. May ara na result. So ano ang result sa medical examination? May ara ka gid sang physical injury? May ara to nakabasa pero nabiling ko biyabe. Oo. Okay. Nalipatan ko to ako. So ang imuon mo no kay sa subong yan di ko makahusgar kung sino gisakto dira. Ang masiling ko lang niya kung base sa imo ginambal nga ginsumbag ka kag may araman blatter kag may araman medical certificate kag may ara ka man litrato pakita diri nga may do may naga bukol pa to si bunga guya. Masiling kuya kulang ya kung ano man ang inyong problema dira sa amo na yung lubrahan bilang isa ka manager o yung sa kinamatarong maghimo sang physical harm no may ara siya sang gahom nga mag-suspense mo kung nagabato kasi yan. Halimbawa ako manager ko, sinuplado ka sa akon, ako naging yung manager, sinupladuhan mo ko, hindi ta kaya pagsakiton. Kundi pa panawagan ta kaya sa memorandum, mimuhan ta ka, magsabat ka nga amo ka sila, amo nang imo nga pag-atubang sa imong manager. Kag may mga sala ka nga gin-committer. Halimbawa, sa pareho abis ang mga late na, kundi bayara ka mo sa mga role subong. Mga IR, sir. Mga IR report, sir. Oo, okay. Kung may problema, ti pa panawagan talaga mimo, ka mag-sabat ka sa mimo. Pero sa punto nga mapatupa ko sa akong kamuti, hindi na pwede. Hindi na pwede, sir. Bilang isa ka manager, hindi na pwede magpatupa ka. Kay lain na ng istorya kung may physical harm ka, nga imuon sa imo yang kwanta, nga upuda sa imo lang empleyado. Tiya nga matabo sini mo ni, no? Kay man ikaw ang nakaangkon sang injury, no? Pero basi nasumbagan mo man to, basi wala ko nagbato sa pagsumbag to sa akon kasi siyempre kabalo ko yung may layeta mo kag sa pa kung magbato ko to sir ako pa nagyapo na magwa malain kag sa pa ako man japo mawala nubra. Okay, sige. So matabo sini i-file ang complaint sa kwan unagin siguro kiti slight physical injury man lang ini ipagi sa barangay ipagi sa barangay kay pasumon na sa barangay kag pasabton dito kung hindi ka mo ariglanay sa barangay ang imo willing ka man lang yang maariglar or mapasaka kag iya kaso kay sa sobra nag-imbesar ang iya batasan tapos hindi lang ako ang ginpagyan ng mga binatasan nga muna kasi actually dugay na ginakagdamo gid sa makita mo sa comment sa post nga damo gid nagreklamo sa iya nga batasan nga amo gid yang batasan dalin sa una nga pangbuyayaw although pati babae ambala na gani aling nga in front sa mga tao nga maski may mga customer buyayawon niya ka ka sala manabi so dapat matapna na yang batasan nga muna. Hindi na pwede. Kaya kung pasugtan, ko lang nasasal nga pasugtan, subong, kung wala lang ko nagreklamo, maanad ang batasan. Ti, amo na lang ni, no? Kay desidido ka magpasaka kaso, ti ang imo mo, dalo mo lang imong blatter report sa barangay ano dang sa may 888 na yun nga area. Barangay ano na siya? Kung sa din nga barangay na nasakupan, kay na tabong insidente, dito mo na siya i-file ang complaint sa barangay kay para mapasumon siya. No, kag pagkatapos mapasumon siya, kung di ka mo magreglyan dito sa barangay, mangayos ka sang certificate to file action para nga ma-file mo sa kaso. Kag magasabat siya sang although nga gamay man nang iyang liabilidad sina kay slight physical injury man nang na-committer niya pero at least naghimo kaya sa tikam para nga matagaan sa hustisya kung ano tabo sa imo kag mangin isa man dinhi ka lesson man abi no makabig naton nga hindi nato pag manager ta tuod pero way man tayo sa kinamatarong may kinamatarong ta siguro yang magsita magtaas tingog normal man na makataas ang tingog pero magsiling yang mag-inflict na sang physical harm hindi na pwede mabatong kapag buyayaw pero hindi bisan pagani ang buyayaw kilala buyayawon ka siguro kung pasulod daldi sa opisina kag kamulang nga duha ka gin buyayaw ka okay na yaw gina problema pero kung gin buyayaw ka gin paghuyan sa tubangan sa kanaman ti ilay na ng istorya kauluya kita sa ako na sa kauluya kita. Sige kay for the meantime amulan hindi na ko makatag sa komentaryo parte dire ang himuon ta sini nga
ang si Mr. Felix Tahom, no? Ang manager, ang ibon nagreklamo. Sige, kuwata sa statement man. Para nga mangin napatas ang tanan. Kag sa ang importante nga padangat mo sa kahanginan. Kag kung magsabat sa ti mayo, kung di sa magsabat ay problema. Ang importante nga amo na ipa-file mo ang kaso, ipabarangay mo anay. Okay? Okay, sir. Sige. 35 minutos Banwa, nagaligan sa tag ng alas 11 diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa Oddo. Pwede ka na kamatamat sir kay okay naman. Magabalik kita Banwa pagkaligid lamang sa pila ka may importante nga mga panumdum. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga
ipasad sini nga simbahan human sa Coral Stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini. Pabalik na mga kabenan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay Sauto 41 minutos sa nakaligad sa tagna nga alas 11. This time mga kabenan ko na to report ni Bumbo Gracelyn Lubaton. Ini may kaintanan sa ang preparasyon sa Bureau of Fire Protection sa sining palabuton nga tigkalalag kay ang bilog nga Bureau of Fire Protection sa bilog ng Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, nationwide din sila. May ara sila yasa nga isa lang ya ka uplan mo nga uniform ni siya. Inatawag nga uplan kaluluwa, no? Uplan kaluluwa. Ang sa diin ang ilaman nga participation, no? Ilaman yang kabahin sa sining selebrasyon kay aton mga kapulisan may araman part aton nga militar gani naga-secure man to sa mga remote areas ang aton nga mga rescue unit CDRRMO ang PDRRMO ang tanan nga mga ahensya sa gobyerno nga may kilabtanan or may ara sa kaangtanan abi sa mga rescue operations or mga paghatag sang proteksyon sa mga katawan maga-participate gid, no? Para nga mapasiguro nga makaangkon sang malinong kay matawhay ang pagsaulog sang Tulos Los Santos. Kay kung hindi nato ni pag-ugyunan kag magpatinarasak lang kita basi bala Bumbo Grace ang ginatawag nga Tudos Los Santos basi mahimo nga Tudos Los Lampos. Okay. Kung na to report karon sa Piak Linya, Bumbo Gracelyn Lubaton. Please come in. Yes, Bamudan. Pupunta ka ba ng sementeryo? Basta updan mo ko. Nan. Kaibilin ta ka na yun. Panilagan kung ano ka to sa tion sa kagabihon nga nagasirit-sirit na lang ang sirom-sirom. Yan eh. So, amo na siya Bamudan, ang tagline sang Bureau of Fire Protection subong nagahilapit naman ining pag-celebrar, no, pagdumdum naton sa Testament na tayo bala, no, All Saints Day and All Souls Day. Ang nagaliwat ha, pupunta ka ba ng sementeryo? Paano ang bahay mo? Ba? Hindi kay paano ang nanay mo? Hindi na ha. So, nagawa mo na ba ang mga ito? So, damo po mo sang mga gina-remind sa aton sa Bureau of Fire Protection, no? Kay ang tawag niya sang ilang pag-campaign, no? Uplan Kaluluwa 2022. No?
So, ang ini nga Uplan Kaluluwa 2022 nationwide ini siya bamodan to promote man no sang fire safety awareness kag to intensify sang kampanya sa pag-ensure bala no sang ano ni siya imo nga safety sa balay ka man o kung sa pagwa mo sa balay. So may mga pahanumdum ang Bureau of Fire Protection sa aton tanan kay ang aton nga status subong sa COVID-19 naghalog-halog naman gid kita, madamo gid ni ang magakadto sa kada sementeryo, especially diri sa aton sa Negros Occidental sa syudad sa Bacolod. So, babodan ang una gidira no ang Bureau of Fire Protection sa October 17 naka-start na ni sila or nag full alert na sila sa hatag sang awareness nagpatigay sila sang rekorida bala no gakadto sila sa mga community upod ang ilan nga dala ilang nga fire truck para nga maghatag sang mga announcement awareness sa publiko sa ila mga himuon sa sining long weekend no may magabiya sa ila mga panimalay may magabiyahe may mga tinira sa ila mga pamilya sa Bisang Bacolod, sa Negros, no? So ara, in-emphasize ang ginatawag nga may desk na mga pambodan sa kada sementeryo. May ara sang mga personnel sang Military Protection mga I think every cemetery 2 to 3 personnel ang ara dira nga magabantay sa area kag mayara man mamudan sa kada terminal no mayara man sa kada port sa simbahan kag sa diin pa nga ginatiniran gid sang mga madamo nga tawo during pista minatay so panuman man ang mga drivers sang nagkailain nga vehicles no kay syempre hindi man lang sa balay bala mamudan or sa establishment nakaluntad ang tunog mayara man sa vehicle no? So, ang blow bagets na umadan, gintagisaysa na ni Superintendent or Fire Superintendent Kim Sulasio sang Negros Occidental as Provincial Director ang blow baget. So, ang BT ara ng battery, ang L lights, ang O oil, no? Ang W water, ang G gas, E engine, E for engine, T for tire or goma. Tapos, ang S, naging pagkalimtan ng imong kagalingon. Self. Yes. In short, anong tawag? Ano to? In short, ano siya? Ang acronym niya? Slow bagets. Ano to? Slow bagets. Slow bagets? Oo, blow bagets. Blow bagets. Kaya nga naibalang ko na yung blow, butlogon. Lain na iya. Oo. Oo. Mga amo na pala pamutan, kay hindi man lang niya sa Bumbong Grace. Yes. Kay balo ka dako man ni ang participation gidya sa Bureau of Fire Protection kay masling ka nga ang kwan pista minatay ano ang connection sa Bureau of Fire Protection ay hindi ka makasiling anong connection kay dako gidya ang partisipasyon sini ang mangin kabahin sang Bureau of Fire Protection kay kadamo nagid insidente nga nagakatabo sa mga nagliligad nga damo gani isang mga sunog nga nagluntad kay may mga puluyan nga ginbayaan nablang kulang sa reminder kung isa na remind man pero tiga agya ulo ginabayaan nga may nagasiga kandila may hasta nga na labot sang kandila ang kurtina nagkasunog ang balay kadamo na kila nabo kag hindi lang nga muna siling mo hindi lang balay ang kasunog pati mga salakyan that's why nga alerto gid ni sila subong kaso por kaso kung may magluntad nga sunog kag may mga reminder gini sila sa aton nga mga tagpalamati. Insakto ginabombodan kag ang altar tapagid sa kada balay pwede siya, di ba? Kasi hindi kita ya sa altar kung hindi kita makakadto sa patio especially no nga muna ang sitwasyon mo. Pero bisan nga kadto ka pa sa cemetery or sa public cemetery or diin man nga patio kasi hindi kita ya sang kanila daladang mga hinanda ta no na ginapatihan para sa patay pero actually para sa buhi ang pagkaon no. So ang mga gid sa aton nga dapat natin himuon especially kung ara kita mo na sa balay pagid gina check man sang BFP daan ng mga dalanan mo dan kay hindi man lang niya sila ga responde kung may
may sunog, no? Ara man sila sa iban nga mga insidente, no, sa pagbulig sa itong mga kauturan. Kag ang inyong mga kabataan, may babodan, ginabili ng mga kabataan, ang iban na lang nga nagalakat pala, no? Hindi ko no pag-ilak ang balay, kay basi bala magluntad ang mga tamang nga pangayo, no? Magkasunog abi or dira sa ilang mga panimalay, at least ang mga kabataan makagwa dayon kay mara yung mga ginikanan nga ginakandaduhan nila ang ila balay, no? Para lasod ang mga kabataan. So never gid nga lakan ang inyo nga balay kag, no? Ang aton sining mga personnel, mamodante, wala na sila pahuway, aragin sila in times kung may emergency man, hindi danay ko ng pag-unahon ang pagkuha sang video. No? Dapat tawagan mo danay una ang 911 abi, kung di ka sure sa number sang DFP or malapit nga fire station sa inyong lugar, o pwede sa 911 or di gani direct na lang sa ila. Kay ang iban mo dan kung may sunog, ginauna pa danay ang video, vlog pa danay. Nag-live dayon anay. Oo, dapat unahon gid ang Bureau of Fire, no? Kay si Bureau of Fire amo ginayang makabulig da no una. Kag ang ginatawag nga safety kasugod man na sa aton mismo bamodano ang FIREA or Bureau of Fire Protection ka lang sa aton nagabulig. Nag-assist na sa aton. Pero ang may pinakauna nga obligasyon kita mismo nga kada individual. Oo, sakto gina bamodan. Aray bamodan, matian ta bala si Provincial Director of Fire Superintendent Kim Salesio. Sa pagsilibrar naton sa sining nga pista minatay kag pista sa mga santos sa sining incoming nga weekend naton nga sa November 1 and 2. So right now ang Bureau of Fire Protection na on full alert kami subong. We are already implementing ang aton nga uplan kaluluwa since sang October 17. Nag-commence kami sang uplan kaluluwa sang October 17 nga magkakandak sang information dissemination sa mga pumuluyo, pamaagi sa mga uplan ligtas ng pamayanan, ang aton pagid nga mga electronic billboards kinsulod man namon para mapabalo kamo kung ano dapat nyo himuon during kapistahan sa mga minatay. Isa pagid is nagarekorida ang aton mga fire trucks, providing you with information, nag-public address kami para nga ma-ensure nga may awareness gid ang kadamuan sa pamuluyo diri sa Negros Occidental. In a way, gina-intensify pagid naton ang mga fire safety inspection sa mga public assembly areas. Ang magsiling kita public assembly areas since ang aton pista minatay gapululi kita tanan sa aton mga hometowns. Yes. From the city nagabalakasyon kita, nagginapa inspection naton subong ang tanan nga mga terminals, ports, kag kung posible mga malls, kag mga hotels, kag mga restaurants nga pagapunsukan sang tawo sa sining holiday. Well, pati ang mga simbahan ga-coordinate kita para ma-ensure nga safe ang aton mga pumuluyo sang probinsya. Pero ini nga pag pag-implement sang uplan kaluluwa, nationwide ini siya. Okay. So as of this time, starting today, naka-full alert na ang aton nga mga kabomberohan sa bilog nga Pilipinas. Diri sa aton sa Negros, ang tanan nga personnel subong naka-standby on duty kag mag-start man sang pag-deploy sang aton first aid service team sa mga strategic location kag sa mga kilid sang kapatyuhan naton to assist sa aton nga mga pumuluyo nga nagabisita sa mga kapatyuhan. Ang aton pagid nga mga suppression team, ang aton nga mga fire trucks naka-on deck naman na sila kag naka-standby, ready to respond anytime sa any eventualities, pati ang aton nga special rescue force.
inapakuan ko ang tagline naton sa Uplan Kaluluwa, ha? Yes. Pupunta ka ba sa simenteryo? Paano ang bahay mo? That is our tagline because ang tanan nagabisita sa aton patio, we have to secure our houses when we leave our houses. Hindi lamang sa makawat, sa mga tao, kundi ma-secure naton ang ang aton panimalay para hindi magka-aksidente sang sunog. So ang isa man namon nga ginapangabay sa mga pumuluyo nga we are traveling from the cities, from other places, and magpuli kita sa aton nga mga hometowns. Before kita magpuli, pinapangabay ko sa aton nga mga travelers nga be safe. Ang aton nga mga kauturan nga may mga salakyan, before ka mo magbiyahe, trandain nyo, we have to consider the term nga blow baguettes bala. Okay. Ang blow baguettes stands for battery. Ang battery, i-check nyo before kita mag-travel. Sa ang atong mga salakyan, i-check ninyo ang battery. I-check nyo kung palyado, kung hindi nyo maislan, ipa-recharge nyo. Ang i-check nyo man, ang L is i-check nyo man ang lights ng inyong mga salakyan or ang mga suga para kung magabihan ka mo, masiguro ninyo nga may suga ang inyong salakyan. Ang O naman sa blow baguettes is oil. I-check ninyo kung sufficiente para sa optimum level ang ascites ang inyong mga salakyan kay kung wala na siya ma-overheat ang aton makina, maaberiya kita sa tunga sandalan. Ang next is ang W. Sa blow baguettes, ang W is water. Paki-check sang inyong mga radiator sa inyong mga salakyan kung puno inisang tubig or coolant. Kag kung wala, kag kung kulang, pakipuno ina siya kay para ma-ensure naton nga hindi na ma-overheat ang inyong salakyan, hindi ka mo maalangan sa dalan. Next, ang isa sa pinaka-importante gid, ang B is brakes. You have to check your brakes kung okay pa. Basi gangilo na nada magtapa ka mo sa brake, you have to change your brake pad or you have to check kung okay ang level sa inyong brake fluids. Para nga in kaso per kaso kinanglan nyo magprino, hindi magtahos ang inyong salakyan. Next. Tubo Grace. Bambudan. Okay, go ahead. So, Bambudan, amo to ang mga pahanumdom, no? Nga ginhatag sang Bureau of Fire Protection. So, target nila. Hindi malimtan ang blue baguettes, Oo. Target nila, Bambudan, nga ma-zero incident sining pag-celebrar man sang Pista Minatay. Oo, kay man kibalo ka kasubo man niya nga may mga untoward incidents so lang magluntad labi gining kalayo sa tion sa tikalalag. Gani, ti Bambudan may ginakampanya pagit sila nga tawag nga tama na no ang pagmarites bala. Tama na ang mga wayan ng mga marites. Andyan si Edith. Si Edith, amo ni sa Bambudan ang exit the drill in the home bala. Amo na siya. So, tama na ang tama na ang marites. Oo, tama ng marites. Si Edith naman. Si Edith bala, E stands for exit, D for drill, ang I for in, no? Ang T for the, and H for home. Exit drill in the home. So, pwede na nga kada balay, Bambudan, or kada pamilya, imuon na nila. Sige. O sige, Bambudan, sa mo ng report nga nagikan sa Bureau of Fire Protection Negros Occidental. Ini si Bombo Grace, Lubaton para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Grace Lynn Lubaton. 2 minutos ang nabilin kapag natin tas tagdang alas 12 sa ato na pagbalik banwa mangin kaupod na naton ang Bombo News Center para sa ato na Bombo Network News. Standby.
Kunang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magandang tanghali Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Huwebes, Oktubre 27, taong 2022. Sa ating Christmas countdown, 59 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, sa ulat panahon, marami pang lugar dyan sa eastern section ng Pilipinas ang binabaha na bago pa man ang pagtama ng bagyo. Itong bagyong Sipayng abay, lalo pa raw lalakas ngayong araw ayon sa babala ng Pag-asa. Nasa 44 na katao na rin ang naitalang sugatan habang nasa 18,000 pamilya naman nananatiling apektado matapos ang malakas na lindol sa Abra ayon yan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Samantala pa rin mga biyahero naman patungo sa Visayas at Mindanao, pinayo ang huwag munang tumuloy upang hindi may stranded sa mga pantalan dyan sa Kabikulan kaugnay pa rin ang bagyong Sipayng. Ang COVID-19 cases naman posibleng pumalo pa sa 18,000 kada araw yan sa Nobyembre at Disyembre kapag tatanggalin na ang pagsusot ng face mask ayon sa Department of Health. Samantala, dyan sa Caloocan City naman, yung controversial na 6 na pulis na nanguha daw ng pera mula sa isang tindera abay tuluyan ng dinismiss sa serbisyo. Sa international news naman, US President Joe Biden nagbabala sa Russia laban sa paggamit ng nuclear weapon. Sa sports balita naman, ang powerhouse team ng Milwaukee Bucks wala pa ring talo matapos pahiyayin kanina si NBA superstar Kevin Durant at yung Brooklyn Nets. At live nationwide, worldwide via satellite mula sa Bombo News Center, makatat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Unahin muna natin itong lagay ng panahon. Nasa na kaya ngayon itong bagyong Sipayng? Bombo Weather Update. Mahalaga pa rin nating tinututukan itong sama ng panahon na maaaring makapekto doon sa ating maraming kababayan na magkakaroon naman ng mahabang weekend, long weekend at magtutungo naman sa mga sementeryo kaugnay sa Todos Los Santos. Nasa Bombo Radio Weather Center si Bombo Dennis Samito. Ayan, unti-unti na dumarami yung mga lugar na nasa ilalim ngayon ng apektado nitong bagyong Paeng kahit hindi pa siya naglalandfall. Yan ay laman nga ng latest data mula sa Pag-asa o Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration. Sa ngayon mga kabombo, mga ka-Star Nation ay makikita yung papalapit na bagyo. Ito yung bagyong Paeng, no? At inaasahan natin na yan ay patuloy pa lalakas. Sa data ng Pag-asa, mga kabombo, mga ka-Star Nation, huling namataan ito sa layong 540 kilometro na sa silangan ng Borongan City, Eastern Samar. At may pagkilos ito na nasa 10 kilometro bawat oras yung movement niya, west-northwestward direction. Kanluran, Hilagang Kanluran. At ang taglay na lakas ng naturang bagyo mula sa dati kanina ay nasa 55 to 70 kilometers per hour
hour ngayon ay 65 kilometers per hour ang kanyang maximum sustained wind. Yung kanyang gustiness, pumapalo na ng 80 kilometers per hour. Dahil dyan, isa na siyang tropical storm. Ibig sabihin, second level na ito. Mas malakas na siya kumpara nitong ma-form siya bilang isang ganap na bagyo. Dahil nga dyan ay nakataas na ang tropical cyclone wind signal number 1. Unahin natin dito sa area ng Luzon. Yung area ng Catanduanes, yung isla ng Catanduanes, signal number 1. At yung eastern portion ng Albay, particular yung Rapu-Rapu. At yung eastern portion din ng lalawigan ng Sorsogon. At yan yung Prieto Diaz, Gubat, Barcelona, Bulusan, Santa Magdalena, Irosin, Huban, Kasiguran City of Sorsogon ay nasa ilalim ng signal number 1. Nangangahulugan na yung mga lugar na ating binanggit, hindi po pwedeng pumalaot. Malaki o maliit man na sasakyang pandagat mula sa barko hanggang sa balsa, hindi papayagan ng Philippine Coast Guard. Sa Visayas naman mga kabombo, na sa signal number 1 ang Eastern Samar, yung Northern Samar at yung lalawigan ng Samar. Pare-pareho ito katulad nung binabanggit natin sa may Bicol area, signal number 1, bawal din syempre yung mga sasakyang pandagat na pumalaot dahil nga signal number 1, automatic na policy na hindi sila papayagan na makapaglakbay. At inaasahan natin by afternoon, mas maraming lugar pa ang isa sa ilalim sa tropical cyclone wind signals. Dahil nga, parte ng babala, 36 hours ang lead time bago yung mismong epekto ng bagyo, kinakailangan maitaas na ang tropical cyclone wind signal number 1 dyan sa mga lugar na posibleng hagupitin o kahit papano ay tamaan ng outer rain band ng naturang sama ng panahon. Sa tracking nitong bagyo, mga kabombo, mga ka-Star Nation, mapapansin na lalo pang bumaba dito na ito sa may area ng Aurora at Quezon Province, maaring magkaroon ng inisyal na epekto. Nangangahulugan, mas lalapit din ito dito sa may parte ng Kabikulan. Kung mapapansin ng ating mga kabombo at ka-Star Nation, naapektuhan pa siya mula dun sa dating trajectory na sa tipmost o dun sa pinakadulo ng Cagayan. Ngayon ay nakita ng Pag-asa na may tsansa na mas mababa pa ang maging landfall nito. So obserbahan natin sa mga susunod pang oras kung magkakaroon niya ng pagbabago. So ang ibig sabihin ay mag-ingat pa rin tayo sapagkat kung magla-landfall ito dito sa may area ng Aurora ay tiyak mararamdaman kahit hanggang dito sa Metro Manila ang naturang sama ng panahon sapagkat saklaw tayo ng tinatawag na area of uncertainty at yung pinaka-closest approach o kaya naman ay direct landfall. Mangyayari yan sa 30 ng Oktubre. Yan ay papatak sa araw ng Linggo. Kaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung maglulong weekend, wag lang natin basta isaalang-alang yung ating mga isusuot na damit, yung ating pocket money at yung ating mga gadgets. Unahin din natin i-considera yung impormasyon dun sa lugar na pupuntahan natin para na rin sa ating kaligtasan. Bombo Elmar? Bombo Dennis, medyo malayo pa itong bagyo pero lumalawak siya, lumalakas pa lalo. Posible kayang maging super typhoon ulit yan, Bombo Dennis? Well, sa ngayon, ang nakikita natin ay dun sa typhoon level. Ang diferensya naman, konti lang yung typhoon at super typhoon. So, hindi pa rin nire-rule out yung posibilidad na yan. Pero sa ngayon, nakikita natin, magiging pinakamalakas na level niya or intensity ay typhoon. So, magsisimula siyang maging typhoon mga bandang 29. So, yan ay araw ng Sabado. Magtutuloy-tuloy kahit lumagpas dito sa Luzon landmass. Sabi ng mga eksperto, mananatili siya sa typhoon intensity. Ibig sabihin, mananatiling malakas. Tatawid siya ng landmass ng isang napakalakas na bagyo. Hindi man super typhoon pero typhoon level pa rin. Ibig sabihin, pagka typhoon, Bombo Elmar, mga kabombo, 120 mahigit yung kanyang taglay na lakas ng hangin. Ganon ang level at intensity ng isang typhoon. Sige, maraming salamat sa napakalagang impormasyon na yan ay binahagi mo, Bombo Dennis. At yan ang mga update mula sa Bombo Radio Weather Center. Ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Babalikan natin itong pagbabanta ng bagyong Sipaeng. Samantala muna sa ibang balita, umakyat na sa 44 katao ang napaulat na nasugatan matapos tumama ang malakas na magnitude 6.4 na lindol sa lalawigan ng Abra at sa ibang parte ng Northern Luzon. Ito ay ayon naman sa pagkumpirma ngayon ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Sa latest report ng ahensya, nasa 32 katao na talanang nasugatan mula yan sa lugar ng Cordillera Administrative Region at 11
12 mula sa Ilocos Region. Sa kabutihang palad naman, walang naitala na nasawi at nawawala din po naman sa lindol. Sa ngayon, nasa mahigit 18,000 pang pamilya o mahigit naman 61,000 individual mula sa mahigit 200 barangays sa Ilocos Region at Cordillera ang apektado sa lindol. Nasa 22 pamilya o 76 na individual ang nasa evacuation centers habang iba naman ay nanuluyan pa rin sa kanilang mga kamag-anak at kaibigan. Mayroon namang mahigit 1,800 kabahayan ang sinira dyan sa lugar ng Ilocos Region, Cagayan Valley at Cordillera. Umaabot na rin sa 57.7 million pesos ang inisyal na pinsala sa sektor ng infrastruktura dyan sa may bahagi ng Ilocos, Cagayan Valley at ilang lugar sa Cordillera Region. Samantala naman, nagdeklara na ng suspensyon ng klase sa ilang lugar ngayong araw dahil sa masungit na panahon dalayan ng Tropical Depression Paing. Kabilang nga sa mga kansilado na ang klase sa lahat ng antas doon sa may Camarines Norte, Camarines Sur, partikular na doon sa Presentasyon at sa Sipocot. Sa Cebu naman sa Cebu Province naman ay suspendido na rin ang klase sa may Argao, Asturias, Compostela, Consolacion, Liloan, Mandawi City, Lanilla at sa Tuburan. Samantala, nagkasila na rin ng klase sa lahat ng antas doon sa may Negros Occidental, partikular na doon sa may Bacolod City, La Carlota at Tobuso. Habang sa Negros Oriental naman ay wala na rin pasok sa may Amlan, Ayungon, Bindoy, Dawin, Gihulngan, Manhuyod, Tayasan at Valle Hermoso. Nagsuspindi na rin ng klase doon naman sa preschool po ito sa senior high school doon sa may Camarines Sur, partikular na sa may Naga City. Sa may Capiz naman ay suspindido na rin sa may Hamindan at Rojas City sa Cebu Province doon sa Pinamungahan at sa Talisay City. Sa Negros Occidental naman wala na rin klase sa Morsea at Negros Oriental. Suspindido na rin ang klases para sa mga senior high school sa may Canlaon City, Himalahod o Himalalud at gayon din sa may La Libertad. Abangan pa detalye, babala pa rin sa mga biyahero lalo dyan sa Kabikulan at Eastern Visayas region, dilan pa rin sa banta ng bagyo. Pero bago yan, mga paalala rin din natin. Simula dati pa, favorite ko na magkape tuwing umuulan. At simula dati pa, favorite ko na ang Dunkin' Brewed Coffee. Kasi simula dati pa, its signature taste never changes. Kahit ilang tag-ulan pa ang dumaan. Simula dati pa, there's nothing like Dunkin' Brewed Coffee. Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombohanay Pangaldaw ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombohanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan. Virtual Iglesia ng Star FM Davao. Once more, congratulations Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Mas Radio Bombo!
Yung mga pantalan dyan sa may bahagi ng Kabikulan, merong paalala po sa mga biyahero na patungo ng Visayas at Mindanao. Nasa linya ang Bombo Radyo Legazpi. Nagabiso si Matnog Port Acting Division Manager Achilles Galindez sa mga biyaherong uuwi para sa pagunita ng undas, partikular ng mga tatawid ng dagat na huwag na munang tumuloy sa kanilang biyahe. Kasunod ito ng pinangangambahang sama ng panahon na dulot ng Tropical Depression Paeng. Ayon kay Galindez sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi, posibleng mas stranded lamang ang mga pasahero at biyahe kung sakaling magtaas ng Tropical Cyclone Wind Signal sa ilang bahagi ng Bicol. Una na rin nagpalabas ng Land Travel Suspension and Land Transportation Office Bicol sa mga sasakyan mula sa Metro Manila na tatawid ng Masbate, Catanduanes at ilang bahagi ng Visayas at Mindanao. Ito ay upang maiwasan ang congestion ng mga sasakyan at hindi magdulot ng mahabang pila. Aminado rin si Galindez na mas malaking challenge oras na magkansela ng biyahe dahil tiyak na magkakaroon ng strandis, lalo na kung marami pang magpupumilit na bumiyahe. Kung kaya't nagpaalala sa mga nakaalis na subalit hindi pa nakakalayo na bumalik na lamang upang maiwasang magkaroon ng maraming stranded sa mga pantalan, lalo pa sa gitna ng sama ng panahon. Kung sakali man na nakaalis na sila ng kanilang mga tahanan at medyo malapit pa naman kung nasa bandang Laguna o Batangas, baka pwede bumalik na muna sa kanilang mga pinanggalingan sa Metro Manila. Si Matnog Port Acting Division Manager Achilles Galindez para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radyo Legazpi. Bombo Romela Sakaya nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Samantala, yung mga residente naman sa mga low-lying area sa Eastern Visayas, pinayuhan na rin magpatupad ng preemptive evacuation dahil sa bagyong Paeng. May balita pa ang Bombo Radio Tacloban. Naka-alerto na ang mga otoridad sa buong Eastern Visayas matapos na isailalim sa Signal number 1 ang ilang probinsya sa rehiyon dahil sa Tropical Depression Paeng. Ayon kay Sher Raisaya Saises, ang Information Officer ng Office of Civil Defense Regional Office 8, sa ngayon ay patuloy ang kanilang ginagawang monitoring at naka-alerto na rin ang iba't ibang mga Disaster Risk Reduction and Management Offices sa buong rehiyon. Nagpalabas na rin sila ng advisory sa mga nakatira sa mga low-lying areas at flood-prone areas na agad na sumunod sa mga otoridad kung kakailanganin ang preemptive o forced evacuations. Inaasahan rin na mamayang hapon ay posibleng magpalabas na ng gale warning at advisory sa kanselasyon ng mga biyahe mula sa mga pantalan dito sa Eastern Visayas. Ongoing monitoring po tayo sa mga areas po natin under Tropical Cyclone Warning Signal number 1, which is in the northern part of Eastern Samar and northern Samar po. So, inaanyayahan po namin ang lahat to take precautionary measures sa under low-lying areas, prone to flooding, landslide, and even storms. Sumunod po tayo sa ating mga otoridad. Ang bahagi na pagpanayam ng Bombo Radio Tacloban kay Sher Raisaya Saises, ang Information Officer ng Office of Civil Defense Regional Office 8. At yan ang balita mula sa Bombo Radio Tacloban, Bombo Editor Senyo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ng #1 radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Samantala, reaksyon naman ng pamilya ng pinatay na broadcaster doon sa paglutang ng ilang mga testigo sa naturang controversial na kaso. At may nakong impormasyon at panayam din si Bombo Gerald Ulip. Bombo Elmar, hindi nga kumbinsido itong abogado o itong tagapagsalita ng pamilya Mabasa dito sa paglutang ng mga testigo kaugnay pa rin dito sa pagpatay kay Percy Lapid, itong isang mamahayag dito sa Metro Manila. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines kay Attorney Berteni Causing, itong tagapagsalita ng pamilya Mabasa, sinabi nitong duda siya sa mga testimonya ng mga ito dahil sa mga inconsistencies. Kabilang na rito yung lumitaw na si Marisa, itong kapatid umano ni June Villamor na namatay habang nakapiit sa New Bilibid Prison. Tinawag parang abogado na panggugulo itong mga lumutang na mga testigo. Narito pa ang ating panayam kay Attorney Berteni Causing, ang tagapagsalita ng pamilya Mabasa. Ito, maging tapatan na tayo. Sa ngayon na nag-uusap tayo, ang tao lamang na aming mapagkatiwalaan sa bigat ng kanyang salita ay walang iba kundi yung taong sumuko na siya nagsasabi na siya ang pumatay kay Percy Lapid noong October 3, eksakto 8:08 p.m. doon sa gate ng Santa Cecilia sa subdivision ng San Beda Homes o sa Talundos o Lipia Resort. So sa ngayon,
may narinig siguro din ninyo na mayroong lumilitaw na kapatid ko siya ng namatay na middleman. At sinasabi niya pangalan ni Marisa, may binabanggit na tinuturo na 3 daw yung nag-uutos at ang 3 ito ay pinangalanan niya na pinuno ng 3 nag-rival, ano ba yung rival sa Tagalog? Na mga gang, no? Mga karibal sila mga gang sa Sputnik, sa mayroong Batang City Jail, at yung isa, nakalimutan ko isang pangalan kasi hindi naman popular. So anyway, kung pag-usapan natin, ang tanong, kung totoo ba ito, maaari ba nating paniwalaan na yung 3 magkakaribal ay nag-isip na mag-isa para magpapatay sa isang tao? So yan yung ating eksklusibong panayam nga kay Attorney Calsing, itong tagapagsalita ng Pamilya Mabasa. Sa ngayon, nasa 8 persons of interest na itong hawak ng Department of Justice dito pa rin sa naturang krimen. Nasa 160 lahat itong sinasabing persons of interest. Kabilang dyan, itong si Bureau of Corrections, yung suspendidong Bureau of Corrections na si Director General Gerald Bantag. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ule. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa ibang balita naman, hinatulan ng 23 taong pagkakakulong ang high-ranking member ng Communist Party of the Philippines, New People's Army, CPP-NPA. Ayon sa Department of Justice, sa 16 na pahinang joint decision na patunayan ng Taguig City RTC Branch 266 na guilty ang isang Terso Alcantara, leader daw ng Southern Tagalog Party Committee ng NPA, dila naman sa illegal possession of explosives o pampasabog at mga firearms o mga baril. Sinintensya nito ng 11 taong pagkakakulong at 4 na buwan hanggang 6 na taon, 5 buwan at 9 na araw para naman sa naturang kaso. Habang hinatulan nito ng minimum na 5 taon, 4 na buwan at 20 araw ng pagkakakulong hanggang sa maximum na 7 taon, 4 na buwan na kulong, dila naman sa illegal possession ng firearms at ammunition. Namultahan din ito ng 50,000 hanggang 30,000 para sa kaso. Ayon sa Department of Justice, tinangkadaw ni Alcantara na tumakas gamit ang motorsiklo ng isilbi ng Joint Operatives ng Philippine Army at ng PNP ang kanyang mandamiento de aresto para sa kasong rebellion. Subalit napigilan ito matapos na magtabo ng sugat sa shootout ng mga otoridad para harangin itong suspect na recover sa turang NP leader ang maraming mga uri ng armas at bala. Samantala naman, ipinagmamalaki daw ng PNP bababang crime rate sa Metro Manila. May detalye pa si Bombo Marlene Padiernos. Bomba Elmar, nakapagtala ng mas mababang bilang ng mga krimen sa National Capital Region ng Philippine National Police ngayong papalapit na ang holiday season. Sa panayam ng Bomba Radio Philippines ay sinabi ni National Capital Region Police Office spokesperson Police Lieutenant Colonel Dexter Versola na mas bumaba ang paanya ang rate ng Peace and Order Indicator o yung tinatawag na 8 focus crime sa rehiyon, batay yan sa datos na kanilang nakuha mula sa Regional Investigation on Detection Management Office. Aniya, bukod dito ay tumaas din daw ang bilang ng kanilang mga nahuhuli na nasa 16,000 na mga individual mula sa dating 15,000. Narito pa ang dagdag na pahayag ni NCRPO spokesperson Police Lieutenant Colonel Dexter Versola. Base po sa data na nakuha natin sa ating Regional Investigation and Detection Management Office ay nagtala po tayo ng mas mababang rate ng tinatawag nating Peace and Order Indicator. Ito po yung 8 focus crime na ating tinatawag. Samantalang sa pag-i-implement po ng PNP ng mga tinatawag nating ordinansa, ay pinagting po ang pag-implement ito, kaya tumaas po ang nahuli from 15,000 ay naging 16,000 or a 7.64% sa ating mga police initiated implementation of ordinances and other laws. At dito ma'am, makikita natin na kaya masasabi natin ma'am, mas peaceful ngayon. It's generally peaceful dito sa Metro Manila.
Yan ang bahagi ng ating panayam kay National Capital Region Police Office spokesperson Police Lieutenant Colonel Dexter Versola. Samantala, una rito ay sinabi naman ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. na nakapagtala rin ang pambansang pulisya ng malaking pagbaba sa index crime sa bansa, kung saan naitala nito ang nasa 11.98% o 366 na mga kaso. Mula kasi sa dating 3,056 na mga kasong naitala ng kapulisan noong buwan ng Agosto, ay mas bumaba pa ito sa 2,690 noong Setyembre ng taong kasalukuyan. Ito ang dahilan kung kaya't nananatiling positibo ang hepe ng pambansang pulisya na mas bababa pa ang maitatalang crime rate sa bansa hanggang sa pagsapit ng holiday season sa Disyembre hanggang sa bagong taon, lalo na't mas paigtingin pa raw nila ang maximum deployment ng mga pulis at iba pang security personnel para sa pagkapanatili at pagtiyak sa kaligtasan at seguridad ng ating mamamayan. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mamaya, abangan pa sa ating international news ang muling babala ni US President Joe Biden sa paggamit naman ni President Putin ng nuclear weapons. Sa NBA naman, abay ang powerhouse team na Brooklyn Nets at NBA superstar na si Kevin Durant. Abay, talo na naman! Samantala muna ang Bureau of Fire Protection, binigyan din pa rin yung pagbaba ng bilang din ng mga fire incidents sa bansa at kanilang ring patuloy na babala. Lalo't palapit na ang Todos Los Santos at marami dito naglalagay ng mga kandila sa mga sementeryo. May detalye pa si Bombo JC Galvez. Mga kabombo ka Star Nation, binigyan diin ng Bureau of Fire Protection o BFP ngayong araw sa kanilang live updates ang pagbaba ng bilang ng fire incidents sa Pilipinas. Sa ulat ng Public Information Service ng Bureau of Fire Protection, simula Enero hanggang Oktubre ngayong taon, kung ikukumpara raw ang statistics o yung bilang ng sunog sa bansa, mas mababa ngayong taon sa kadahilanang natututo na rin ng mga Pinoy bunsod ng sunod-sunod na sunog sa bansa. Dagdag pa ay pinaliwanag din ng Bureau of Fire Protection ng mga sanhi ng sunog, paano ito may iwasan at yung madalas na naapektuhan ng sunog. Ayon kay Superintendent Annalie Carbajal Atienza, bumaba na ang kaso ng sunog sa bansa, dahilan na rin ng mga innovation ng BFP. Dagdag pa sa National Capital Region bilang isa sa pinakamaraming bilang ng sunog, bumaba raw ito ng 26% kung ikukumpara noong nakarang taon. Pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Superintendent Annalie Carbajal Atienza. Mas mababa pa rin po ngayong taon ang ating mga insidente ng sunog with a difference of negative 8.7. Bumaba tayo ng 8.7%. We are claiming it na ito ay sa kadahilanan ng mga samot-saring programa ng BFP para nga po palawakin ang kaalaman at i-increase yung awareness ng ating mga kababayan. And I guess it's safe to say na natututo na ang ating mga kababayan, lalong-lalo na sa mga lugar na talagang congested, lugar na, ayun na nga po, medyo napapadalas ang insidente. Yan ang bahagi ng payag ni Superintendent Annalie Carbajal Atienza. Sa datos ng Bureau of Fire Protection mula ika-1 ng Enero hanggang ika-27 ng Oktubre taong 2021 at 2022 sa structural, non-structural at sa vehicular, mayroong kabuuan nung nakarang taon na 11,657 na fire incidents na kung saan ay bumaba ngayong taon na mayroong kabuuang 10,648 fire incidents. Ang sanhi ng sunog ay kalimitang nagmumula sa electrical ignition o yung pagliyab ng kuryente, partikular na sa arcing o yung pagtalo ng kuryente from one end to another na kung saan ay nadadamay yung mga kalinyang kuryente. Electrical ignition caused by loose connection, ito yung mga saksakan o yung plug, at yung pangatlo ay ang sanhi ng sa pagsisigarilyo. Kaya naman Bombo Elmar, patuloy pa rin pinag-iingat ng Bureau of Fire Protection ang ating mga kababayan na magdoble ingat para maiwasan ang sunog. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Makikamusta muna tayo sa naging laro kanina sa NBA, lalo itong mga powerhouse teams. May dagdag pa ang report si Bobo Alayza Eclarinal. Patuloy sa kanilang pamamayagpag ang Milwaukee Bucks matapos ang mabiktima nila ang Brooklyn Nets sa kabuang score na 110-99. Nagbuhos ng 43 points, 14 rebounds at 5 assists ang star player ng Bucks at dating MVP na si Giannis Antetokounmpo para makuha nila ang standing na 3-0. Habang nasayang naman ang 33 points, 6 rebounds at 3 assists na pagpapakitang gilas ni NBA superstar Kevin Durant nang masilat sila ng katunggali. Sa ibang games naman, pinahiya rin ng Chicago Bulls ang Indiana Pacers nang lumamang sila ng 15 points sa kabuang score na nagtapos sa 124-109. Una rito, binigo naman ng New York Knicks ang kalaban nitong Charlotte Hornets sa score na 134-121 sa isa namang overtime game. At yan ang ating sports balita. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Alayza Eclarinal nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Oras sa buong Pilipinas, mga kabombo ka-Star Nation, 30 minutos na po nakalipas ng alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Samantala muna mga kabobo ka Star Nation, artistic gymnast na world champion na si Carlos Yulo, naming magiging mahirap ang pagkuha niya ng medalya sa World Championship. May nakong impormasyon ng Star FM Bacolod. Tatakdang sumabak muli si Carlos Yulo sa world stage ng 2022 World Artistic Gymnastics Championships sa Liverpool, United Kingdom mula Oktubre 29 hanggang Nobyembre 6. Ipagtatanggol ng artistic gymnast champ ang kanyang ginto sa vault habang kinukuha ang pinakamataas na punto sa parallel bar pagkatapos na makatanggap ng pilak sa aparatus. Si Yulo ay tumitingin din ng ginto sa floor exercise nang magtapos sa ikalima noong nakaraang taon sa Kitakyushu, Japan. Sa gitna ng paghahanda sa World Championship ay nahaharap si Yulo sa hamon ngayon kung saan nagkaroon siya ng injury sa kanyang kanang gitna at singsing ng mga daliri na dinaranas niya 2 buwan na nakakalipas sa Japan habang pinaghahandaan ang mga nakatakdang laro. Inamin ni Yulo na magiging mahirap din ang pagkuha ng mga medalya dahil ang World Championship ngayong taon dahil maraming magagaling din na atleta. Sa pahayag naman ni Cynthia Carion, presidente ng Gymnastics Association of the Philippines o GAP, malaki ang tiwala niya kay Yulo na makakapag-uwi muli ng panalo at pinagdadasal na bumuti na ang injury nito. Let's pray for him that he keeps healthy and he doesn't get injured. If he doesn't get injured, he will make it. Sasabak na ngayon si Yulo sa lahat ng mga events na gagawin ang kanyang buong galing para sa medalya sa all-around. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas.
Basta Radyo Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, Castor Nation, sa ating Christmas trivia, alam nyo ba na sa Latvia ang itinuturing na home of the first Christmas tree? Ang unang documented use ng evergreen tree sa Pasko at New Year celebrations ay nasa Town Square o Riga, ang capital ng Latvia noon niyang taong 1510. Sa ating Christmas countdown, 59 days to go bago ang Pasko. Yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Pabalik mga kabayanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuanay Soto, 34 minutos sa nakaligad sa tag ng alas 12. Kag bago lang nyo naman ng Bombo News Center para sa ito na Bombo Network News. Sa aton nga pagbalik banwa, mangin kaupo naton ang committee chairman sa Committee on Health sa siyudad sa Bacolod, si Councilor Calao Pintivilla. Kay pag-istorya naton ining paghalug na gid katama sa aton nga minimum health protocol. Kay ang pagsuksok sang face mask indoor mga kabayanan, sunod sa aton presidente, hindi na ni siya mandatory, kundi ini siya ang kabigo na lang voluntary. Kung gusto mo lang niya magsuksok sa face mask indoor, suksok ka lang niya sa face mask. Kung hindi mo gusto magsuksok, hindi ka man okay lang man. No? So wala na sang mandatory. No? So ano ang pagtanaw sini sa committee chairman sa Committee on Health sa siyudad sa Bacolod? Kag kuhaan taman sang pahayag si Councilor Calao Pintivilla, ano yang opinion may kantalan sining pagbutang sa kay anay PNP Chief retired PNP General Cascolan bilang Health Undersecretary. Ina istorya naton pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panungdom. Standby. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sa ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas ang sini nga hilampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayiras ang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Pabalik na mga kabyanan sa ato na pangalaga diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa 45 minutos ang nakaligad sa atak ng alas 12. Kag dugay-dugay mangin kaupon naton si Councilor Calao Pintivilla. Nasa aton nga talakay sa issue may kantanan sa sini mga minimum health protocol nga ginapatuman karon nga aning halog na pagpatuman. By the way, November 2 magabalik ang tanan nga mga 100% na ang full implementation ng face-to-face classes sa mga eskwelahan. Daw kag damo nagasiling sa pagpabalik nila sa mga kabataan sa classrooms nga nagaginutok pasuksukon lang yapon niya sang face mask. Kay ang importante diri depende malani mo kung voluntary malani kung masuksok at isuksok kung hindi man pero ang iban nagapaniguro no may ara iban gani nga hindi lang gid yapon magsuksok bisan outdoor hindi lang yapon magpalos ang face mask outdoor samtang wala pa maka second booster shot may ara man nga why shot depende niya sa pagpati sang aton yang mga kulturan no ti kun ikaw nagapati ka man yang mayong kondisyon si imong lawas way ka man sa dapat ka balakan ti UIE no pero tamo na ang mando sang presidente nga hindi na pag-mandatory ini kagalipay si Gobernador Gwendolyn Garcia sang Cebu kay siya gito na una nga hindi na magpa-implementar sa mandatory wearing of face mask mo. Sa kalinya ang committee chairman sa Committee on Health sa Syudad sa Bacolod, si Councilor Calao Pintivilla. Sir, mayong udto. Mayong ugto, Bombodan, no? Mayong ugto sa aton televiewers, kag palamati, kag salamat nga madamo maka-update kita, no? Makinonon-anon sa aton nga mga programa. Councilor, ano ang imong mapayag sa sining pagmamando naman karon sa aton nga presidente nga hindi na pag-mandatory ang indoor wearing sa nga face mask? Well, sa bahin, no, sa aton nga syudad,
of course ginarespetar ta kag patihon naton ang mando sang aton presidente kay being a local government unit, especially ang aton nga mayor supportive gid kaayo, no, kag amigos ang presidente magasunod kita, no, but again sa ginambal nimo, personally we will have our own choices, no. Kada isa may ara man sang iya man ginapatihan kag pareho sa akon personally, no, on my own, yeah, especially sa mga indoors, I would rather still, no, use protection. At the end of the day, ara na sa aton nga ginapatihan kag ara sa aton luyag ang pagproteher, no, kag pagprotektar sa aton lawas. Aha. Okay, pero sa ibong nga paglantaw kag base sa inyo nga mga meeting sa napatigayon sa komitiba kag sa aton nga City Health Office kag sa aton abing nga local task force, although nga ti daw masyado naging man lang daw, hindi naging man alarming ang COVID-19. Ano ang sabahin sa mga ginaistorya ninyo? Ano ang inyong nga pagtanaw sa subong nga sitwasyon? May rason na gid man nga i-super halog na nato na ang pagpatuman sa minimum health protocol? Well, bumbudan sa matuod lang, gapati ko nga sa pagmando sinisang aton presidente may ara na sa ginabasihan nga mga statistics kag records, no. So I'm sure very minimal na gid kaayo, dutay na gid kaayo kag may ara na sa kumpiyansa nga pwede niya na maligwahan, no. Kag sabahin sang aton nga syudad minimal lamang gid, no, let's be honest, minimal lamang gid bombodan o galing, no, depende gyapon sa aton kay pero sa akon personally luyag ko lang ya nga manigurado pag in protection lang ya sa akon lawas, choice ko lang ya, no. Choice ko lang ya nga kung indoor mausar lang ko sa gihapon, although in terms ng mga statistics nubo na gid kaayo kag very minimal na gid. Kag in fact siguro subong councilor ang ginatutukan sa syudad sa Bacolod, hindi naman gid gani ang COVID-19 kay may madamo pa kita nga mga health concerns aside from this. Yes, insakto ina, no, while gapadayon kita sa mga vaccinations kag pag inganyo sa aton mga kauturan labi ng mga wala pa yan pa-vaccine. Ang aton subong nga ginatutukan gid ini ang kolera, no, kay may isa na ta ka barangay kung sa diin nga deklarar tanan, no, sang outbreak, no. So we would want to make sure nga tanan nga mga cases, like tanan nga mga problema when it comes to health, on top gapon ang City Health Office, on top ang aton nga Mayor's Office kag ang aton nga komitiba. Kag sa subong panahon abi nga daw gasigi na lang inulan, daw kadamo ginabi sa mga balatian nga nagatuluhaw basta gani nga ang aton nga palibot ka basa bla kag katubigon, no, may kolera, may ara kita sang dinggi kag iban pa. Daw yes. Ang aton nga syudad sa Bacolod preparado man sa kun ano pagid nga mga balatian abing hinali lang nagaulhot. Yes, bumbudan, no. In fact, duwa kasi nagligad. 3 weeks ago naka-meeting na kami upod sa kay Mayor Albi kag sa aton nga City Health Office, upod sa liga ng barangay, and 2 weeks ago nag-hiwat kita sa isa ka tipon-tipon sa upod sa mga kapitanes, no, sa barangay nga opisina, no, sa League of Barangay nga opisina dira sa may Bay Center, kay gin-update naton kag ginpalabot na sa aton mga barangay captains, kaupod sa mga city health employees kag mga inspectors ang sitwasyon when it comes sa aton nga kolera kag sa mga gastroenteritis. Gin palabot naton sa ila nga luyag magbulig ang aton nga syudad nga ilimpyuhan, no, ang mga sources ang ila nga tubig, ang mga bubon, ang mga lain-lain nga mga ginakuhaan sang tubig kay kinahanglan gid i-chlorinize, no, or i-patson sang chlorine ang aton mga bakterya nga nagatubo dira kag nagatinir sa tubig, no. That's why
as early as 2 weeks ago implementar na ni kag naglibot na ini in preparation no nga in kaso no nga magproblema pa kita no. But as far as Bacolod is concerned, sini nga tinion, isa pa man lang ka barangay, and we're doing our best no nga maproteksyonan pa ini nga barangay, mabuligan sila. At the same time, mga luyag ta nga hindi na maglapta sa iban nga mga barangay pa Bombodan. Ano ka-intensive ang aton nga kampanya subong councilor? Well, down to the barangay level no, gina-coordinate ni ang mga barangay sanitation workers. Do kaupod ni sila sa barangay health workers para mag-coordinate sa aton nga city health inspectors no. Amo ni sila ang nagalibot no kag panigurado kag naga-checkar sa mga refilling stations, sa iban pagid nga mga sources ng tubig nga pamaligya sa aton syudad to make sure no nga malimpyo kag pasado no sa standards ng City Health Office ang ini nga mga tubig nga ginabaligya kag gina-distribute sa aton nga syudad sa Bacolod. Kay daw amo ginang pinaka-primary nga ginalantaw naton ang source sa sining cholera daw ang tubig nga ginainom. Ang mga street foods paano naton ma-regulate ini? Nagligad pa Bombodan no mga 1 month ago before no sang aton nga maskara pasar na kita isa ka resolution kung sa diin ang food security kinahanglan i-double check gid no kag i-make sure kay kabalo kita nga ang tubig mismo part sang preparasyon no baligya sini sang mga kalain-lain nga mga street food sa syudad sa Bacolod no. That's why ang panawagan naton hindi ni lamang no para sa mga naigo na or may mga apektado na kundi ginapalabot ta gid ni sa mga nagapamaligya pa to make sure no nga ang ila ginausar na mga tubig limpyo kag pasado no or may mga pasado sa sanitation permit no sources no kay at the end of the day kasi gilibot ang aton inspectors to ensure and secure no nga ang ginabaligya may mga permiso ini no kag ginaalaw sa aton nga syudad. Okay. Sige, kadto kita councilor sa national issue ang ginatalakay karon ang kontrobersyal nga pag-appoint ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos sa kay retired PNP Chief General Carmelo Casculan. May madamo sa mga negatibong reaksyon, may araman nga nagadipinsa. Pero do ka damo gid sa mga negatibo habi nga reaksyon sa pag-appoint sini considering si retired General PNP General Casculan wala sang medical background. How come nga siya ang ginbutang bilang DOH Undersecretary kay sa pagpati sang iban may madamo man nga mga doctors ang qualified sa sila nga posisyon. Ano ang paglantaw mo sini councilor? Well, sa matuod lang Bombodan, no, I think may rason man ina ang presidente kag knowing ebaluan no taman kun ano kabudlay na damo pa nga proseso no until ginapang-appoint ni ang mga appointees of the president. I'm sure may rason man na sila no, and at the same time I think sa undersecretary niya mismo madamo man ang mga staff niya o kung mga mga consultants no makabulig sa iya para makakuha sa background no, when it comes to health to securing the health of the Filipinos no. But at the end of the day I'm sure may rason ina ang presidente. Siya lang na ang kabalo no kung nga amo ni ang choice niya especially sa ini nga klase nga field no ang aton nga health Department of Health Bombodan. I'm sure sooner or later magwa man na no kung ano ang rason ng presidente, and I'm sure no ang qualifications base may basis man no. So hindi ta naka-comment gid. Hindi ta kabalo kun nga anong rason gid ka presidente nga ang halin sa pulis among assign niya sa Department of Health. Okay, pero sa imo personally although nga ti siyempre ginapuwenta sang presidente
And batunon ta ang kabaturan nga si Bongbong Marcos siya gyud ang presidente sa Pungsod Pilipinas. Tiway man ta sa may memo sila kundi magsunod kay may arap man siya nga wisdom nga way man aton niya mahibaluan, no? May arap man ta wisdom nga way mahibaluan palaliw malam, pero the fact nga is the president sundon siya. Pero ikaw personally, councilor, way ka man sang fear nga nabatyagan nga nga retired general naman ang gin-appoint nga undersecretary sa health? Well, I think Bombodan, no, may ara man na lain-lain nga departments nga i-assign sa ila. Kaya I'm sure being undersecretary sa Department of Health, basi hindi man ang isa, no? I think may iban pa nga i-partner man da kag ipaupod sa ina nga departamento. May rason na ang presidente sa ginambal nimo. And I think no he can easily get more doctors no nga makabulig sa iya kung makahatag siya advice sa bahin no sa ikayong lawas Bombodan, no. But again sa ginambal naton, trust and confidence when it comes to appointments Bombodan, do kabudlay man mag-question kay may salig kilanlan ang naga-appoint no kung sino ang iya nga kwaon. And I'm may rason gina ang presidente. Okay. Although nga hindi ta ma-question ang wisdom sa presidente, pero do hindi ta man ma-question man abi ang wisdom sa mga pumuluyo kay may mga pila ka mga experience man kita nga daw hindi na nangin madinalagon ang pila ka mga retirado nga mga retired military official or retired PNP official ka ngay subong abi sa sining controversial nga New Bilibid prison. In fact, si Bantag daw gikan na sa military or PNP. Kuan maganin ara mga sa kontrobersiya, Councilor. Yes, Bombodan, no, sa ginambalaton, as long as ang paghatag serbisyo no gid sa dugo sa mga ginapang-appoint, I think kilanlan na tun-an Manila, no, pag I think qualifications will have to be answered. I mean kilanlan tun-an nila todo. And sa ginambal naton, I think he is just one of the numbered of undersecretaries nga appoint sa presidente. So trust and confidence again, kag of course ang qualification siguro ikilanan updan gina no sang kagparisan gina si ang aton nga pulis nga gin appoint as undersecretary Bombodan, no. Kay I'm sure may rason ang presidente kun nga from the police ang iya gin appoint no sa department. Okay, amo gani man anyway, may damo man kuno nga nagapalibot siya nga mga doctors kag kun sino dra nga may mga medical expertise man, no. Tiyan mo man na siguro ang mag-hatag siya sa guidance. Ang importante ano may mo tabi kay ara gin may wisdom gani ang aton nga presidente nga way man aton niya maintindihan kung nga ang amo ginagin pili nga damo man ang pwede magapungko. Councilor, lastly, ano imo nga panugyan sa mga ginikanan sa sining full implementation na sang face-to-face classes? Panugyan mo abi sa mga ginikanan, considering nga tiyan mo na gani may ara sang panibag-o nga mando subong pwede na yang hindi na magsuksok sang face mask indoors. May mga ginikanan nga daw may fear sila bla nga mag full implementation na sang face-to-face classes kung hindi magsuksok sa face mask kabataan ilabas ibla kung malat na naman sa kunada ang mga balatian or basi arap ang COVID-19 bla. Ano imo panugyan sa aton mga ginikanan? Well, ang mando nga naghalin sa presidente is optional, no. So depende ina sa kanan kag kung mas komportable kita, no, kag matsagta mas safe, I think wala man may mapugong sa aton para mapausar sa aton kabataan, no. Personally ako gina-encourage ko gyapon especially sa indoor, and ang akon lang siguro panugyan Bombodan, kita diri no sa local government kinahimo naton ang tanan to secure no safe ang mga drinking waters kag ang mga food security. I hope ang mga ginikanan labi na nga may eskwela na dugay-dugay no this November mag-guidean yo man inyo kabataan kag mabuligan lang no magpili
sang maayo no nga ginabaklan no kay sa ginambalaton while ginimo tang tanan at the end of the day we have to help ourselves also no buligan naman aton lawas nga maging safe kag secure no labi na ang aton kabataan when it comes to intakes no sang pagkaon kag sa mga tubig nila. Okay. Councilor, lastly na gilang di, no? Pwede natin nga Tagalogo na lang kay kinalanon sa amon nga news center sa Makati, no? Nationwide abi kita mo. Ang parte lang sa kulira update, no? Itagalogon ta lang. Anong status sa kulira sa lungsod ng Bacolod, sir? Well, on the part sa bayan ng lungsod ng Bacolod, on top pa rin no yung atin city health office, yung mayor natin at saka yung committee on health no naglalagi kaming nag-update at yung reports sinisecure namin na everything is still under control. We have meron lang kami isang barangay na declare na under sa cholera outbreak no in one barangay sa isang barangay. But everything else no halos lahat we're still under control. Iniingatan natin yung ang kababayan natin para masigurado na safe pa rin at we are on top no yung local government at saka yung city health is on top of the situation no. We still we continue no to make sure that everything is okay. We are supporting no and making sure yung may outbreak na isang barangay sa atin ay makakuha ng support no, especially yung naapektuhan na mga pamilya no. So nananawagan tayo na mag-ingat lang lagi and make sure no na yung sources ng tubig natin, ng pagkain ay nasa mabuting klase na mga source. Dapat malinis talaga yung tubig, ang tubig na iniinom ng mga mamamayan natin. Bali kahapon na declare na mayroong cholera outbreak sa isang barangay, doon nga sa Barangay Alihis. Pero wala namang dapat no cause for alarm, Councilor. Actually, hindi lamang ang Barangay Alihis yung may natamaan ng cholera, no? May ibang barangays pa. Pero as far as outbreak is concerned, isang barangay lang, yung Barangay Alihis, dahil mahigit na ng isang case yung natamaan, no? But the rest, under control and strictly monitored ng barangay ng city office natin to ensure no para masigurado natin na hindi nakakalat sa ibang barangays no? We ilang weeks na tayo together with the city mayor at saka city health office nagme-meeting no to ensure na linisan yung ibang mga wells no sa iba't ibang barangays at saka yung mga barangay captains na pagbigyan na sila ng instructions kung paano natin ma-secure no yung iba't ibang sulok ng barangay natin no. So as of this point under control yung ibang barangays, we're strictly monitoring yung natamaan no and tamaan na barangay and sinusuportahan at tinutulungan ng City Health Office natin. Yung Barangay Alihis wala namang may naidagdag na case ngayong araw? Wala Bombodan no as far as we alam natin 3 yung natamaan sa Barangay Alihis at saka yung iba closely monitor natin kasi may ibang case din yung gastroenteritis ibang naman yon ibang case naman yon no. So we're secure we're making sure that hindi na mag-spread out pa sa ibang ibang pamilya, ibang mga tao sa surrounding ng natamaan na barangay. Okay, sige.
Councilor Calao Pintivilla, sir, maraming madamo nga salamat sa imong oras kag mayong hapon sa liwat. Bombodan, more power, mayong hapon sa tanan, kag salamat kit nga madamo. Si Councilor Calao Pintivilla, ang committee chairman sa Committee on Health, wala naman sa ikaalarma sa sining pagdeklarar isa ka cholera outbreak no sa isa ka barangay sa barangay Alihis. Ginadeklara isang outbreak once nga nagsubra sa duha daw ang may kaso sang kolera. Tatlo to ang may kaso sang kolera. That's why pa-declare na lang bilog nga barangay nga kolera outbreak. May man gani nga ma-deklarar sa dayon para nga at least may aras ang ayuda nga himuon ang syudad sa Bacolod, ang aton nga LGU para nga ma-secure ang area. I-secure sa ano, daw? Tiki ang kulira alang tama na nga secure nga panghantingon na siya kag pangdakpon or pangtiruhon ng kulira. Ang pag-secure naton paagi sa pagpasiguro nga makaangkon sang matinlo no nga tubig nga mainom ang tanan nga mga pumuluyo nga hindi lang basta-basta magsagob sa bubon, hindi lang basta-basta magpatubod sa bomba. Kaya mo na although nga sa subong daw ay ka naman siguro sa may makita nga panimalay nga nagainom sang tubig nga hindi halin sa water refilling station. Di daw halin gimana sa water refilling station ang ginainom. No? Kay dito gani sa ginakatuan ko nga tanan nga mga pamalay dito ay ilang nga tubig wa na gani. Halin na sa water refilling station Wa na na subong nga nagasagob kaya sa bubon. Kay hindi na subong banwa panahon ni Dandansoy. No? Nga nagsiling ko nga hindi na subong panahon ni Dandansoy. Kaysa kanta nga Dandansoy, ginahambalan niya si Dandansoy siya. Dandansoy, kung ako imo apason, no? Bisan tubig, hindi ka magbalon. Ugaling kung ikaw uhawon, sa dalan magbubon-bubon. Sa ito nga panahon banwa, kung magkutkot ka to sang bubon sa kilid sa imo nga puluyan, kag mag-inom ka sang tubig, gikan sa bubon, way problema kay hindi pa to polluted ang aton palibot. Way pa to isang damo nga mga pamalay. Ti sa subukan na sa kadamo sa mga balay, hindi hamak siguro mga puso negro, nga lang yan sa palibot mo. Ti magkutkot ka sa bubon kag hindi masyado kadalom. Kag ang hunob sang tubig yan mo nagpuno sang imo nga bubon da, kag nagsagob ka, kag nag-inom. Imagine mo kung ano kadamo sa mga kagaw-kagaw nga rada. Sa subong nga panahon, pero sa una okay lang na magbubon-bubon kita. Gani nga, bisan sa mga kaumahan subong, hindi man tama, kauma-umagid, magluwas siguro sa bukid na gidya. Nagagamit na subong sa mga tubig, process na nga tubig. May mga mineral water, may mga kung ano pa na nga mga reverse osmosis nga system sa filtration sa nga tubig. Sa mga refilling station. Pero kay balo ka po ba nga sa nagligad sang pa-check sang aton nga syudad ang mga water refilling station. Kada mo gali sa mga water refilling station nga wala sang permit. Di kung wala sang permit, but sing ganon, wala makaagi sang nagakigo nga checking ang ilang nga tubig kung bala pasado ini. No, why makaagi sa laboratorio. Kaya dapat ang tubig nga ginasupply mo sigurado nga sigurado banwa nga libre ini sa ginatawag nga impurities. Wala sa mga impurities ng tubig. Di karon kon ang mga refilling station way kaagi way sang permit. But sing ganon, way sila nakaagi sa insakto nga proseso agud nga mag-operate sa water refilling station. Nga sa diin ang isa sila sa requirement amo nga ipa-check mo gid yang imo nga tubig kung fit ina siya for consumption. Nga fit ina siyang imnon sa mga katawhan. Kag dapat ang aton nga panugyan sa syudad sa Bacolod nga regular i-checking naton, regular ang mga water refilling station para mapasiguro naton may certification nga makita ang mga nagabakal sang tubig nga ina siya nga tubig nakapasar ina siya sa standard, quality standard sang tubig nga dapat nga pag-iimnon. Ti mayo na ko may aras ang ang aton nga syudad grabe ang monitoring sa sining cholera case. Kag kung may aras ang more than 2 cases isa ka barangay deklara rin outbreak. Kag sa mga purok-purok na hindi na kamo magpamangkot kung sa din gina nga particular nga purok.
Ang importante nga pag nadeklarar kwan dayon kita alerto, maninlo kita sa palibot sa aton nga mga puluyan, maninlo kita. Di kapin pagid ko ng balay naton naga-intra man ang mga kasapatan, may mga ido man nga nagaliligid ha. Nga kung gisa na pagwao mo pagbalik kung ano pa to mga kagaw-kagaw nga ginalapakan niya to sa agwa, ti dala sa sulod balay, hampang ang mga bata. Lumpiga ang ido sa salog, lumpiga man ang bata sa salog. Kung gisa basi ni mga gagmay nga bata basi wala pa sang puroy. Kundi sampat gid. Sampat gid ang kagaw makasulod ayon sa lawas ang kabataan. 14 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga launa. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhan ay saod to. Sa ato nga pagbalik banwa, kuha natin ang report ni Bumbo Ann Sindol Sorilla. Ano ang update karon sa CDRRMO? Sabay sa sining monitoring sa paglain sa panahon. Perti nga mga pagbubusang ulan kagabi. Ano pa, ang mga local chief executive wala man katulog. Sang sige ka monitor. Ang iba niya nga mga LGU, temprano pa sang kagabihon, nagdeklara na niya, wala klase boss. All levels. Bangod sa nga madamol nga pagbubuos ang ulan. Di sa pagkamatuod lang, kung ikaw isa ka chief executive, ang concern mo yan ang safety sa mga kabataan mo. Abirman kung sa pagdeklarar mo, pagkatapos mo deklarar, magbutlak si Aring Adlaw. Basta ang importante, ang ibutang mo sa safety ang kabataan. Kaya kabudlay banwa, nga magdeklarar ka, nga ara na sa inablang kabudlay na magprino ka sa salakyan, kung ang imo nga guma, ara na gidya sa pilas, nagatangla na sa pilas, paano ka pala makaprino karon? May na nga sa layo pa lang, nakita mo ng pilas, pilas sa unahan. Yung mga prino ta ka mag-U-turn. Doon mo na ka sistema. Pero kung ang nagprino ka, ara na sabi isang pilas ang imo nga salakyan, hindi ka na maka-U-turn, banwa hulog ka sa pilas. Amo na nga ang mga local chief executive, dapat ang decisiveness nila, ara pirme, no, ang presensya sa ilang mind to decide sa mga critical situation kaangay sa mga paglain sang panahon. May bagyo man o kung wala, basta makita natin nga the danger is very imminent. No? Nga imminent na gidya nga makita mo nga kung hindi ka maghulag basi marimalaso, deklarar ka na yun. Tiyan mo na nga, temprano pagkagapon, ang iban nga mga kabanwanan nagdeklara na siya no classes. Pagkakagahon, tudok si Mayor Albi Benitez, kagahon na siya magdeklarar, no? So, imagine mo na, way tulog-tulog tibot singa doon nga nagmonitor na lin sa gabi hasta magkagahon. Pagkakagahon nga sige gapon, perti gapon bubuos ang ulan mo. Nagabinaha siya sa bakulod, tiyan mo to deklarar siya no classes. Madamo nga mga estudyante kag mga manunudlo nga wala man tinulugan, no? Wala nagatulog. Hindi ya tungod nga wala nagatulog kay tungod nga nagawuri sa lakat sang panahon, kundi wala nagatulog sang hulat. Kung saan gid magdeklarar si Mayor nga wala klase. Agi magkakalabutan man na. Nagkakalabutan man na una sa kagawon sa ulat mo. Pag deklarar sa City Mayor nga wala sa klase, yara na. May declaration na. Ayo. Pero tuod man, no? Ibutang nato niya sa safety ang kabuhi sang mga kabataan kag mga manunudlo. Kasami galing ang nagkakatabo pagka sila nga wala klase kay perting ulan may bagyo. Ang mga estudyante hindi na magkanto sa eskwelahan, pero may maara pagin nga gina-require iya. May mga principal nga nag-require pagin sila nga mga manunudlo niya, balik ka mo sa eskwelahan. Tisiling sang iban nga mga teachers siya nga kami waterproof. Kami balik. Ano kami galutaw lang yan kung may baha nga hindi kami malunod. Hindi mo na, no? Sige, aras bumbuan. Tanaw nato nabi kung ano ang update karon sa CDRRMO sa sunod sang Bacolod. Pagdeklarar ni Mayor Albi Benitez nga wala sang klase subong adlaw tungod sa siniganing paglain sa panahon. Uy, nano man imo yang sunlog nga
abot na sang aga nga nagpamanagbanag na doon naghulaw naman ang ulan. Hasta nga sa uli daw ay may magtupang ulan. Hasta subong nagatupa man ulan pero pertinagi lamang kahinay. Do amo ni pirmi na-notice yo ba no? Do amo ni pirmi nagkatabo no bisan sa time man to sa una ni Mayor Bing Leonardia. Pag deklarar ni dugay pa to ka deklarar si Mayor Bing mo kay grabe panilag mo. Pag sa uli way may mo kay tanan na nagdeklarar na no classes. Pag deklarar no classes na pagka ulo adlaw ay na nag-ulan. Ambot subong nag-ulan sa palibot wa ay Bombo Stephen na lili mo sa palibot sa guwa subong. O lili at tubig ko nag-ulan kun wala. Wala. Why na nag-ulan subong. Pero hindi tayo makasiling nga palso ang declaration. Wala yasang palpak din nga declaration. Kaya ang pagdeklarar sa mga local chief executive dapat ato maintindihan ini, no? Ang pagdeklarar nila nga wala sang klase, hindi man niya siling nga tungod nga patod dagit sila 101% nga mabubo ang madamol nga ulan. Ginahimo ini tungod nga sa antisipasyon nga basi bala, basi magsigisigi ang pagbubuo sang ulan kay ang pag-asa nagasiling nga maulanon mo. Forecast lang nila siya, forecast. No, magsiling ka forecast niya siya 100% kang bugina kay forecast lang gani mo. No? Di ko nagdeklarar abi kung sino man nga mga local chief executive nagdeklarar nga wala klase tungod sang maulanon nga panahon tapos wala magulan, hindi natin pwede nga kadlawan nga masinga kadlawan si Mayor amo ni kay nagdeklarar siya tapos ay manggali palpak nga declaration. No, wala sang palpak nga declaration basta i-deklarar sang local chief executive nga wala sang klase. Kaya tungkol nga, lain ang panahon, kaya nagnami ang panahon, why niya sang palpak da sa declaration nga Ti mayo kung Diyos siya nga kay balo, siya nga nagmagbuot na kung paulano niya kung hindi. Ang kitaasan na niya kay balo sinadra kung paulano niya kalibutan o kung hindi niya pagpaulanon. Ang importante, nga may ara kita iya sang ang madayaw kita sa mga local chief executive nga may arasang gilayon nga desisyon makahimo sang desisyon kaya mo nang silingko paano pa ta maka U-turn sa aton salakyan kung nagprino kita ara na sa bibi sa pangpang ara kita sa pilas hindi ba? Okay, sige, this time mga kabayanan kung na to report di Bumbuan sa piyang linya. Bumbuan, please come in. Bombodan extended ang suspension of classes diri sa aton sa may siyudad sa Bacolod. Sa Buas, ang ginanamin naton Bombodan kundi suspended ang classes subong niya. Sa Buas, extended pagidya ang suspension of classes. Yes. Ini na ang nahisugtan sa meeting kay na sang City Disaster Risk Reduction and Management Office no sa kay Mayor Albi Benitez. So no, sa confirmation sa aton ni Dr. Maria Laarni Pornan, no, ang City Disaster Risk Reduction and Management Office head naton Bombodan. So kay hambal ni Dr. Pornan, although kay na di ba Bombodan nag-init, no? Sang ulo adlaw na subong, wag lang gidjutay nagulan naman Bombodan. Nagdulom naman kalangitan subong. Although ari ko sa Gwa, Bombodan, so gaulan siya, pero ang ulan hindi gid nga bunok bala Bombodan. Inang ulan nga mulo magulang sa pulo panalithi. Okay. Amo na siya Bombodan ang ulan subong naton nga ma-experiensyahan. That is why ang hambal sa ato ni Dr. Pornan Bombodan kay hindi unpredictable kay base sa weather forecast may heavy rains kita yang ma-experience today until tomorrow. So hindi sila gusto bala Bombodan nga bawi extend amo sina gindiretso na lang hasta Friday kay kung tarawon mo Bombodan why pa man gid gani face to face classes iban gani estudyante kung Friday why na magid na klase so gindiretso na lang ang iban may klase man so meaning in all levels extended ang suspension of classes buwas nga adlaw na klaro na siya Bombodan kaya bagay ni Dr. Pornan ang ini nga desisyon is very practical, no? Practical enough nga nagpagwas ang desisyon ang aton nga city nga i-extend ang suspension of classes until tomorrow. Kay Friday, ambot kun sa mga pribadong eskwelahan kung may klase sila, basta ang naibaluan ko lang sa public school why nagaklase pagka Friday?
Oo, sa private, amo man na bombodan, Amo basta man. Friday. Oo. Sa info, kalabanan. If not all, man gid kalabanan. No? Kay mga private schools, kung Friday, wala na gid man ga klase. So, na-desisyon na bombodan na. May mga activities ng mga kabataan sa iban, ganyan yung mga eskwelahan, gina-cancel naman. Kay, amo ning sitwasyon nato, hindi gid nato. Ang pamangkot bumbuan, sa extension sang suspension of classes until tomorrow. Ang mga maestraya, mga teachers sa buwas, hindi man magbalik sa eskwelahan? Bombodan sa pagkaibalo naton tanan na ang eskwelahan niya. Bombodan kun why maghambal nga suspension of classes, di ba mga estudyante kag ti kung why estudyante why man mga manunudlo. But may mga internal nga protocol ayan ang eskwelahan kay iya yan ni Mayor Albi Benitez. Amo na bombodan mo ang declaration niya suspension of classes. Why man ganis Mayor naghambal nga ang work bala bombodan, no? Kay ti sige man lang yang trabaho ang iya lang gidya para sa mga kabataan bala bombodan so wala klase ti depende na kay ang mga iban subong bombodan nga mga teachers like sa mga private schools why naman gani ga binalik sa eskwelahan no mga online naman lang bombodan. Practical naman nga magbalik pa sila sa eskwelahan nga wala naman sila sang klasihan. Gani man. So sa buong bombodan, actually, kung di kagabi, nag-ulan, may pagsakas ang tubig baha. May mga families bombodan sa barangay 35, 36, Mansilingan, Singkang Airport, nga mga nag-evacuate. Pero pagkaga, balik man dayon sila bombodan. Sobra sa isa ka gatos ka individual, Bombo Daniel, ang nag-evacuate. Pero since nga dasig lang ang pagsubside sang tubig, in fact, as of 3 a.m. to a.m., why naman gani ibang tubig bombodan pagbugtaw naton. Kaya hindi man syadong ulan no? Mulo magulang, hambal ko na sa talithi. So that is why nga, hindi man why man pagsakas ang tubig. Pero bombodan, subong nga mga tiniyon, medyo nagamat-amat damol, no? Ang pagbubo sang ulan. So, amo na yung sitwasyon subong. So, that is why nga, amo na yung sa nahilisugtan ni Dr. Punan. That's why ginabisuhan, gid bombodan subong. Ang mga kauturan natin, especially kay mapahapon naman, nga kung bahaon, mabaha at lugar, ligmat, gid, gadto, gila yun sa evacuation center, para hindi na ubulan. Kaya in fact, bombodan, why naman gani, ang mga barangay lang to ganing naghatag taon kay nagbalik man gila yun mo may mga natagan sa pagkaon so no kay Dr. Pornan mga relief goods bala sa may barangay Mansilingan Bombo Daniel pero ano siya bombodan okay naman lang no ang iba nga lugar why naman na naabdan kay pagkagaya kabalo ka naman sa mga residente bombodan no kung pwede pero mabalik na dayon sa ila panimalay mabalik gid na iya basta may opportunity pero subong ho kabay pa hindi lang ni magsigi-sigi bombodan ang pag-ulan para why na sang duro pa bala nga evacuation. No? So, Bombo Daniel, sa aton iya nga mga kabombo, klaro na siya especially kung may mga estudyante nga in all levels na siya bombodan, kay iba nga mga college students, gabalik man sa eskwelahan, no? So, in all levels, public and private, from kinder na up to college, why naman again, 2 days gidni, nga wala iya sa klase bombodan. Okay, sige. So, mayoning development kaga, mayoning timprano pa, no? Nagatag na sang announcement ang aton yang city. Yes, Bombodan. Yara dira si Dr. Pornan, no? Sa aton iya nga mga kauturan kaga yang mga kabombo no sa subong iyang hapon pamatian naton si City Disaster Risk Reduction and Management Office Head sa siyudad sa Bacolod, Dr. Laarni Pornan. Dok, kundi kagabi doon nagsaka ang tubig. Anong monitoring niyo subong sa nag-init naman Dok, no? Okay naman. Okay, nang subong nag-init naman mga evacuation, nagbalalik naman sila sa ilang mga balay. Wala na ta evacuate sa evacuation centers. Okay. So, mga ano kada mong nag-evacuate? Mga 100 plus, 183 wala, families. 183 families. Di nga lugar, Dok. Okay. Singkang, 35, 36, 13, ang 39, Singkang, Panukoy, Mansilingan. Okay. Anong oras ni sila nagsugod sa evacuation, Dok? Alain-lain man muan, ng so may baha man, kaya wala na refuse na to evacuate. Tapos 39 Singkang, 35 Panukoy, Mansilingan, 183 individuals, 61 families gali.
So Doc, kamusta sila subong? Balik na sila sa Ilabalay? Yes, tanan na wala na tasang evacuation center, ara na nagbalik na sila. Kaya mo giman na kon flood eh. Wala man sila gadugay. So Doc, may sa ila, may pagkaon or wala naman lang anong nahatag So, sa ila? initially barangay lang sa ila kay kami ako magsigi, so mapadala kami. Pero may ara kami ginpadalaan kagabi sa Mansilingan. Okay. Atong mga taga Jaime subdivision. Oo. Okay, so Doc, subong, kayo doon nagtilha naman siya. Kung din nag-declare si Mayor suspension of classes, ano matabo? Well, until tomorrow or until further notice na siya? So may ara lang kita kagina ng meeting kami due to forecast ang pag-asa, no? Na tomorrow there will be heavy rainfall sa bilog na arena dala ang Western Visayas. So na lang si Mayor nga to declare until tomorrow. So mapagwa siguro dugay-dugay mo to nakapagwa ng PIO. Oo. So amo na gid na Doc ang sa meeting nyo ay extend na lang. Okay. Extend na lang kahit kung mabawi-bawi kita tawag magsugtog doon naman ulan kaluoy man sa kabataan. Especially mga gagmay bala. Oo. Doc, anong imo panugyan subong sa mga pumuluyo although nagtila, anong imo advice sa ila subong? So, for those areas, especially affected nga nagabaha kung magtuduulan, so hindi na magulat nga magtaas pang tubig kagamo pag kanto sa evacuation center o magsaylo sa mga balay sa aton nga mga parinti nga pwede nga wala yagabaha. Kaya para nga hindi naton they endanger para. Okay. Sige. Nang Doc, salamat. Doc, pero why man Doc sang may, let's say, may mga insidente related sa baha? Wala man Doc? Wala man ta sa may nalumos, wala man sa may nagkakalapilasan. Oo. Okay. Ang kahoy, Doc, do wala man, tumba, May what? kita na kalaging pa-clear ko gani sa may punta Taytay, lalapit sa Sacred Heart. Oo. Ano natabo? Ba ang mga kahoy dito? Sa heavy rain siguro. Pero okay man? Wala naman. Wala man sa may wala man sa may nasamadan. Thank you man. Bye. Bumuan? So, klaro naman na Bombodan, no? Sa mga kauturan natin ngayon humangkot. Kaya may nga mabisuan sila subong pa ng Bombodan, no? Kay, so, wala. Although, base, kalabanan sa mga kabataan, when giban gabalik sa eskwelahan. Pero klaro na, tapos sa mga activities sa mga eskwelahan, kung Friday, may eskwelahan, Bombodan, yung mga activities bilang mga kabataan. So, gin-cancel Manila. Kaya due sa Amosini, no? Nga extended ang suspension of classes. Kita sa Bacolod, wala kita storm signal, pero gaulan-ulan. Hambal na Bombodan, halin ka inablas ang agas ang pagtilha, di ba? Mga 7, 6 in the morning until 12 noon, 1 p.m. do ka-okay pa, pero subong ang mga tinio, nag-ulan na naman. So, subong Bombodan, as we speak, sige pa ang tulo-tulo, hindi naman siya tanto kabunok, so, pero hindi nato mapaktan, kay gadulom gid sa gihapon ang ato niya kalangitan. Kay gahambal diri sa forecast ng pag-asa, especially by tomorrow, heavy rains man, Bombodan, ang aton nga ma-experience. Okay. How's that, Bombodan? Sige. Mayugin nga intensibo ang monitoring sa aton CDRRMO kag ipaybalo lang naton bumbuan sa aton nga mga kauturan sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental kag diri sa siyudad sa Bacolod nga tiamo ni gatutok man kita kag kun ano nga mga announcement na ipagbuwa sa nga tagsa ka mga LGU mabatian rin dayon sa Bombo Radio, Bomboan? Yes, Bombo Daniel. So, Bombodan, amo ni so far ang update. Report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang Bombohanay sa Udto. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Sindol Sorilia. Ang report mga kabyanan, update ini sa lakat sang panahon kag ining ginapahayag na karon sa aton nga city mayor's office ang extension sang suspension of classes until tomorrow, Friday. So mahaba-habang bakasyon para sa mga estudyante. Kay pagka Monday nga daan, hindi naman magbalik pagka Tuesday, hindi pagid kay November 1. Pagka November 2, which is Wednesday, ang una na yung pagbalik. May pila ka mga area na diri sa siyudad sa Bacolod nga nag-inulan na, mabaskog na gani ang pag-ulan. Daw may mga naga-text na diri sa aton, naga-forward sa mga
information nga nag-ulan na, no? Dito sa may dini nga area, sa may Granville, Mansilingan, naga-inulan naman to subong. Di sa may Puentevilla, no? Naga-inulan naman. Di amo na siling naton nga hindi naton masiling abi nga 100% mapatod nga masiga init na ning panahon way na ning problema kay daw kanami na sa panahon nagasilak na si Haring Adlaw. Hindi naton ya mapatod, hindi kita makagagahom nga nahibaluan naton kung sano naton paulanon o kung sano nga hindi magulan. Gani nga manasiling ko sa mga local chief executive ara sa inyo ang gilayon nga pagdesisyon, no? Kinahanglan nga maka pagwa dayon sang necessary kun makapagwa dayon sang nagakay ko desisyon para nga hindi magsalasala ang mga pumuluyo. 34 minutos na nakaligad sa takna nga launa. This time ko na to report di Bombo Dennis Rubica. Sa bahay naman niya sa probinsya sa Negros Occidental. Ano naman niya ang preparasyon? Kag ano naman niya ang statement sang aton nga gobernador. Ang amay sa probinsya sa Negros Occidental may kang tanan sa siling padayon naton nga pagbantay sang Chimpo, pagbantay mga kabiyanan sa siling bagyong Sipaing kay apektado gid kita diri sa probinsya sa Negros Occidental kay ang bagyo ara sa Eastern Visayas mo. Although nga lapaw-lapaw gamay pero ang habyog niya labot gid kita diri sa probinsya sa Negros Occidental. Hindi ka nga sa nagliligad nga mga bagyo nga nag-agi mga kabyanan nga dito siya sa extreme northern Luzon ang iya siniya nga tirada, ang iya sini nga ginagyan. That's why nga sang magwaswas ang mga nagliligad nga bagyo dito sa Luzon, grabe ang kalitan nga gintuga sini dito sa among area, pero diri sa ato daw baliwala lang. No, daw baliwala lang tungod kay layo kayo ang location sa bagyo sa aton. Pero subong ara sa Eastern Visayas mo. Yari ang report sa Piag Linya Bombo Dennis Rubica. Please come in. Ilan naton niya ka mga balita gikan sa Capital Provincial no sakto nati katod kita sa probinsya no kita ya po bumudan may pila kita ilugang impormasyon dira nati may matamo na ganing emergency sa bumudan so far no sa pinaka update naton ang nagkansela sa klase nila no subong adlaw damo-damo nga mga LGUs from southern part going to northern parts ng aton nga probinsya no galing bunga ka no hindi ta mapaktan hina nagai no subong na dulom-dulom naman ang pila ka bahin sa aton sini nga probinsya Bombo Daniel no ka bumudan sa aton man yan ako ang report to ini ba sa bahin sang plano kay ti bumudan 2 days ago nag-guha ng report nga pag-pirmahan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Ang isa ka order, constitutive order, nga mangin voluntary na ang ang paggamit sa face mask sa mga indoors bumbudan. Ang base man mo kay nining EO kung mapirma ko pag sa Malacanang ini-base man bumbudan sa rekomendasyon sa interagency national interagency task force yung paggamit sa face mask mangin voluntary na lang. So din sa part sa ating probinsya nakuha natin sa statement bumbudan si Dr. Nerto Bimbang aton sining provincial health office head sa bahin sining nga bagay abi sunod dire si kay Dr. Bimbang kung may aragin man siyang order sa Malacanang o sa national government na mangin voluntary na ang paggamit ng face mask sa mga indoors especially sa mga indoor activity at sundon mo na sa probinsya no? Kaya tikon na muna ang order ng national community definitely may balasya kita no? Kung di pa tumantay na kaya tikon na na sa EO kaya naman at naman bumuna sa mga nagligad ang standard sa ating probinsya sa mga statement pa sa atong gobernador Nyoyo Lacson
Ati mas pabor pagin sige po niya bumudan nga dapat mag suksokid ta sang face mask. San nga sa subong ti pwede na nga di tayo makasuksok ng face mask. Okay, po sa gobernador nga mas mayo pagid ang paggamit sang face mask kay protection ini sa anuman nga hindi lang sa COVID virus sa iban pa nga mga pollution at least gamit sa face mask ang pollution mo mapagar tapos mente kung sining aso bala sa salakyan ako ti gabi niya bumudan nga carbon ang content sila ti kung gagasuksok sa face mask outdoor at least mapagar-pagar no ang paghaklo mo sa nga pollution tapos mente sa nga carbon gikan sa aso ya sa nga salakyan. So this come amo na ning panabuton naton nga EO nga ginala umagali bumudan problema si after Holy Week after kalag-kalag basi mapagwa or basi di makalag-kalag basi magwa ng iyo nga mangin compulsory o kon mandatory o kon nalamla ng voluntary ang paggamit sang face mask indoor. Sunod diri sa kay Dr. Timimbang nga gati depende na lang kuno sa tagsa individual sa ilay desisyon nga kunara sila sa isa ka indoor activity like magsulod ka sa mga malls or may mga indoor celebration ka katuhan kung ano dira seminars, meetings indoor ngati kung damo gid man niya gaten o damo gid man niya tawo sulod dira ngati depende na sa tagsa kuno ka individual kung mag-sok siya sang face mask or hindi amo na nang iyang panindugan kay bumudan man address sa atong probinsya so far as of kahapon ang kaso naton sa COVID-19 sa Negros Central sobra na shin bumudan mo sobra kita sa shin ka kaso pero ining over 100 ka mga cases ng COVID-19 sa Negros Central wala man diya bumudan may hospital mga mild cases ini na-detect ya so kay Dr. Timimbang na-detect ini mga COVID cases sa mga pasyente nga nagakadto sa ospital para magpa-check up or para magpa-admit kag dira sila na-detect nga may positibo sa COVID-19. Amo na iyakon nga nakitaan, lebeloan niya positibo. Sila di sila nga nag-super sila sang symptoms kag nadala sa ospital kag dito na-detect nga may COVID-19. Sa iba niya nga mga causes sila yan nag-hospital kag dito na-detect nga may COVID-19. So muna sa ngati kung amugi man ipatuman sa national government wala mo tumano nila pero depende na kuno sa aton kaulingon o tagsa isa sa aton kung magasuksok kaya sa place masigapon sa mga indoor activities pamudan. Pamudan tada ang pagpayag ni Dr. Ernil Tumimbang. Well, may araling ka na siya typical sa national government. I think mapagwagin we cannot I think go beyond whatever the national government is mandating us do kay siya man na siyang rationalize ang atong implementation mo. So, dala kita mabasi. If there is an executive order for that, definitely ang probinsya may ginbasihan and we will follow whatever the national mandates us to do. Huwag kita na makomment, kagway man tala, but just to say mga akon lang, it is voluntary mo. When you say voluntary, you can always wear mask. Or you cannot wear mask. Hindi man niya mandatory. In the person's ginaya to protect himself or herself, yapol, no? So, whether you are wearing mask inside, when may sarili mo na kung mag-wear mask, ay voluntary na siya. So, I think, kung mag-amagin na siya, we will abide by that. Then siguro, may guidelines pa to that effect na dapat ipagwaman on how we can do that. But ang tanong naman, ang atong hospital utilization, kung nubo ang atong hospital utilization, that means ang atong tao na positive sa COVID is not manifesting a severe symptoms that need hospitalization. Being vaccinated siya, but because of the vaccine that she got, ang iyang silent symptoms, mapositive siya tuod, but ang silent symptoms siya is not that severe. A simple flu, hindi bang siya flu,
But flu-like symptoms lang siya. Even though COVID siya, flu-like symptoms siya. So hindi siya severe and he can always be up and around in a matter of 5 days. Bumuda mo na ang pagpag ni Provincial Health Office Head na Dr. Ernel Tumimangiti. Ulaton na lang ang order ko national at ipatuman taman din sa probinsya. Pati girepindi makulog-yapon sa aton bumudan ang paggamit sa face mask. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, inisbumbo din ni Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Dennis Rubica. Panawagan ko sa kay Bumbuan gali no anti si magtakop. Kundi may arasang extension ang suspension sang klase buwas. May pilagali ka mga eskwelahan nga nakaschedule na sila para sa ilang United Nation activity. No? Ti ipamangkot ni abi sa kay sa aton nga local chief executive kung okay lang ni nga mapadayon lang sila sa ilang nga activity sa United Nation. Kay kung magapadayon sila activity ti daw ang kwan balado ang logic mo ni tigin suspend gani ang klase para kabataan hindi magbalik na sa eskwelahan. Ti karon pabalikon mo ya kay may activity ka mo nga iya ka United Nation. Ti din ang question din ang logic sinada. Kay you mean to say total ang inyo pagbalik hindi man niya maklase kay ma-activity ka mo. Ti hindi man na iya silinga ang suspension sang klase as in suspension lang niya sa klase. Kay hindi magklase. Ginsuspend ang klase, kaya ang rason nga ginsuspend ang klase, parang kabataan hindi magkanto sa eskwelahan. Daway ko sa may makita nga logic nga may mga activity pa kamo iya, no? Nga amo na ni nga may suspension sang klase, kung ano magkalata mo na sa mga kabataan along the way, nga magabuno ka madamol nga ulan. Makuan ina siya, masarangan ina siya, or ano tawag sini? Pwede na siya hapaan sang inyong activity sa United Nation? Do karongaw. Do hindi ko matungkad, hindi ko maintindihan ang wisdom sang isang eskwelahan nga sa tunga mga kabyanan sa sining ginpatuman nga suspension of classes due to bad weather condition. Tungod nga madamol ang ulan, di masuspend sila tun sa klase pero ang kabataan mabalik kay may aras ang activity sa United Nation. Ay, do naglingin hinaling ulo ko sa sining information. Ipacheck na ni abi sa kay kuana. Ipacheck na ni mga kamera sa kay Dr. Larny Pornan ang head sang CDRRMO. Ipacheck na ni eskwelahan kung okay ni. Doon nagakuan ka mo yaw, doon naga-defy ka mo sang order raw. Hindi nyo na yung ma-justify nga, why man kami magklase, Mayor? Why man kami klase? Hindi nyo na yung ma-justify nga basiling ka mo nga, nagsunod man kami sa order sang local chief executive nga suspension of classes. Nag-suspend man kami sa klase. Galing kayo nag-United Nation lang kami, nag-program lang kami. Doon hindi ko matungkad. Doon nagsakit, gulpi ang doon naglingin ang akon nga akon. Doon naglingin akon dyan. Doon nagbutod ang akon nga ulo sini. Abi tagay nyo ka na explanation sini Ibis matapos ako sa programa ko doon nalingaw ako sa sining information nga may eskwelahan pa ya buwas nga pabalikon ang mga estudyante kay may United Nation pa sila. Explain ka rin yung kundi anay. Kaya daw, hindi ko kahangop sini. Suspension sang klase. Kay basi magbubo ang madamol nga ulan, basi delikado sa kabataan. Tapos niya, isuspend niya kay... Do pariyo na niya nga, nagprino ka tuod, kay aran ang pangpang, nagprino ka, kay may U-turn ka, kay sa unan to, may pangpang to, mahulog ka.
Nagprino ka to kay nag-U-turn ka pero nag-atras ka. Hulog ka mangyapon. Ayo. Hindi ko kaintindi pangpanyo ko anay no? Paintindihan nyo ko anay sa eskwelahan nga ini. Lawagon ko gini karong dugay-dugay mo. Pangpanyo anay i-explica rin nyo ko nga ang mabalik pa mga kabataan buwas. Kay pabalikon pa ko ng mga kabataan buwas kay may United Nation pa. Kay may suspension sa klase na gani. Kay lahi ng chimpo. Nag-U-turn ka na kay sa unan to, pangpang, nagprino ka, temprano pa, kay may U-turn ka. Pag U-turn mo, nag-atras ka? Wala na kita mga kabiyanan sa nagakigong oras sa ato na pagpangalagad sa platuntunan, bumbuana ay sodto, ma-end na lang ko, samtang wala pa maglingin ulo ko, wala pa yan. Samtang wala ko pa ginakumot sa ngakon yung buhok. Wala na kita mga kabiyanan sa nagakigong oras sa ato na pagpangalagad rin sa platuntunan, bumbuanay sa udto. Optanan na makita buwas para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros